sadlak sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malaw. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for
anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo. Ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tugod sila naghigugma. Ini nga mga istorya mangin inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan ko sa kahanginan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi isang ordinaryo nga mga tao, pero nagigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga pagigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat, ako ang inyo abyan sa kahanginan, Sister Nina Lurilia sang Daughters of St. Paul, kag upod man naton diri si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome liwat sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong aga, labing hinigugma nga mga kauturan, ari naman kita sa aton nga programa, ang mga dagway sang paghigugma. Si Father Francis Perez, sige hapon ang inyo abyan, kagalagad sa kahanginan nga nagatamyaw sa inyo sang maayogin nga pagpamati. Karon ululupod naman kita nga magkilala kag magpamalandong sang kabuhi ni San Mateo. Mga muyo kita. O Dios nga maluluyon, tungod sang imo di matungkad nga gugma, imo ginpili ang manugsukot sang buhis nga si Mateo.
nga isa sang imo mga apostoles. Paagi sa iya sulundan kag pangamuyo, itugot nga sundo namon ikaw sa gihapon, kag magmatutom kami sa pag-alagad sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig, sang mga katuigan. Amen. Karon aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Mateo. Si San Mateo, apostol kag ebanghelista, natawo sa Galilea, bilang manugsukot sang buhis para sa mga taga-Roma. Ginakabig siya, traidor, kag isa ka makasasala sang publiko kag kadamaan. Ang tanda o konsimbolo ni San Mateo, amo ang tawo. Tungod, nagsugod siya sa pagpalapnag sang ebanghelyo, upod sa tawhanon nga kaliwatan ni Jesus. Samtang si San Marcos nagasimbolo o ko nagarepresentar sang leon, si San Lucas bilang baka o kunturo, kag si San Juan nagasimbolo sang agila. Si San Mateo ginakilala man sa ngalan nga Levi, isa ka Hudiyo nga manugsukot sang buhis para sa mga taga-Romano didto sa Capernaum sa Galilea. Nakita siya ni Jesus nga nagapungko sa iya opisina. Nagsiling si Jesus sa iya, "Sunod ka sa akon." Nagtindog si Mateo, kag nagsunod sa iya. Sa nagakaon si Jesus didto sa balay ni Mateo, madamo nga mga manugsukot sang buhis kag mga makasasala ang nagupod sa iya, kag sa iya nga gintutunan sa pagkaon. May mga Fariseo nga nakakita sini, kag nagpamangkot sila sa iya mga gintutunan. Nga abala ang inyo manunudlo, nagakaon upod sa mga manugsukot sang buhis kag sang mga makasasala? Si Jesus nagtawag sa iya nga mangin apostol. Si San Mateo ginapadunggan bilang tagsulat sang ebanghelyo, sa diin ginapaathag niya si Jesus bilang Mesiyas, kag ginhatagan niya importansya ang presensya sa ginharian sang Dios sa simbahan. Suno sa tradisyon, si San Mateo pagkatapos siya pagbantala sa Hudiya, nagpadulong siya sa pagpalapnag sa ebanghelyo sa sidlangan, sa diin siya nag-antos kag pagkamartir. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Mateo, kag updan naton siya paagi sa pagpamati. Si San Mateo, apostoles kag sumuman ebanghelista ang aton tun-an karon nga adlaw. Kag siya ang nagsulat sang nahauna nga ebanghelyo, anak siya ni Alfeo. Si Mateo isa ka publikano, anti siya na konverter kag nag-upod kay Kristo. Identified siya sa tinaga nga libe sa ebanghelyo ni San Marcos kag ni San Lucas. Bilang mga manugsukot sang buhis sa mga pagano sadto, ginatawag nga traidor kag public sinner. Amo gani nga sa iya nga kabuhi ginsiling diri, he is formerly ally of the Roman colonizers because he collected taxes for them, therefore gintawag siya nga traidor. Traidor sang ila nga mga kadugo kag subong man sang iya nga kasimanwa. Public sinner ang pagkilala sa iya. Sang ginagda siya ni Jesus, wala bulo balikid nga iya nga gintalikdan ang iya posisyon bilang chief tax collector. Ano ang pagtan-aw sa mga tao sa iya? Makasasala. Manugsukot sang sobra nga buhi sa mga tao, agod nga isuportar sa gobyerno sang Romanhon. Alay, katulad sang ginsiling ko. Ang resulta, madamo siya sang kaaway. Nabudlayan ang mga imol sa pagbayad sang ilang nga mga buhis. Sa tinaga sa subong nga panahon, korupsyon sa aton panahon. Kag kung makabati kamo korupsyon karon nga panahon, may ideya na kamo kung ano ang nagakatabo sa mga manugsukot sang buhis, sa aton mga lideres sang pungsod, kag subong man sa aton nga ginatuuhan, kag ang ilang nga pag-abusar sang kwarta sang katawhan. Ini ang natabo sadto. Sa pihak nga bahin, ang mga manugsukot sang buhis, isa iya ka mga manggaranon. Manggaranon sila nga ginatawag man naton subong ang unexplained wealth. Dishonest, hindi masaligan. Taking brides from sa mga manggaranon nga mga tao nga luyag magbayad apang hindi na magbayad sang buhis ang husto kag ang kwarta ginahatag sa ila.
tuman ang kaakig sa mga tao, mga kauturan kay Mateo, kag sang mga kaupod niya nga manugsukot man sang buhis. Ang ilang nga ngalan makita sa listahan sa mga sapat, kawatan, murderers, not allowed to witness in any court, kag silingko outcast, makasasala, kag despised by the religious leaders sadto nga panahon. Isa sang akon gani nga refleksyon mga kauturan samtang nga akon nga ginapamalandungan ini, ginsiling sang akon anay Cora Parroco sang nagabot man ini nga santos nga ebanghelyo about Matthew, gindipay niya ang BIR nga ginasiling nga Bureau of Internal Revenue, ti ang iya nga definition, ini sila sadto nga panahon amo ang Bureau sang Internal Remedyo imbis nga revenue. So labing hinigugma nga mga kauturan ang tinaga sang aton Ginoo, come to me, upod ka sa akon. Ang pangagda sang aton Ginoo para sa kay Mateo, sa pagsunod sa iya, to stay with him, to stay behind. Pangagda nga nagtandog kay Mateo, ang pag-abyanay, the principle that changed his life, ang nagpakambyo sa iya kabuhi. Paghigugma nga nagdala sa iya bilang isa ka makasasala nga nangin santos, nga bangod sini, madamo ang iya nga napabalik sa aton Ginoo. Anong sabat ni Mateo sadto? He willingly obeys Jesus. Nagsunod siya kay Kristo. Ginbaton ang pangagda. Drastic nga pagkambyo sang iya nga outlook kag lifestyle sa iya nga pagkabuhi. Para kay Mateo, yadto nga invitation sang Ginoo amo ang espesyal nga kaluoy kag walay tupo nga paghigugma. Ilabi na gid sa mga makasasala. Kaluwasan para sa mahinulsolon nga makasasala. Ang pagbaylo sang tanan sa iya nga direksyon, ilabi na gid sa iya nga pagpangabuhi. Anong resulta sang iya nga pagsunod kay Kristo? He lost comfortable job as a chief tax collector. Nadulaan siya sang obra. He lost his name and popularity. Kag pagkatapos, he lost also ang iya nga income, kwarta. He lost his financial security, but he found identity. Kag subong man sang integridad. Kag ang challenge sa aton karon, ilabi na gid sa pagpangabuhi sa pulong sang Dios, katulad kay Mateo, ginpangabuhi niya ini. Nanginimol sa atubangan sang aton Ginoo, kag ginbayaan niya ang tanan, kag ang balos amo ang kalipay nga wala sing katapusan. Naghiwat siya sang punsyon isa ka bes, kag ang iya nga dinapit amo ang aton Ginoo, kaupod sang iban man nga mga manugsukot sang buhis. Abi ninyo, nalansang ang mga mata sang iban nga mga dinapit sang amo nga Mateo, kag nagkulumoron sila kag nagsililingay. Nga nagkakaon siya upod sa mga manugsukot sang buhis kag mga makasasala. Mga prostitute kag mga outcast sang aton sosyedad. Initanan nabatian sa aton Ginoo kag nagsiling siya. Nagkari ako sa pagpangita sa mga makasasala, hindi para sa wala sing sala kag mga nagapakamatarong sa ila kaugalingon. Ini nga dinalan makita naton sa Ebanghelyo ni Mateo mismo, Kapitulo 9, versikulo 13. Si Mateo, amo ang nagsulat sang nahauna nga Ebanghelyo para sa iya nga countrymen o kon kasimanwa sa Aramaic nga lingwahe. Sa Hebreo tang, kung sa dila sang Hebreo, nga ginmit lang sa santos nga Ebanghelyo, kag subong man sa binuhatan sa mga apostoles. Sang ulihi nagpanglakaton siya sa nagkalain-lain nga mga lugar sa pagpalapnag sang pulong sang Dios. Initanan na hanabo sang tuig 42 bangod sang pagpamintas kag paghingabot ni Herod Agripa. Labing hinigugma nga mga utod sa kabuhi ni Mateo. Kag subong man sa iya nga pagbiya sa iya kaugalingon, nagsunod siya kay Kristo. Kag diri iya nakilala ang matuod nga manluluwas, kag siya nangin ibanghelista
halin sa pagkamakasasala sa tinaga nga kawatan para sa mata sang iban apang ang padya sini amo ang ginharian nga wala sing katapusan. Ini si San Mateo ang aton apostol kag nasniling ko na ang nahauna nga nagsulat sang nahauna nga ebanghelyo sang aton Ginoo. Kabay nga si San Mateo upod sa aton sa gihapon ka magabantay sa aton tanan sa pagpalapnag sang pulong sa Dios. Kaupod kay San Pablo, aton patron sa aton nga pagpadayon sa aton hilikoton sang pulong sa Dios. Si Father Francis Perez Liwat nagapasalamat sa inyo nga pagpamati kag sa inyo nga pagsuporta sa aton nga programa, ang kabuhi sa aton nga mga santos. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo duga nga pagpakilala sa amon, sa imo duga nga pagpakilala kag pagpahangop sang kabuhi ni San Mateo. Ang matinaga gikan kay San Agustin nagasiling, wala sang santos nga wala sang nagligad, kag wala sang makasalanan nga wala sang buwas damlag. Nga wala sang buwas damlag. Buwas damlag. Hindi lang ini matuod sa kabuhi ni San Mateo, kundi sa aton man mismo sa sini nga panahon. Basta ang Ginoo na ang magtawag sa aton palapit sa iya, tagaan niya gid kita sang grasya agud malabot ang iya handom nga mas magpalapit kita sa iya kag mapabilang man sa iya mga abyan kag mga santos. Padayon ang aton Ginoo sa pagtawag sa aton sa iya luyo. Kabay nga pamatian naton siya kag sabton sa iya panawagan. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga semana. Sa aton masunod nga programa sang mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod. Bendisyonan kita tanan sang aton makaako. Sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia, nagapasalamat sa inyong pagpamati kag subong man sa pagbulig sang aton mga collaborators, cooperators, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sini nga istasyon. Sarang man kamo makig-angot sa Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Henares Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Or cellphone number 0943-541-0771. Kaupod sang aton santo, aton pangayoon ang bendisyon sang aton mahal nga Diyos. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Maayo kag malipayon nga adlaw mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sini ika-25 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ang akon gid mainit nga pagpanamyaw sa tanan naton nga tagpalamati diri sa Diocese sang Bacolod, Kabangkalan, San Carlos, San Jose Antique, Rojas kag Kalibo, sa Archdiocese sang Haro, dira man sa aton mga kauturan sa Marbel, Coronadal kag Cotabato, kag sa maabutan sining aton programa karon nga Domingo. Aton man ginatamyaw ang tanan nga naga-follow sa aton via live streaming sa Facebook, ilabi na gid sa aton mga OFWs.
Ako amo ang maluluwas sang banwa, siling sang Ginoo. Kung magpanawag sila sa akon sa ila kalisdanan, pamatian ko sila, kag ako mangin ila Ginoo sa gihapon. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo gintingob ang bugos mo nga kasuguan sa pagigugma sa imo kag sa amon isig katawo. Itugot nga matuman namon ini nga mga sugo, agud madangat namon ang kabuhi nga dayon. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 16 bersikulo 1 tubtob 13. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan. May isa ka manggaranon nga tawo nga may inkargado. Ini nga inkargado ginsumbong sa iya nga nagausik lang sang pagabutang sang iya amo. Ginpatawag niya ang iya inkargado kag ginpamangkot. Ano ining nabatian ko na hanungod sa imo? Hatagi ako sang husay sang akon pagkabutang, gagintugyan ko sa imo, kay pahalinon ko ikaw. Ang inkargado nagsiling sa iya kaugalingon, ano ba lang himuon ko? Kay pahalinon ako sang akon amo, wala ko sing kusog sa pagkutkot, kag nahuya ako magpakilimos. Ay, nahibaluan ko na kung anong akon himuon, agud kun wala na ako sing obra. May mga abyan ako nga magabaton sa akon sa ila mga puluyan. Ganigin patawag niya ang tanan nga mga tawo nga nakautang sa iya amo. Sa nahauna nga pagpamangkot sa iya, pila ang utang mo sa akon? Nagsabat ang tawo, isa kagatos ka baril nga lana sang olibo. Ang inkargado nagsiling sa iya, yari ang imo listahan. Ungko ka kag isulat ang kaliman lang. Sa isa naman nagpamangkot siya, kag ikaw, pila ang utang mo? Nagsabat siya, 1,000 kasako nga trigo. Nagsiling sa iya ang inkargado, yari ang imo listahan, isulat nga 8 kagatos lang. Ang amo siling di matarong inkargado, nagdayaw sa iya bangod sang iya pagkaabtik, kay ang mga tawo sining kalibutan, maabtik pasan sa mga tawo nga yara sa kapawa sa pagpatikang sang ila mga bunuhaton. Si Jesus nagpadayon sa pagsiling, gani nagasiling ako sa inyo, gamitan ninyo ang tutanon nga manggad sa pagpangamigo. Agod nga kun ining manggad maurot na, pagabatunon kamo sa punuyan nga wala sing katapusan. Ang matutom sa jutay nga mga butang, magamatutuman sa dalagko nga mga butang. Kagang hindi masaligan sa jutay nga mga butang, hindi man masaligan sa dalagko nga mga butang. Gani, kung hindi kamo masaligan sa pagpatikang sang manggad nga tutanon, sino makasalig sa pagtugyan sa inyo sang matuod nga manggad? Kag kung hindi ka mo masaligan sa mga pagkabutang nga iya sang iban, sino bala ang maghahatag sa inyo sang pagkabutang nga para sa inyo? Wala sang silugoon nga makaalagad sa duha ka agalon, kay pakalainon niya ang isa, kag higugmaon ang isa, o kung pasulabihon niya ang isa, kag tamayon ang isa. Hindi ka mo makaalagad sa Diyos kag sa manggad. Mga utod kagabian para sa aton pagpadalom kag pagpamalandong sa aton ebanghelyo sa sininga Domingo, mamati kita sa reflections ni Reverendo Padre Francis Perez, Kura Parukos ang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, Diocese of Bacolod. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, ari na kita subong sa ika-25 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Ang aton santos nga ebanghelyo aton ginkuha sa ebanghelyo ni San Lucas, kag diri aton pamalandungan ang kaabtik, ang paggamit sang manggad. Kagayan masiling nakon sa in English, money by any means. Kwarta sa bisan ano nga mga pamaagi, bisan malain pa. Mga utod, more than 700 years antes matao ang aton Ginoo. Si Propeta Amos, isa sang ginmensiona diri sa Biblia, nagwali
sang kinahanglanon sang natawag naton sa English integrity o kon integridad sa ato niya ilunggo kon hiligay nun. Siya nagalin sa nabagatnan nga bahin sang Israel. Mangunguma. Nagpanglakaton siya sa manggaran nga duog sa norte nga bahin sang pungsod sang Israel. Upod na diri ang divine inspiration sang aton Ginoo. Ang iya misyon was to condemn ang pagpakamalaot sa madalok nga mga manggaranon who refuse to help, nga nagabalibad sa pagbulig sa mga nagaantos nga mga katawhan sang Dios. Si Amos, may 3-word formula for making money. Kagayan, pamalandungan naton ini. Sa aton nga pag-usar sa aton manggad o kon kwarta o kon pagkabutang siling niya, make it honestly. O sara ina sang maayo. Iya ginhambal ang iyang misyon para sa mga taho nga sa diin naga pangdaya sa ilang nga mga business, sa ilang negosyo. And he predicted that God, kang ang Dios, would take revenge on them. Nga magapina ang Ginoo sa pag-abot sang adlaw sa sininga sa mga tao. Sa aton nga balasahon, labing hinigugma nga mga kauturan, mabatian naton ang iyang kaakig, blazing out against sa mga tao nga nagapangdaya, mga swindlers in English, mga dishonest, hindi masaligan, ka mga dalok nga mga tao. Some are so greedy, masyado kadalok-dalok. Gani ang siling ni Amos, labing hinigugma nga mga kauturan, nga bangod sini, di-refuse o kung nagabalibad sila sa pagdayaw kapag simba sa aton Ginoo, ilabinagid ang ila pagsunod sa adlaw sa inog pahuway, agod nga waay si madula sa ila negosyo. Sa sini, labing hinigugma nga mga kauturan, ano ang aton nga rest day? Ano ang aton nga Sabbath day? Kung masyado nga ila ini nga ginapamalandungan sa una, nga magsimba ka sa tanan nga adlaw nga Domingo kag fiesta, kag pakabalaanon ini, ang nagakatabo man sang tsimpo ni Amos nga propeta, ang mga tao ay na panahon sa aton Ginoo, agod nga magpadayon ang ila ganansya kag ang ila mismo nga business sa mga tao. They are very even impatient with nature, complaining that labing hinigugma nga mga kauturan nga siling sa mga tao sadtong una nga kung san o pa matapos ang tig-ilinit o kung tig-palahuay nga ila mabaligya ang ila nga mga trego sa mahal nga bili. Amoy na nga si Amos nagkundinargid sa mga katulad sini nga mga vendors o kung mga negosyante nga nagapangdaya sa mga customers. Sa aton balasahon nagsiling diri nga ginadaya nila ang mga customers kagayan kita man nga ari diri ka nagapamati sang pulong sang Dios subong. Paagi sa pagdaya sang mga kiluhan, sa aton nga pagbakal sang bugas, sa aton nga pagbakal sang isda o kon kalamay. Kag ilaman nga ginadaya ini, ginabakal nila ang mga pagkaon kag pagabutang sa barato nga bili apang ginamabaligya nila ini sa mahal nga bili. Kag iyaman nga gindenonsyar ang tanan-tanan nga nagapanginto kag nagapang-kickback nga amo ang nagapaantos sa mga pigado sang ila mahigko nga negosyo. Kag nagsiling padri baklo naton ang mga imol sa bili sang duha ka paris nga sandalyas. Gani si Amos an old-timer preachers nga ang iya mensahe nagakinahanglan gid subong para sa aton tanan. Hear him shouting to the contemporary charlatanes o kon mga babaan sa subong nga panahon. Sa mga dayaon nga mga negosyante, siguro kung si Amos labing hinigugma nga mga kauturan buhi subong, damo gid siya kontra. Posible kung pare siya, waay na gid sang masimba sa iya nga simbahan. Nga kay ginahambal niya ang kamatuuran nga ang mga ara mismo sa simbahan, mga negosyante man kag nagahimo man sini sa mga tao nga katulad sang gindenonsyar kag ginkondenar ni Amos sa iya nga panahon.
God will not forget what you have done. Siling ni Amos. Ang Ginoo hindi gid magkalipat sa inyong malain nga ginahimo subong. Sa piyak nga bahin, labing hinigugma nga mga kauturan, si Father Bel San Luis sa iya nga libro Word Alive nagsiling siya. Nahibaluan bala ninyo nga ang graft and corruption was known already during Christ's time? Matuod ayhan? Ang ginambal ni Father Bel San Luis. Siling niya, basahan ninyo ang palaanggiran, sininggin tugyanan sang Ginoo sang iya nga pagkabutang, nga amo subong ang subject sang santos nga ebanghelyo. Chapter 16 verse 1 to 13. Ang isa ka inkargado o kon manager nga gin-employed sa manggaranon nga tao, nga gin-akusar nga iya nga ginausikan ang manggad sang iya nga amo. Kagkaron ginpatawag na siya, nadiskubrihan na siya, pahalinon siya. Gani anong siling niya? What should I do? Siling niya sa iya kaugalingon, hindi ako makahibalo magkutkot sa duta kay nahuya ako. Kag hindi man ako gusto nga magpangabudlay. Kag hindi man ako gusto nga magpakilimos. Makahuluya ini. Siling niya. Clever katama, labing hinigugma nga mga kauturan. Gani ang aton santos nga ebanghelyo nagsaysay. Ginpatawag niya ang mga nakautang sa amo. Kaginbuhina niya ang ilang mga utang. Kita niyo? Nga ginhimo niya ini clever nga taktika. Clever katama. In fact, that even the master, ang iya mismo nga amo, nga iyang gindaya, nagdayaw pa sa iya nga abilidad. Nga ang gindayaw sa iya nga abilidad, ang iya nga pagkatsupi. Tiya mo ina nga sa katapusan nga bahin sa aton santos nga ebanghelyo, kapalaanggiran, ang punto nga ginhambal diri sang managers sa iyang ginhimo, while ang manager mismo nag-admired sang kaabtik sang iya nga pagpalapaw o kun ang tagiya, he is accused of vying friendship. Ginkondinar siya kag ginakusar sang tag-iya mismo. Agin bakal niya ang iya mga abyan. Through cheating, sa pagpandaya, he achieved his end by his dishonesty way. Kung aton ini ipapanaog sa aton aktual nga pangabuhi sa aton sosyudad, kung ang ginsiling kag-ina ni Father Bel San Luis, nga even during the time sang aton Ginoo, even during the time ni Amos nga propeta, ara na ang dinayay, ara na ang graft and corruption. So sa inyo tanan nga nagapamati, bilang akon iya personal nga reflections para sa inyo. Nagkakatabo ayan ini, nadayaan ayan kita, samtang nagapamakal kita. Kung magkadto kamo sa balaligyaan sang karne, ano ang inyong makita nga suga sa baligyaan sang karne? Bombilya o kon fluorescent lamp? Mga utod, discovered. Kung base nagalakat lang kamo sa balaligyaan nga pariyo, sininga waay gid kamo hinalungong. Ang balaligyaan sang karne, sang karabaw, sang baka, sang baboy, basta karne, ang ilasuga, bombilya. Nga bombilya. Kay bisan lubok na ang baligya nga karne o kon baboy o kon karabaw nga karne, kay bombilya ang suga, abi nimo iya labas pa kag may dugo pa. Kadto ka sa balaligyaan sa mga isda, ano ang ilasuga? Bombilya o kon fluorescent? Kung bombilya sa mga karne, sa isdaan naman iya, ang ilasuga fluorescent lamp. Agod nakita nga naga-shine pang isda, ang himbis kag
bubudan lang sang tubig kay kuno abi labas ang isda. May nagalagaw pa nga mga mananggit kung munog baligya sang isda nga nagatuwang-tuwang sang una kay nagasinggit nga labas. Wala na. Nga kay hindi na sila makasinggit nga labas kuhi lubok na. Madugay na ngagbutangan lang sang ice. Isa ini sang pangpangdaya. Sa aton nga bumalakal. Niibin pila ka gramo ang iladayaon sa aton pagbakal naton sang bugas sa kiluhan. Ginadaya man kita. Kalamay, ukon, ano dira. Bisan sa tumpok kon kisa sang isda abi naton kon. Damo-damo gid ang isda nga aton nga ginabakal. Apang may bato ina sa idalom o kon grabe kadamo nga mga papil nga ginatungtungan. Pag-abot naton sa aton balay abi naton damo ang isda. Pero jutay. Isa man ina kapag pandaya. Tudluan ta kamo sang teknik ha, akigan gid kuno sa mga negosyante mo. Sa manog baligya karne o kon isda. Kung magbakal kamo sang karne, may ara nagakabit dira nga labas. Nga way pa iya nahiwa. Kung magbakal gani kamo sang karne, agon makasiguro ka nga labas sa nagakabit makita mo dira. Kung magsiling ka mabakal ako 2 ka kilo nga karne, itudlo nga dira ka makwa sa may karne nga nagakabit. Ang mga manog baligya kay wise nakatansyar na ina sila kung ano kadamuon ang 2 ka kilo o kung 1 ka kilo. Ang ila na ihiwa sa nagakabit, hindi ina 2 ka kilo, kundi kulang. Ibutang na nila sa kiluhan. Kag pagkatapos, kulang. Abi nyo anong ila ginahimo? Sa idalom sa tupad sang tapalan may madamo man dira nga nahiwa na nga mga karne. Kay kulang ang imo ila nga ginkihad sa nagakabit nga labas. Papudyot ina sila sang karne nga ara dira sa tupad sang tapalan nga ina ka karne posible kag hapon pa. Agod makumpleto ang 2 ka kilo. Isa ina kapag pandaya. Pagpuli mo sa inyo balay kung kisa lutoon mo siling ko masiling ka labas tong gibasa ginbakin kwan akon ginbakal nga daw panos daw lubok ni baho niya kay ang gindugang dira amo ang daan sa ngalan sang Ginoo si Amos nagapanawagan sa inyo paagi sa akon mga negosyante hindi kami pagdayai. Siling ni Amos nga propeta sa aton santos nga ebanghelyo. Ang Dios hindi gid magkalipat sa inyo nga ginahimo. Anong hindi niya malipatan? Ang imo kaayo, ang imo nga kaabtik sa pagdaya sa amon. Example, no? Halimbawa, may baklon ikaw nga ang bili niya 20 pesos. Halimbawa, cheese curls, no? 20 pesos ang bili niya. O kon ang bili niya sini, ang nabutang bala niya nga tag sa iyang baligyaan, nabutang dira niya dira 19 19.99. Te, ang kwarta mo 20 pesos, kuwaon mo pang sinsilyo? Hindi na anon mo na nimo iyang 1 ka sentimos da, pero matipon ina, no? So amo nang siling ko sa inyo. Honesty is not only the best policy, but only one. Honesty is the best policy. Masaligan ka bala? Sa katapusan, takpan ko ining santos nga ebanghelyo sa istorya na ako nabatian sang una, ang istorya ni Aling Tikla, nga nagapanag-iya sang Tiangge, kag may kabulig siya nga ginatawag niya nga si Ambrosia. Kada gabi, iya ginatawag si Ambrosia. Siling niya,
Ambrosia, have you added 2 glasses of water in the cooking oil? Oh, sa Ilonggo pa. Ambrosia, nadugangan na bala nimo sang 2 ka baso nga tubig ang cooking oil o kon ang mantika? Nakanutar ka mo nga kung nagprito ka mo kung kisa, ang mantika ninyo ay panabutang inyo pritohon, nagabiti-biti na. Nadugangan ina sang tubig. Siling man ni Ambrosia, yes ma'am. Okay. Siling naman liwat ni Aling Tikla. Have you removed 2 spoons from 1 kilo of sugar? Nabuhinan malanimo na sang 2 ka kutsara ang 1 ka kilo nga kalamay? Siling man ni Ambrosia, yes ma'am. Ambrosia, na-injection na bala nimo ang isda sang formalin? Agod tanawon pa nga preska o kung labas bisan pa nga lubok na ini? Siling man ni Ambrosia sa pamangkot ni Tikla, yes ma'am. Okay. Ambrosia, kung nahimo mo na ini, saka na diri sa ibabaw kay mapangadi na kita sang Santo Rosario. Maayo, ti nami, labing hinigog mga kauturan. Ginausar ang religious articles kag ang pagkarelihiyoso sa ngalan sang Santo Rosario apang nagapangdaya sa mga tao. Amo ini ang aton santos nga ebanghelyo nga nagasaysay sa aton tanan sang kadaya kag kaabtik sang isa ka tawo. Ini nga mga ideya kag panguna-una ginhula manakon ang iban sa libro nga ginatig-uluhan Calling on the Crossroads nga ginsulat ni Father Simplicio Apalisok Jr. Page 156, Volume A, Paragraph 5. Ini ang mensahe ni Amos, kag ang mensahe sang aton Ginoo para sa aton tanan. Kung sino ang maabtik sa pagpatikang sa mga buluhaton sang Dios, kag subong man ang maabtik nga paggamit sang manggad sang Dios. Kabay pa, labing hinigugma nga mga kauturan, Domingo ini. Kag ginapamalandungan naton ang mga pulong sang Dios. Ibutang naton ini sa buhat. Likawan naton ang pagpandaya sa ngalan sang Ginoo. Kabay pa. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imo sharing kag sa pagpaathag sang mensahe sang ebanghelyo sa karon nga Domingo. Madamo naman sa aton mga tagpalamati ang nagiyahan paagi sa pulong sang Dios nga aton ginpamalandungan sa sini nga adlaw. Madamo gid nga salamat Father and have a fruitful Sunday. Mga utod kita tanan mga tinugyanan sa mga bugay halin sa aton maalwan nga Ginoo. Kabay nga gamiton naton ini tanan para sa iya kahimayaan. Agud maangkon naton ang ginharian, gintiganan niya sa aton, bangod kita, takos nga magsubli sini, kay diri pa lang sa kalibutan, ginpamatud-an na naton, nga sarang kita magtipig sa iya mga bugay nga gintugyan sa aton. Kabay nga ang aton mga hilikuton sa matag adlaw, isa kalaragway sang kabuhi nga napasad sa bugana nga bugay, nga nagaalalapaw, pagi sa maayong binuhatan. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, o kon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo,
nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Tuloy ka ipakita sa akon ang imudanan. Tuloy ako sa pagkabuhi sa kamatuuran. Kay ikaw ang nagaluwa sa akon sa bugos na adlaw, nagasalig kami sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. Ang imo mapinadayonon nga gugma, nga ginpakita humaling pa sang una, kag ang imo kaayo o Ginoo, dumdumaman ako nagatawag sa imo. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. O Ginoo, ipakita sa amon ang imo dalanon, ang imo kamatuuran, kag imo kabuhi nga dayon. Salamat man sa tanan nga nagbuylog sa pagpamalandong sang pulong sang Dios paagi sa aton programa sa karon nga Domingo. Salamat sa inyong mapinadayonon nga suporta kag pagpakigbahin paagi sa inyong pagpamati. Kabay sa sini nga Domingo, adlaw para sa aton Ginoo, ululupod kita nga magsimba ag maghimaya sa aton Ginoo sa Santos nga Misa. Hindi naton pagkalimtan ang magsimba sa sini nga Domingo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia
Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Bombo Radyo Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligid stock na nga alas 4 sa aga. Welcome kami na pagpalagad sila patuntunan Bombo Report sa first edition. Pang Domingong Rizon si patuntunan Pizza 18. Sa bulan niya sang Setyembre, katatlaw Domingo siya kasi mabulan itong 2022. Kamusta na kamo? Welcome. Good morning, good morning, good morning. Sa ating mga suki, sa ating matagpulati, sa ating sila makabombo sa kabusan ng 61 ka mga barangay sa sunod sa Bacolod. Mga kabombo na ito sa mga banwa kasunod sa kabusan sa atong silinga probinsya. Sa mga nakatutok na karon live sa atos na FB YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makita na ba tayo natin po palagad silingagas niyo platuntunan Bombo Report sa first edition. Kamo sa ato nga mga guard duty, mga barangay tanod, bipat members nato, no, mga kapulisan nato nga harap ka na nagligmat, sila tag sa mga area of responsibility. Mga driver nato nga aga pa nagabulog tawa. Pray para balik pasada, balik biyahe, banat buto silinga daw sang Domingo. Bisar wala sang trabaho, wala sang klase, ang aton siniya nga mga estudyante. Ang mga kauturan naton nga nagaprepara naman ko yung mga ehersisyo, sininga Domingo singaga. Of course, aton na pilaya ka mga kauturan nga nagaprepara man sa pilaya na ka mga aktibidades, mga kaladtuan, o mga transaksyonist pa sila adlaw ya sa Domingo. Mabulubog na gawa aton sila temperatura. Sininga adlaw ya sa Domingo sinaton ikatatlo nga Domingo sa bulan sang Setyembre. Katatlo kita nga Domingo sa bulan sa Setyembre. Pila na lang kadlaw antes magabot ang adlaw sang Pasko. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Daw kada sila doon sa Ola Makabinan, 98 diyas na nabilin. Adlaw na sa Pasko. Welcome mga kabilang sinato pagpalagad siya platutunan Bombo Report sa first edition. Ang kapunyo tagsadik Domingo sa kagahon Bombo Dennis Rubica. Mga balita, nga aton pagdagaan, pagdamod balita aton ni Balon siningaga pagpalagad siya platutunan. Una kita na sa aton na mga nagpaunayang mga balita lokal, nagpabilin sa Yapon na as of this broadcast time, wala pa makilala o ipa-identify. Ining isa lalaki nga sa puwan, nga utod na ang iya siniulog yung utdan sa ulo. Da iya sa may Barangay 16, syudad Yasang Talisay. Samtang dito naman sa may syudad Yasang Sagay, ginarantaw nga pagpangimon ang posibilidad nga motibo sining pagtiro patay sa mga sawa. Dito naman niya sa may syudad sang Sagay kahapon. Sa aton sini mga nagpaunayang mabalita sa palibot niya sa Pusod Balita Nasional, Presidente Bongbong Marcos tulak siningaga padulong niya sa Amerika para magtambong sa ika-77 nga General Assembly iya sa United Nations. Kagatorne Vic Rodriguez nag-resign bilang bilang Executive Secretary, magpapilin bilang Chief of Staff ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Kag sa ato sini balita iya sa lawasang pungsod mga kabinan, isa ka 42-story nga commercial building dito sa Hunan, China ang ginlamon sa karayo. Kaya naman sa may report nga nagkalasamaran o nagkalamatay suno sa Chinese authority. Sama na mga balita ito ni may balita ito nga batamang balita ito ni Bono Silingaga papalagat siya platutunan Bombo Report sa first edition. 58 minutos na nakaligad yung stock na alas 4 ng agad. This time unahon tanay ato sinikayuhan makabina no?
ang ato sini nga mga winner kapon ha. Congratulations sa ato sini mga nagdaog winner sa ato sini Inan Suerte sa Palengke promo sang Bombo Radio kag sa FM sa kapito nato nga Sabado ha. Kahapon nagpanagtag kita dugang nga grasya para sa ato sini mapalaron nga mga entry sender. So una kita kahapon dito sa may Barangay Bata Public Market ha, nga nagsabwag una gapa sang grasya anom naman kimakutura naton dito ang nakabaton sang cash kag pinotos nga regalo no tagsa isa sa ila nagbaton sang cash nga 500 pesos no kag 500 pesos nga worth sang grocery goods kag paghapon kapon sapon diri man aton studio diba tayo mga pinunsa naton tatlo naton ka mga winner ha sa aton send entries winner naton no ang aton third prize ito magabaton na siya buwas sa iya sila premium nga cash 3,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth gift pack. Atong second prize winner 4,000 pesos cash ang premium nga batonon kag 1,000 pesos nga worth ng gift pack. Sa atong first prize winner magabaton naman sang kinya 5,000 pesos cash no kag 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Ang aton niya tatlo man ka mga online activation winner kahapon ginon siya duwa diri magabaton sang consolation prize nga tag 2,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth ng gift pack nga aton major prize winner, first prize winner naton sa aton online activation kasiyahan winner magabaton sang 3,000 pesos cash plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack. So ina yung mga premium na buwas ilan na mabaton pagi sa aton pagtigayon nga awarding ceremony. Sa aton kahapon sa aton kapito nga Sabado, ikapito nga semana sa aton pagpanagtag sa Inan Suerte sa Palengke promo sang dalag ko nga mga cash prizes. So of course bantayan sa masunod nga Sabado kay sa aton sini grand draw dalag ko pagin nga mga cash prizes ang mahimo ninyo mabaton no. So paano kung makabaton sang dalag ko nga mga cash prizes, of course magpadala no maghulog hingagaw subong nga mga sugod subong adlaw no, until sa Sabado, 12 noon, September 24, no, magabaton pa kami gapon sa inyong mga entry para sa aton sini nga grand draw. Aton sini grand draw mabot na nga Sabado, September 4. Di kita magabunot, magagabot, magakuha sa maparalo naton nga entry senders sa mga linibo-libo ka mga entries nga aton tipon from week 1 until sa maabot ya nga Sabado before sang aton sini nga grand draw sa alas 3 sa hapon. So kamudra may tsansa pa sa mga nagdaog to hipagidulog sa entry sa mga wala pa nagkadaog bisan na damo na entry na hulog o hulog yapon no kay base inyo swerte ang tingob yo sa aton sa grand draw kag sa wala pa gid naka-entra mag-intra na maghulog na sa inyong entry kay base kamo iya ang nahulat pa nga mangin mapalano makabato sa aton dalag ko nga makaspasya sa aton sini nga grand draw sa mabot nga Sabado sa Inan Suerte sa Palengke promo. Sa aton sini grand draw tag sa area no ang aton di pagpanagtag sang winner nato sa aton grand draw per area but sinon tag sa mga lugar sa pungsod Pilipinas nga stasyon sa Bombo Radio sa FM may ara kita sang pila may 8 kita ka mga winners no duwa o kon 5 diri ila magabaton sang consolation prize santang 3 ang magabaton sa major prize no sa 5 nga magabaton sang consolation prize ato sa grand draw tag sa isa sa ila magadaog sang tag 2,000 pesos cash no munang 5 no ka mga consolation prize winner naton samtang 3 naton ka major prize winner ang third prize winner naton magabaton sang 5,000 pesos cash second prize winner naton 10,000 pesos cash kang first prize winner naton magabaton sang 20,000 pesos cash mga kapinan. Amo nakadalag ko sa mga cash prizes nga itong panagtag sa itong maabot nga grand draw sa Setyembre 24 kung sumabot na nga Sabado. So tuduhin nyo pagid, damua pagid ang pagpadala sa inyong mga entry kay magluwas nga aton sining inyong mga entry gin panghulog since week 1 until week 7 mga kabinan arin na digla tipo naton dira no. So ina nga mga entries aton mo na ukayon balos kayon sumabot nga grand draw naton. So mas marami pagid ya dugangan niya pagid inyo sini
nga ginahulog nga mga entries. Kay isa sa mga isa sa mga tip naton dira, the more entries you send, the bigger chances of winning. Kasi kung damo kay ginahulog, dako ang tsansa mo nga magadaog. So sa mga nakadaog na, dukoy pagid padala entry. Sa mga wala pa nakadaog, dubliha, tripliha kada mo sa entry imong ipadala para sa atong grand draw. Kag sa wala pagid naka-entry, tuduhi pagid ang paghulog, pagpadala sang inyo sining mga entry. Ang mga drop boxes nato na sa palibot sang probinsya, dapat nagyapon Northern Negros, Central Negros, Southern Negros. Of course, mga drop boxes natin diri sa palibot sa sulod sa Bacolod, still, pwede ka pa kamuda po da makahulog. Kag, of course, diri sa aton nga studio. Sa aton studio, sinaton na magabaton ka sa inyo mga entry until 12 noon. Sang September 24 kaya atong grado, last stress mo. Kaya antaran kita last 12 ng udto ang pagpamaton sa inyo sini nga mga entry. So may isa pa kamong kasmana, may tangta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, mga anom pa kadlaw kag tunga ang tsansya ninyo maghulog sa mas manamo nga mga entry para sa aton sini nga grand draw. Ang aton nga grand draw siling ko, tag sa kerya, may sureball kita iya nga mga winners. So kamusta sa aton sini nga promo, inan suwerte sa palengke promo, 6.5 million pesos nga balor sa mga cash prizes kapititos nga regalo ang aton gin parte ni Sir para sa inyo. Kalakip na from week 1 until sa aton sini nga grand draw mga kaibigan. So sa aton nationwide niya ang aton sini nga promo. So para maka-entra, para makapasakop ka, para makaangkon sa aton dalagko pagid nga mga cash prizes sa aton sini maabot nga grand draw, of course maghimo na maghulog sang dugang ninyo nga mga entry. Kaya mo kita sa mga produktong pwede nyo mabakal nga magamit nyo as proof of purchase. Aray, number 1, ang Silver Swan Sukang Puti. Sa Silver Swan Sukang Puti, walang labis, walang kulang na linaw na mamasahin ko pagpanamit, pampasabor sang inyo sining linuto sa mga Domingo, family banding, outing, magluto muna sa anuman nga putahe gamit sang Silver Swan vinegar, Silver Swan Sukang Puti. Ang puto siya ang label niya gamita nga proof of purchase natin. Isa lang ka Silver Swan vinegar sa pouch or label, pwede na nga mangin proof of purchase. Pwede magamit nga proof of purchase, of course, diri ang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Tanan nga mga produkto sa Orocan yung mabakal may sticker na tapik or may upo din na nga kipon nga may tataka bombo radio promo. So pili na kamo anong gamito nyo nga proof of purchase, isa ka sticker sa Orocan or isa ka kipon kwalipikado na nga mangin proof of purchase. Of course, mga Domingo, basta mag-groceries ka mo dira, di malipat, dito kung malaklon sa inyong pakinlanon sa Pure Gold. Sa Pure Gold, always panalo. Ang resibo nga inyo ginkuha sa pagpamalaklon, pag-grocery, sa Pure Gold Supermarket, gamita nyo na nga proof of purchase. Provided, dapat ang resibo nga na gamit ninyo, o resibo gamito ninyo, dapat ang balor nga napagkit na sa resibo, o kung awards ang item ninyo pamakal sa Pure Gold Supermarket, dapat hindi magnubo sa 300 pesos. Dapat ang resibo gamito nyo, ang worth nila na butang, hindi magnubo sa 300 pesos. So, sa Pure Gold, tatlo ka mga branches, sanga sa Pure Gold, RD sa may Ciudad sa Bacolod, sa may area sang Bansilingan, area sang Singkang, sa may Daraneta, kaya of course, diya sa may Santo Niño Stop, Magkabinan, Barangay 2, sa Ciudad diya sang Bacolod. Aliwata, resibo lang sa Pure Gold, pwede na nga mangin proof of purchase. So, mga pwede magamit, ari ay ang Lifebuoy, bo pa namin habon sang pamilya, pang disinfectar, protection sa ato ni kayong lawas. Lifebuoy, now in the Philippines. Ang gamito nyo, ang iyalang nga putos or box. Isa lang ka, empty box, sa naman nga variant, size, sang Lifebuoy,
pwede na nga mangin proof of purchase. Ano pagayad mo ka na po damo kita sa aton nga mga proof of purchase, Hindi ka mo niya mabudaya na, pili lang ka mo kung ano nga mga produkto inyo sa nagimiton nga proof of purchase. Aray, diri ang San Miguel Pale Pilsen sa mga Domingo, adlaw sa okasyon, bunyag, kasal, birthday, banding-banding, bit-bit ang kinaahasang San Miguel Pale Pilsen, siptihang tansan ang taklob kay pwede mo na magamit nga proof of purchase. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Isa lang katansan, taklob or takop sa San Miguel Pale Pilsen, 320 ml or 1,000 ml, pwede na nga mangin proof of purchase. Subuman ang coupon, ninyo magkuha iya sa R. Flority Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. No? So tagsan nyo kapag pamalaklon, pagprenda sa inyong mga lahas kagrilo, dalaan nyo sa wasangasang R40 Pawn Shop and Jewelry, pagtag sa 100 pesos. Nga balor sa inyong matransaksyon sa R40 Pawn Shop and Jewelry, pagkatagaan ka mo iasang coupon. So kung dako kantidad ang inyong gingamit sa pagbakal o pagprenda sa inyong mga lahas kagrilo, damo ka mo sa coupon nga babaton, damo ka mo sa entry nga mawahimo, dako ang tsansa nga magadaog. Ano pagiday ang boost ng aton nga immune system, food supplement, makaminan ang panyawan, subong nga chimpodan di mo balaan ang giho sang panahon, may mainit, may bugnaw, dugay dahil mo sulusipon, kung mabaskog imo sa immune system, of course, layo ka sa pamaratian. So mag-inom sang panyawan, seed panyawan, basta seed marketing, tatak magaling. No? Ang kapsula, imna, ang potos lang ang himo nga proof of purchase. Isa lang kay MT blister pad or banig sang seed panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay supplementa capsule or seed panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule, pwede na nga mangin proof of purchase. Ina nga mga produkto, kaya mo damo, pili lang muna kung nung gamiton nyo nga proof of purchase. Of course, ina nga mga proof of purchase, simple lang mo nyo para mangin legal nga entry, isunod din na sa sobre, long, white nga sobre. Amo nang gamiton nyo isunod nyo na ang mga hinamitan nga mga proof of purchase, din sa silyuhan, maayong sobre nyo kasi natin sa kanabuo sa atin din mga entry, sa atin pag-okay balus kay, basta ibla magbulukas ang inyong mga sobre kag magkalahulog, magkaladula ang mga required proof of purchase kanugon ka ma-disqualify na sa aton pagkuha kung wala sa kanod nga proof of purchase. Kainan silyado ang inyo sining nga sobre. Sa sobre, ibutang sila imong prito ngalan, edad, address, contact number, ang week number, ang proof of purchase, of course, hindi pagkalimtan ang imo sininga perma. Kada entry, kada sobre, dapat may perma. Sa mga magapadala sa ilang entry para sa atos ni Grand Draw, so ang week number, dara, ini week lang. From week 1 to week 7, pwede naging nyo mabutang sa inyong tagsaya ka mga entry. Of course, ihulogin na din sa WhatsApp access naton. WhatsApp access naton sa palibot sa probinsya, sa palibot sa sulod sa Bacolod, of course, diri sa aton nga studio. Sa aton nga studio, anytime today, bukas kita 24 oras, Lunes, Tub-Tub, Domingo. Anytime gusto niyo ihapit, malabay, hulog niyo, entry nyo sa aton studio, wala gid problema. Ari naton nga drop boxes sa aton sining lobby sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. Sa inyo bala paghulog sa inyo sinitag sa mga entry kung tinabutay na kompleto detalye. Sa right side diyan sobre butay mo sini nga aton nga promo title Inan Suwarte sa Palengke promo care of Bombo Radio Bacolod, para tes mabalaan ko din yung hulog of course padamo pagid paghulog sa mga entry kag bantay kit anay or kadto kung madalas mabot nga Sabado para sa ato sinigurado sa Inan Suwarte sa Palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. So sa mga nagligan nga 7 ka semana, 7 ka Sabado sa Merkado tubtob sa ato studio sa Mandalao, congratulations sa mga nagbato na sa grasya, dako ginabulig sila, amak libo ka pesos nga pamadya ang ila sila nga mabato. Sungulog na
Padala na sa inyong mga entry sa inyong Suertes Palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. 14 minutos na nakaligad yung stock na niya alas 4 sa o alas 5 sa aga mga this time. Kuhaon tabi ang report ni Bombo Grace Lumaton ang sitwasyon karon sa palibot sa atong silisyon sa Bacolod. Sining Domingo sang kagon of course kag ning pila ka mga update ining nasapuan nga patay kagabi sa may sulod sa Talisay. Ginpugutan sa ulo ba terrible man do ka sakit man nga saya sang kamatayon ining isa ka lalaki nga until sining kagahon na sa pinaka-latest daw wala pa gid identity nga ginbili na daw dito sa may access road sang area sang Purok kon area sang Sagrado 2 Hacienda Sagrado 2 Barangay 16 syudad iya sang Talisay na ining isa ka lalaki sila naton wala pa ni identity until now. Pwede siya may arasang tato sa iya tuong nga baga nga MD. No? Letter M, letter D, kag number 4, kag tinaga ang boys. No? MD for boys. So, amo ning iya nga kwan nga tato sa tuon niya nga baga sining isa ka lalaki nga sinatong ginpugutan sa ulo. Ang iya sining lawas o iya sining ulo ginbutang separar pila ka metro gikan sa iya sining lawas ng lawas sining biktima sinaton nakabaklid pa niya nakabaklid pa niya ang biktima but siningon ang pamangkot na kundi sa ginutdan sa ulo dira mismo sa area or base pagaboy sila sa iya magkamanan why na ni sa utod ng ulo sinaton ang ulo is ni sining lalaki, ara malang pila kimetros gikan sa iya siniya nga lawas. No? Basta bila kamo may makaturan kung may membros pamilya nga wala makapuli, ining isa ka lalaki nga sinaton may tato sa tuo nga baga, MD for boys. Kay wala niya sa mga ID, ang nakuha siya posesyon sa isang masapuan kagabi, mga pasado las 10, iya sa may access road sa Hacienda Sagrado 2, Barangay 16, syudad iya sa Talisay. May medyo daw, medyo daw dark complexion. Ining nasambit siya nga lalaki, kag mga 35 to 45 years old. Amo yung inisyal nga nga description nga ginhatag sa Talisay PNP kagabi sa pag responder man ni Bombo Carla, defensor kagabi sining pagkasapo ya sining pugot nga ulo, pugot nga lawas, utod ang ulo sining biktima, ti pamangkot rin nga daw mo ni ka brutal sang pagpatay sa nasabit ya nga biktima. Ano ang rason sa nadre? Kasi sino ay posible nga mga naghimo sini sa sining pagpatay magluwas nga na ginutod ang ulo sini may ara pa sa sing gunshot wounds kag may mga hematoma sa pila ka porsyon sa iya sila subot sing magin kuan pa ni do gin torture gin kastigo way before siya ihan nga gin patay dili siya gin patay dahil sa area dahil sa lugar gin pugutan sa ulo ining isa iya ka lalaki. Aning pinaka-latest nga update to pagpagiangot ni Bombo Grace Lumaton sa aton kapulisan sa may syudad sa Talisay. Kapalapagin yung mga balita, madulong ni Bombo Grace din sa patrol, Siningaga. Bombo Grace din sa patrol, good morning, Kamin! Bombo Danis, ang ining biktima kagabi nga na utdan sang ulo, kag nakabaklid ni siya nagauba asa sa gihapon as of the moment sining aga sa area de subong sa Talisay City Police Station sa syudad sa Talisay wala gid sa gihapon sang identity Brangko pa kag importante gid Mama Dennis nga mabalaan kung ano na yung iya nga identity kasi syempre kung wala sang identity mabudlay magsulbar sang kaso
no? Do hindi mo mabalaan kuning ka masugod. Amo lang ni galing ang pagkasapo mo lang sa iya no? Didrabi sa area sa Barangay 16, especialmente sa Hacienda Sagrado 2. Kinapanawagan ta nga ining biktima Bombo Dennis ang nakasuksok sang itong nga Delargo, wala sang bayo, no? Sa nambang Bukagina, kaya ginabulubanta ang edad niya sini ara sa 35 to 45 years old. Kag maniwang na siya, kag ang iya sini nga kataason 5'4", no? 5'4". Kag nakakulob na siya Bombodenis sa kabakalid, no? So, posible nga gin-torture na siya upon basi gin ano. Naka-backblade pa na siya Bombo Grizzly mo. Oo, basi. Posible ginabdak. Naka-backblade niya siya, migot ni Duay kamot sa likod, login patalikod ng duwa kamot, kaya dito gin higtan Bombo Grizzly. May tattoo na siya, no? Liwaton ta lang. MD for boys. So, wala pa kabalo kung ano ning MD gid Bombo Dennis kay diba si iya lain man bala ang meaning sin kay miyara lang kita nabalaan nga MD pero hindi talang danay pag iwaragwag kay confirm ta pa no kung ano na siya ang meaning sin kag kung ang mga pamilya nga may matugay na binga missing kag nagasanto kan ang description ta ang initial ta nga description sa sining nasapuan nga lalaki nga ginuotdan sang ulo di makipag-angot lang sa Talisay City Police Station perti manibo Dennis ka brutal ni ang naghimo sini sa iya no or I mean ang ginhimo sa ining lalaki nga wala pa subong identity. Pag silang Grizzly no kay may ara sa initial na may gunshot wounds no sa ulo kay may mga tuma sa iya sining dugan no kag sa likod mga porsyon sa iya sining ulo ano yung posibilidad no da sa iyan gin tiro or da sa iyan sa ginbilinan sa bangkay da sa mas gin pugutan sa ulo kay iya sining ulo Bombo Grizzly nakitaan na pila ka metro man na gikan sa iya sining lawas mo. Hindi lang man malayo ang pagkakita sini sa ulo Bombo Dennis kay kung madumduman mo sang nagligalbi nga tuig to no dito sa Bacolod mayara sang nasapuan man nga utod ulo pero iwalay to ang ulo sa lawas sa lain to nga barangay area sa tupad man lang or lapit man lang pila lang ka metros ang iya nga distansya kag di posible ba si diri siya ginutdan sang ulo kay ang ulo wala man nasulod sa sako abi no o kung plastic dira do nagtupa lang balahaw di gani Anta Bombo Grizzly no may ara pa sa mga dugo bala no posible dra lang siya guro gin pugutan sa ulo area kay ining area Bombo Grizzly ning Hacienda Sagrado 2 sa barangay Zone 16 Talisay medyo amo ni sang alagyan pasulod sa Hacienda no igwa ni saya sa hindi ni siya siling sa mayor gadan sa highway so medyo secluded ni sati amo ni oras ng gabi or munabi gabi na sa puan medyo galabay jutay na lang mo no magluwas kuno ka lado damo day nagapanglakto abi mo bo aggressive so kung gabi medyo kuan na saya hulong donabla nga mag-agi kadra kag medyo madulo mga area posible daw magpilian sa mga suspect nga ibilin ining lawas ining biktima ginutdan sa ulo Bombo Grizzly. Correct good kay mga amon oras Dennis mga around 10 PM once gani nga ga-start kaya sa isa ka hacienda temprano pa nagatulog ang mga katawhan no kag makita taman nga ining lugar sa barangay 16 may sementado na no ilang lugar no kag dira lang gid sa kilid sang dalan na halid sa may mga ilamon da gamay no ining biktima so ginhungod gid guro dira nga lugar kay ti syempre sa nahambal ko Bombo Dennis wala na sang mga tawo nga nagalabay sa amon nga oras kay hacienda siya
ginungod siguro gindala na da ang biktima, no, kay hindi bala taga-dira siguro amo na wala gid sang identity, kay kung taga-dira makilala na sa mga katawhan mo Dennis mo. Madumduman ko po Graceland daw dra man ang area bot last year to atong ginbili madablang kwan bangkay man sing siya lalaki. Ha? Daw da madang area sa grado 2 man to siya sa grado 2 kasi ko to medyo suludlon nimo no ang area sinayin ko no picture out sa ato sa imo katurano kung halin ka diri sa Bacolod going ka sa Talisay na paglampuwas mo da bala mo Graceland sa Bangga Doses Taytay, ha? Yes. Sa ulunan na may bangga sa tuo, ha? Amo na da ang bangga sa grado kung mabalaan sa ato matagmatik kung dabla sa gina kada Biyernes sing kundi kada Biyernes daw Bulantes Talisay, dabla sing nabalagyan sa mga baboy sigid sa highway, sa luna may bangga na das tuo, pasulod ina na mo na dang asyenda sa grado ti masiling ka kung layo niya sa highway pasulod ka to medyo secluded yung area bombo Graceland mo ti kung magsulod dira guro ti nagapalauli kung gabi nga nag-start sa asyenda pero ti jutay na lang no kay hindi siling sa labuyan gid or mayor gid ng alagyan ining nasabit nga area bombo Graceland despite yung dosimentado na ang nadalan. Amo gid ti idea gid siya mo Dennis sang pagkahimuan bala no himuan sang krimen like this kay tungod nga secluded kag ti ang lugar ng halan sa lugar sagrado gid dapat tuging kambala man bala no sa sining pagbilin sa bangkay ilang taon ta wala na gid siya bayo mo topless ni siya dason amo na ang nakadlargo way man si chinelas way man si patos or chinelas sabi nakatindi na lang ni. Yes dako gid ang posibilidad no nga ini siya gin abduct may inadlaw bibo mo Dennis siguro kay gin torture no kay may pilas man or may hematoma man yes kag ti amo lang na base pag utod sina sang ulo niya fresh pag tapos nakita lang last days o di gani temprano pag ginhimo no mula na pagkakita tas 10 na sang gabi. Doon duman mo po Graceland daw sobra sa kabulang kung may duwa di ka na missing sa may syudad sa Bacolod atong si amo man na gani. Pero daw hindi ni si amo kasi may mga picture kita di sa na missing atong si Villalon wala si Romo nga ang iya magulang man ligad tong Huwebes ng gabi gintiro man dire sa may barangay 36 pero nakita naton dire kay may ara kita di sing picture gid siyang nawong sining biktima nga iya ulo bing si parar daw layo ni siya no sa sining duwang na missing kay si Romo 19 years old no siya tapos si itong si Villalon no daw kon sa physical description daw hindi iya magsulusanto gid no daw kalayo sa itsura no bombo Graceland puti mas kuan pagini mas i-check ta pagini kasi naton as of this broadcast time ay pagini identity mo bombo Graceland. Yes, kay kagina ginimutaran ko gid mo Dennis kay nagsulod man sa paminsaron kung nga may duwa kita ka missing dira sa barangay 35 nga mga lunsay lalaki. So base pa lang pero syempre gina pahilayo ta lang. Layo gid. Nakalayo gid. Sa kalayo sang ila sa nga profile sa nasa puan kagabi nga utod ulo kay amo na ambay mo si Villalon no. Medyo na siya ang iyang panglawason. Hindi siya parehas nga si Villalon. Maniwang. Kaya daw may bukod-bukod pa na ganyan. Bukod-bukod pa yung lawas ni Villalon mo. Tayo do kalayo no. Dito man sa kay Romo, tayo do kalayo man kasi Romo 19 years old yan. Yes. So, malako man kita sa mga reports pa, Mama Dennis, prior to male, no? To male person sa Bacolod nga missing. So, checkeron taman na karon sa iban pa nga mga police station. Kag kuan ta sang dugang nga update base may makakilala na ni makakadto diri sa police station, no? Update kay posible ang ining lalaki base ini man taga diri sa Talisay, no? Panawagan ta lang nga amo tong mga description base lang yan sa nakita sa atong mga kapulisan kagabi. So, base bala meron sa membro sa pamilya nga nagasulusanto sa atong description ginatag, pwede gid sila makapigangot da sa
Talisay PNP Bumbo Gracelyn. Yes, Bambo Dennis. Ang aton sa nga mga kapulisan diri sa police Talisay City Police Station ang nagapatigayan pagid sa gihapon sa pag dig up sang mga information kag wala man lang gasalig kung may magpalapit diri. Busilingon Bambo Dennis nagalakat pagid ang ila sining nga investigation. So pamatian ta pala ang ining initial nga pahayag sang Deputy Chief of Police sang Talisay City Police Station si Police Lieutenant Marian Vicente Benaflor. Yeah, ragin ma'am. Ay sa may kuana sa may Sagrado Dos, drop na sa way pa Magicland, lalagyan. Hindi na boy pero ang utod nga ulo do. So sa subong sir ara na sir sa kilid dalan sir. Basta ang pagkabalo ko do ang tawa sa kilidalan ng ulo do na separate ang ulo. Pero ako lang man adjust naman. Layo hindi pila ka kilometro sir ang kalayoon. Hindi ko makakuan kaya mo lang nang gitawag ko sa hotline namon. So Bambo Dennis, pagid amo to konfirmasyon kapo ni kuan ni Lieutenant Toboy Naflor, Deputy sa Chief of Police sa may Talisay. Yes, Bambo Dennis, sa gabi nakapira naman ka oras ang naglipas kag wala pagid kita sang identity kag posible nga ang krimen wala man nagluntad sa mga lugar dira lang gin halid abi Bambo Dennis dila man ang ulo no kag do ka budlay sini. Ani bumog siguro traunta din no ang ang kabrutal bla no sang pagpatay sa biktima no. Ano ayan ang posibleng rason sila diya makumagin backlead no gin higtan ang ginikot sa do packing tape ni Bumbo Gracelyn no gigot siyang kamot. Tapos ang iya sini nga pantalon nga itom nga nakakalukos abi sa dalom daw na los pa ni halin sawak no? White chinelas. Tapos wala asman sa bayo no do hapaon ni siya sa lawas siya no nga nagauba naghapa sa kilamunan sa sundalan samtang iya siling ulo da lang pilal lang kametro gin bilin man tupad sa iya sinlawas kino may ara pa kani kuno Bumbo Gracelyn to singkuan sa nga posible gunshot wounds mo sa iya sining lawas or sa ulo man Bumbo Gracelyn. Yes, Bambo Dennis, kag ining mga suspetsado, wala pa nabalaan kung pila ning naghimo sa iya no. Do gusto bala nga hindi siya pagtaguon ng ang ginimo nila. Do gusto nila ipalapta o ipalapnag bala. Kay base may ginapahog pagid ni sila nga mga tao, no? Kay pwede mo man lang ni nga itaguon, no? Lubong dabi. Para di makita be. Di ari do may pa ni may ginatawag ba lang pagpang-andam or paghatag sang threat sa atong mga katuran kung sino man tayo gusto yung pahugon. Daw may mensahe abi Bumbo Gracelyn. Oo, wala man placard pero amo ning nasapuan no nga utod ulo, do may mensahe pa saya gusto ipalabot be no sa mga tao man nga kung sino pang gusto yang tagaan bisang leksyon kung may grudge manggid siya sa biktima kay blanco pa ang motibo no posible nga hindi naman pag ilikaw bala sa illegal nga droga posible mo na or grabe gid nga kaakig or dugay na nga mga pag-ilinaway nagdugang lang no kay base may fresh pagid nga mga natabo bala before sini. Yes, no? Mabalaan tayo Bumbo Gracelyn, makataod-taod na siyang posibleng motibo once nga may identity na ining nasabit yung bangkay, Bumbo Gracelyn. Yes, Bambo Dennis. So, balanta na karon no, ang dugang update kag makadto man ta sa area para makakuha man ta sang information man abi malapit-lapit dabi sa mga pamalay no o kung may pamalay banda or mga tao nga naglabay. Bambo Dennis. Okay, Senator Tim Camonia, sulod doon siya, oras ng gabi, posible, kung nasapan sa mga pasadoras, Jess, way takbalo ko na oras, exact, no, bilin, gin patay, gin pugutan sa ulo, ining nasambit yung Senator lalaki until now, daw kadulong pagid, no, sa identity, programa Bumbo Gracelyn kung makita sa nga to sila nga mga viewers galing kay medyo
medyo daw kuan kibla sa aton sini nga mga picture nga gina-flash so medyo gina-blur to lang kay daw hindi mo ginamit. Pero sa mga utod naton lang gusto base may ara kamo sa mga pamilya pwede kamo kakadto sa aton na Talisay PNP no kay makit-an nyo man ni gapon ang itsura kay ang utod nga ulo ara na gapon sinaton sa isa na funeral parlor no gindala posible sa may sudad ya sa nga Silay Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis. So, kabay patani makuha kita nga dugang informasyon, magabulig kita no sa pag-identify man sining biktima kag ti kung ma-identify na mahapos-hapos na lang ni tani kay balon na kung anong record, anong background, especially sa atong mga kapulisan. Dara ka sa Talisay PNP. Tapos ni ti makuha to update. Doon nag-ingaw da no, alarm agro sang Bureau of Fire managlasay-say. Oo, malapit daan ang Bureau of Fire Protection ang ila sining station man kagati after sina amo ni ang police station sa Talisay City, Bombo Dennis. Sige, update na ko ato na karon update no kay posible base may mga initial na da nga mga dugang impormasyon kung may mga na-recover. Pero kasi natin kung may posible nga gunshot wounds no kung may na-recover nga empty shell o 5 cartridge sa area o malapit sa biktima busingon sang pagdala si Ede Bombo Gracelyn buhi pa sa no posible base sa pugutan gid sang ulo Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis, kag hindi ni mahimo sang isa lang ka suspect. Correct, isa lang ka tawo. Hindi na mahimo sang isa, pinakanubo sina tatlo, duwa no or masobra pa. Budlay abi kay asyenda ti wala sang CCTV pero kung magpasulod siguro sa Barangay 16 basi may ara man sila makuha. Bombo Dennis So, balutan na pinaka-latest na Bombo Gracelyn sa Talisay PNP, Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Dennis. So, sa mga dugang update man tayo lang karon sa aton sining mga programa sa Bombo Radyo Bacolod. Live kita diri sa Talisay City Police Station. Ini si Bombo Gracelyn na batang nag-report para sa pamasang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Tamo salamat Bombo Gracelyn Lobaton. No? Live report ni Bombo Gracelyn from the Talisay PNP. Sa natin nga pag-update pag tukib no sang identity no sin isa ka lalaki nga sa sa paggabi mga last just 15 dira sa may access road Hacienda Sagrado 2 no Barangay Zone 16 siyudad sang Talisay ning sa lalaki sa nato nato na ang description base may nagapamati nga mga kauturan natong nga may membro sa pamilya nga way makapuli no ini siya nagapagidar ng mga 35 to 45 years old nagataas ang 5 feet and 4 inches no then naglargo ni sa dark o black color nga long pants from sa dalawang nga portion nga kapilo no wide na siya sa bayo nagka-backlid then wala naman sing tsinelas kag ini siya may tato sa iya tuong abaga nga MD for boys no letter M letter D number 4 kag word nga boys no MD for boys amo ni tato no sa iya sini tuong abaga so sino dira base may ara kami mata nga may nagakaangay sini nga description medyo dark complexion medyo uri tumon ang iya sini panglawason pamaniton kadto lang kamo sa Talisay PNP no to verify base kilala nyo ni ining lalaki nga sa pangkagabi sa may Hacienda Sagrado 2 Barangay 16 Barangay Zone 16 Talisay nga wala na sang kabuhi no gin magluwas ang sign sa pag-torture kay mga hitumas lawa himatuma no sa iya sini pinakabayan sang lawas no gin utod pa no iya sini ulogin si parar pila ka metro gikan sa iya sini iya nga lawas ni ko mag-amo ni ka brutal no daw hindi ta ka tanchar gid kundo ano kakig ano ayan ang motibo sa nga mga suspetsado sa pagpatay sining nasambit ya nga biktima. So bantayan nga po sa Bombo Radyo Bacolod ini update ini development sa identity sining biktima sa gapon una yung mga dibatian niya sa Bombo Radyo Bacolod. Oras sa 38 minutos na nakaligastak na alas 5 sa ngaga. Inyong natutunan Bombo Report sa first edition magapanabalik. Makaligad lamang pala mga importante nga mga pahanumdom.
6.5 World Cup million pesos cash 2022 siyahan. trivia. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Ano ang sa pinakadasig Enhanced nga Swerte sa time Palengke o kung oras 2022 nga nakagod ng sa Bombo World Radio Cup at Star history? FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hata! 100 pesos. Ikadua! 200 pesos. Ikatatlo! 300 pesos. Ikaapat! 400 pesos. Kag ikalima nga hata! 500 pesos. Ako si Napoleon Española sa Barangay Rizal, Silay City. Nagdaog sa 500 pesos cash kag 500 pesos worth sang gift pack diri sa ikapito nga raffle sang Bombo Radio sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Nagapasalamat ako sing madamo sa mga papremyo sang Bombo Radio kag sang sponsor sini. Nagapati ako sa hulubaton nga nagasiling quitters never win and winners never quit. So sa ikapito, nakadaog gid ako. Madamo nga salamat, 500 pesos para sa adlaw-adlaw nga kinahanglanon na. Kabalo na makamo, kabudlay sa pangabuhi subong. Basta Radio Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Tuloy-tuloy pa rin ang paghulog ng ating mga entries hanggang September 24 sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. September 24 ang grand draw. Mamimigay kami ng mga naglalakihang mga papremyo. First prize, 20,000 pesos. Second prize, 10,000 pesos. Third prize, 5,000 pesos. At 5 consolation prizes na tig 2,000 pesos each sa bawat area na may Bombo Radio at Star FM. Kaya habol pa kayo! Magpadala ng marami pang entries para mas lalong lumaki ang tsansa nyong manalo. Huwag kalimutan, Grand Draw sa September 24, 2022. Sabado, alas 3 ng hapon. Dito sa Bombo Radio at Star FM. Per DOH FDA CFRR Permit Number 1118, Series of 2022. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Balik din pagpapalagad sa Platontonan Bombo Report sa first edition. This time below ang pinaka-latest karon mga binalito iya sa UK ning paglubong, no? Actually mga sulusobran lang sa kadlaw kay buwas na scheduled ining natalang paglubong sa kay Queen Elizabeth na dito iya sa London ng mga kabinan. Sa subong damo gapon, no? gatos gapon kay mga pumuluyo na especially mga Briton ang nagpila, no? Para iya gusto magtanaw sining coffin, no? Nga na sulod ang bangkay ni Queen Elizabeth dito iya sa may Westminster Hall, mga kabinan, no? Actually malabay ka man lang sa tubangan sa coffin, di ka man palapit, no? Pero ang mga kauturan, no? Damo gapon ang nagpila, no? Ibang kalabot kay mga almost 3 days, no? 4 days, no? Ang haya dira sa may Westminster Hall before sa lubong buwas nga adlaw, no? Lubong siya buwas mga alas 11 sa udto magasugod ang seremonya, may funeral procession de saton do mga alas 6 na sa ngapon, no? Bantayan nyo man na i-cover man sa ato senior center ining paglubong kay Queen Elizabeth, no? Kagabi, no, ang mga apo sini ni Queen Elizabeth, na daw pila sa kabilog 8, no, ka mga apo ni Queen Elizabeth ang vigil man, upod ang ila sining mga amay, si Prince William, no, kag si Prince Harry, dito nagtindog sa palibot sining lungon, no, kung daindra nabutang niya ang bangkay ni Queen Elizabeth. So, ni mga apo niya nga walok bilog nagasuksok ni sang itom nga bayo samtang sa Prince Harry kag Prince William nagasuksok sa ila sini natungdan nga military uniform, daw pagpakita man sang pagrespeto nga mo niya po pila na lang ka sulusubran sa kadlaw before sa lubong tayo mo niyang kinimo, no, sang
pinakalapit nga membro sa pamilya, na ang iyang mga apo kag of course na sinaton sa Prince Charles, Prince Harry, kag ang grandchildren sini ang walok bilog, sinaton mo ning pinaka ulihi dira karon nga mga senaryo. Plus despite sini lakat ng inoras before sing burial day, ang mga pumuloy naton dito sa London, dola gyapon nagapuas, no? Padayon nagapila nagahulat sa malawig inoras, no? First day ganis ang pila dito gapalabot biya tag 24 hours mo ang linyana at ka makalabot dito ay makasulod, no? Sa kalawigon sa kadamuon sa mga pumuloyo nga gusto maglantaw for the last time, na sang haya na ni Queen Elizabeth, na so sinato nabuwas sa ring lubong 11 AM dito masugod ng seremonya sa London, alas 6 sang hapon diri iya sa Pilipinas. So ginalauman nga madamo nga mga dignitaries, world leaders around the world ang inexpektar nga magatambong o imbitado sa sining nasabit nga state funeral. Kag grabe man ding preparasyon sa security o seguridad ang preparasyon ko sa Britanya kay magluwas sining magkabing patigayon nga funeral o kon state funeral, na may mga kwan pa sinato may mga VIP nga magatambong man sining paglubong iya sa kay Queen Elizabeth. So bantayan niyo man di gapon niya sa Bombo Radyo Bacolod kasi naton kita na news center naton magadala man live sa mga nagkakatabo dito iya sa London durante sining lubong ni Queen Elizabeth dito iya sa London sa to na patay na sa bungod sa kondisyon sa ikang lawas bukod naman sing katigulangon bukod sa edad niya naman sobra naman 96 years old, tibulos iya sa naton si King Charles III muning iya sining bata nga magatindog naman bilang sunod sa iya sining linyada na bilang hari naman niya sa Britanya. So 18 years yapon nga to ang pilahay dito for the remaining hours, sulusobran sa kadlaw before sining burial mga kaibanan. Of course, mga kaibanan, bantayan nyo man ining tarana nga pagpadulong ni Presidente Bongbong Marcos sa Amerika. Karon mga before 9 may igatag departure speech si Presidente Bongbong Marcos sa iya sini pagtulak sa Amerika para pagtambong sa ika-77 nga General Assembly sa United Nations dito sa headquarters sa New York. Di posible may pilapan ka mga suryaw si Presidente Marcos, mga leaders man sa basi makakuansa sigurado sila ni US President Joe Biden, of course, para mangyapon sa pagpabakod sa diplomatic relation sa Pilipinas sa Amerika kasi ibang pagdian nga mga kapungsuran. So naton mga before 9 basi makahatag sa departure speech si Presidente Bongbong Marcos. Ibalon naman ako sa news center naton ining pagbiya pagpadulong pagpadulong ni Presidente Bongbong Marcos sa Amerika. Kag so of course pilapagid ka mga development man diri sa aton nga political scenario. Si si Attorney Victor Rodriguez, ang Executive Secretary ni Presidente Bongbong Marcos, nag-resign naman. Nag-resign man sa kahapon, protein magpabilis kahapon as Chief of Staff ni Presidente Bongbong Marcos. Ito mabulos iya. Itong report of legal ti retired former Supreme Court Chief Justice. Daw mo ang mga bulos iya bilang Executive Secretary. Kag
pila pa ka mga update, pila pa ka mga development report na bantayan nyo makabinan, no? Sa aton newscast man siningaga. Of course, no? Sa aton sininga mga koturan, bantayan mo na sa media siningaga, ato sinipaghatag man sa Japon sa live, no? Nga Santos nga misa na direct sa may Our Lady of Candle Parish mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod de Philippine Standard Time, 54 minutos na, nakalabay sa takna nga alas 5 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 98 diyas na lang ang nabilin, adlaw na sang Paskwa. Latang panahon din pagpalagan siya tuntunan Bombo Report sa first edition. Tambay na kamo sa mga balita tipo niya sang Bombo Radio Bacolod. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na ang pagdulong sa inyo sa mga panibago. Mainit yung nagabaga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 18, sa bulan na sang Setyembre sinito 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa aton nga Bombo Radio kag Star FM Christmas Countdown, mayara na lang kita sang 98 kaadlaw na bilino ko 98 days to go before Christmas. Samtang kadto naman kita sa aton nga mga balita nga headline. Sa aton nga balita lokal, lalaki nga ginutdan ulo kag ginhalid sa Hacienda Sagrado, Barangay Sagrado 2, Barangay 16, Talisay City kagabi, wala pa sang identity. Mag-asawa sa Sagay, patay matapos ginuthang samtang nagasakay sa motorsiklo. Chairman sang Sentrong Samahan ng Super at Operators ng Negros nagapasalamat
sa piso nga pagsaka sa pletihan. Bacolod City Government kag duha ka pribado nga mga ospital sa syudad nakaperma na sang Memorandum of Agreement may kaangtanan sa Bacolod City Comprehensive Health Program. Mga tagdaog sa week 7 sa ginaswerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM ginanunsyar kahapon. Sa tunyang balita national, Attorney Victor Rodriguez nag-resign bilang Executive Secretary apang padayon nga magaserbe bilang Chief of Staff sang Presidente. US President Joe Biden luyag nga makilalaan kag makigsugilanon siya President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Department of Social Welfare and Development nakahatag na sang masobra 1 billion pesos ng educational assistance sumalin sang Agosto 20. Sa atong balita international, 8 ka mga apo ni Queen Elizabeth II nagpatigayon sang vigil sa palibot sang lungon sini sa Westminster Hall. Pope Francis hindi magtambong sa state funeral ni Queen Elizabeth II apang magapadala sang representative. Sa atong balita sa negosyo, Coca-Cola Beverage Philippines Incorporated gina-welcome ang sugar order number 2 nga nagaduso sa importasyon sang 150,000 metric tons sang refined sugar. Sa balita sa hinampang tennis greatest male player Roger Federer magaretiro na sa masunod nga semana. Sa balita sa entertainment, aktres nga si Alessandra De Rose ginpakigbahin ang matudtod nga rason kung nga wala ini nagpadayon sa pag-eskwela kag mas ginpili ang pag-artista. Sa balita nga espesyal, mga features sa nga Imperial State Crown nga nahampang sa ibabaw sang lungon ni Queen Elizabeth II aton tukibon dugay-dugay. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos na nakligid sa taknang alas 6 sang aga. Kaya gamuyad to mga kabumbong ato niya mga headlines karon kadto na sa detalye na sang ato nagapanguna ang mga balita. Upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon. Saylo nakta sa detalye na sa nagapanguna nga balita lokal. Wala pa sang identity ang lalaki nga ginutdan sang ulo kay ginhalid sa Hacienda Sagrado 2, Barangay 16, Talisay City alas 10:15 kagabi. Sunod kay Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station, ang ulong nasapwat sa tunga sang dalan sa unahan lamang sang lawas sini nga ginhalid naman sa kilid sang dalan. Ang biktima ang wala sang bayo kag nagasuksok sang itom nga delar. Siya ang ginabanta nga nag-edad sang 35 tubtob 45 anyos, maniwang kag may kataason nga 5'4", nagakulob ang lawas sini, nakagapos ang kamot sa likod kag may mga lagob sa likod kag dughan. Mayara maninis ang gunshot wound sa ulo, siyang may tattoo nga MD for boys sa iyang natuo nga baga. Sa karon ginahibalo pa ang identity sang biktima. Mayara gid man ma'am. Ay da sa may kuana sa may Sagrado 2, drop da sa way pa Magic Land, lalagyan. Dami na boy pero ang utod ng ulo do nawa sa kilidalan ng ulo do na separate ang ulo. Pero kuan lang man na dyan. Initially, ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Marion Vicente Buenaflor, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station. Samtang patay ang mag-asawa matapos ginluthang, samtang nagapapapuli sa Purok Sesco, Barangay Rafaela, syudad sang Sagay, kagabi. Ginkilala ang mga biktima kanday Hana Grace kag Norberto Bukaling, samtang ginkilala ang sospesado kay alias Neo Aldrin. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Roberto Indiape Jr., hepe sang Sagay City Police Station, nga ginsundan papauli sang sospesado ang mag-asawa nagikan sa syudad sang Escalante. Pagabot sa lugar ginbungguan ni Andrin ang motorsiklo sa mga biktima, rason nga natumba kun sa diin na gintiro ang mga biktima. Suno kay Jape ginilantaw nga ginhungod sang sospesado nga bungguan ang motorsiklo sa biktima apang matumba o kuna natumba kag mahimo ang krimen. Ginkumpirmar man ni Jape nga upod sa mag-asawa ang ilabata ang 4 ka tuig nga wala sang anuman nga pilas nga naagom kagyara sa karon sa kustudiya sang lola sini. Natakpan si Andrin sa iyabalay kasunod sang ginpatikayon nga hot pursuit operation. Nakaunong na sa custodial facilities sa Sagay City Police Station si Andrin kag natalana ay paidalom sa parafem test. Samtang pagpangimon ang ginalantaw nga motibo sang krimen. Initially, na dito sa ma-reveal kay the ongoing government investigation nito sa lugar ng detail that may part mo siya nga dilos mo na. Don't call it. Nabatian si Police Major Roberto Indiape Jr. ang hepe ng Sagay City Police Station.
Samtang patay ang meat shop vendor matapos nagidlutang sa Purok Mabinuligon, Barangay Dian, ang kanyan ay siyudad sang Escalante sang Biyernes, Setyembre 16, ginkilala kay Josephine Matos, 57 anyos, residente sa amo nga lugar. Sa inisyal nga pagpamusisa sa mga kapulisan samtang yara sa sulod sang Baligyaan si Matos. Ang giluthang sang wala makilala nga suspect gamit ang wala mahibuluan nga kalibre sang armas. Ginhingagaw nga pagindala ang biktima sa Lopez District Farmers Hospital Incorporated sa syudad sang Sagay apang gindeklarar nga dead on arrival matapos makaagom sang samad siya nga dughan kag likod. Samtang nakapalagyo naman ang suspect sakay sa isa ka motorsiklo. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa pagkilala sa suspetsado kag motibo sang krimen. Nagapasalamat ang chairman sa isa ka transport group sa siyudad sa Bacolod sa dugang piso sa plitihan. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Albert Villanueva, chairman sa sentrong samahan ng tsuper at operators ng Negros on Estone, nagapasalamat sila bisan gamay lang ang nagdugang kagpabor ini sa mga nagapamasada apang hindi man ini maayos sa mga commuters kung sa din ang miyembro sa ilang pamilya ang isa man sa mga nagakommute. Suno kay Villanueva, lunsay nga miyembro sang sentrong samahan ng tsuper at operators ng Negros on Estone ang yara sa traditional jeepneys. Wala man ang mga ini nagapamatok sa modernisasyon na apang ginapamatukan lamang nila ang sistema nga nagakinahanglan nga magtukod sang korporasyon. Sunod rin hindi dapat ang unit sang jeep ang ilang islan kundi ang engine sang salakyan agud mangin compliance sa Clean Air Act nga rason sang modernisasyon. Ginalantaw man sini nga hindi man hustong magbakal sang unit nga nagabaloro sang 2 million pesos o kung sobra pa, samtang ang balay sang driver ang nagatinulo kag mahimo pa nga sila ang madulaan sang obra. Nagpanawagan ng mga ini na lang maghimo sang korporasyon kag magbakal sang bagong nga unit, kundi pasugta na lang sila nga i-rehabilitate na lang ang ilang nga jeep kag islan ang engine agud mangin compliance sa Clean Air Act nga ginaduso sang jeepney modernization. Nga engine man lang ang problema nga ating hindi pwede nga rehabilitation isla ta engine nga makapasar sa Clean Air Act. Nga matwagi kamisyon, sublado kamisyon nga sa lakyan. Tapos ipagpuri mo yung balay mag-inulan nga tinukod lang may lakyan nga dalang nga nabiyay sa sublado kamisyon. Nga hindi naman nakumpormihan ang sistema. Ang sistema hindi naman nakumpormihan. Kasi may mga araman nga nila ko mga operator na kasaran sila. Dahil hindi sila kumpormi sang sistema. Nabatian si Albert Villanueva, ang chairman sa sentrong samahan ng tsuper at operators ng Negros on Estone. Samtang nakafile na sang kaso ang isa sa mga gas station nga ginpalagyuhan sang salakyan nga nagpatughong sang gatong. Samtang ginahulat pa sa karon ang isa pa ka biktima nga gas station sa pagpasaka sang kaso, apang may panibag-o naman nga kaso sang kaangay nga modos nga nagluntad sang Setyembre 11 kag sa karon padayon pang ginatumod ang suspetsado nga nagamaneho sang puti nga Innova. Suno kay Police Lieutenant Gricky Kaya, Deputy Station Commander sang Bacolod Police Station 4, nakapasaka na sang kaso ang Eco Oil sa Burgos Street kag nabayaran na ang gintughong sa Mitsubishi Montero Sports ang suspetsado nga si William Ong sa tung Agosto 27, samtang ginahulat naman sa karon nga makafile sang kaso ang tag-iya sang Total Oil sa Sil Montelibano Avenue nga nabiktima man sang suspetsado sa kaangay nga adlaw. Patag ni Kayaw nga ang panibago nga kaso sang Setyembre 11 ang wala pa sa karon sang identity kag padayon pa nga ginasugilanon sa mga kapulisan ang mga pump boy nga naka-duty sang natabo ang insidente. Nangin mabudlay man ang pagtumod sa plate number sang Innova apang sa ulihi ini ang na-enhance kag nakuha ang GAB 7248 nga plaka. Suno kay Kayaw masobra 5,000 pesos ang balor sang gintughong sang suspetsado kun sa din ini ang 5 ka galon sang tag 20 ka litro, samtang 3 ka galon naman ang natughong sang suspetsado o kun 60 litros kag hinali na lang ang ginpadalagan ng salakyan samtang ginbili naman sini ang 2 ka galon. September 11 na yung Innova lang puti ma'am nga nagtugong. Wala pa na tayo sa identity. Sa mga 5,000 sobrang. Balik ko naman may 5 gallons na tag 20 liters dala. Natugong niya ang 3 ka galon. Ang uno just 60. Ang 2 ka galon ginbayaan niya. After niya nakarga ang 3 ka tag 20 liters. Ang kay Sherten William Mong, ginahulatan na lang ginaya ma'am ang availability sang complainant. Kaya ma-complain siya is ang owner. Kasi isa to dynamic sila. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Lieutenant Gricky Kaya, ang Deputy Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Ginkumpirmar sang chairman sang Committee on Health sa sangguniang panglungsod sa Bacolod nga nakapirma na ang syudad sang Bacolod kag 2 ka pribadong ospital sang Memorandum of Agreement nga nakahanda ng mga ini nga magbaton sang mga benepisyaryo sang Bacolod City Comprehensive Health Program o kon BACCHIP.
Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Councilor Calao Puentevilla, ginpermahanan ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ang Memorandum of Agreement sa tunga sa Metro Bacolod Hospital and Medical Center kag South Bacolod General Hospital. Suno kay Puentevilla, mayara na sang 10,000 ka mga applicants ang back chip kung sa dayon ipaidalom sa pre-verification agod nga matumod kung nagikan gid man ang mga ini sa Bacolod. Suno sa konsehal nagapadayon man ang ilang pagbaton sa mga applicants. Suno kay Puentevilla, sa tion nga nagakinahanglan ang isa ka indigent sa syudad kag wala pa maisyuhan sang Bacolod City Comprehensive Health Program o na backship card, magpadulong lamang sa opisina sa nasambit nga health program sa Bacolod City Government Center agud mahatagan sang bulig kung kinahanglan nga ini ang pagdalon sa ospital nga accredited sang programa. Ginpili ang duha ka pribado sa syudad sang Bacolod bangod lokal ini hindi kaangay sing iban nga ospital nga kinahanglan pa nga pahibaloon ang opisina sa Metro Manila kag ini ang nagakinahanglan sang madugay nga proseso. Ginalantaw nga sa masunod nga tuig ma-full force na ang pagpatuman sang programa. Well, ang verification, no, kay sige nang balaton more or less mga bill na ni sila ka-applicant, of course sige ni accounting, no. At the end of the day, kung nagapangilanlan naman gid wala na sila sa sa backchip nga office kag ayoon, no, nga muna ang while pending pang verification, basi pwede man sila maakomodar sang opisina sang backchip. Nabatian si Councilor Calao Puentevilla, ang chairman sang Committee on Health sa Sangguniang Panglungsod. Kag sa aton na katapusan nga balita lokal, kag para sa aton nga good news, wala na uyang ang panahon kag kabudlay sa mga entry sender sa paghimo sa mga entries. Agod niya ihulog sa drop boxes matapos nga magabutan ang hatag daog. Sa week 7 sa ginanswerte sa palengke sang Bombo Radyo kag Star FM, nagabutan bilang first prize winner si Alicia Uzon sang Purok San Roque, Barangay Sumag, Syudad sang Bacolod. Siya ang may proof of purchase nga Silver Swan. Siya ang makabaton sang 5,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Second prize winner naman mo si Ronelia Basiao sang Block 48 Lot 16 San Dionisio, Barangay Granada, Bacolod City. Siya may proof of purchase nga SMB kag siya makabaton sang 4,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Samtang third prize winner naman mo si Gina Hale sang Kilometer 14, Kalumanggan, Bago City, Negros Occidental. Siya may proof of purchase nga Orocan kag siya makabaton sang 3,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth sang gift pack. Wala man na uyang panahon sa mga nagpasakop. Sa week 7 sang una online activation sa ginanswerte sa palengke 2022 sang Bombo Radyo kag Star FM, matapos nga mapilian bilang tagdaog sa draw, napilian bilang first prize winner si Raque Gomez sang Barangay Kaduhaan, Cadiz City, Negros Occidental, nga makabaton sa 3,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Samtang duha naman nga napilian bilang consolation prize winner nga makabaton sa 2,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth sang gift pack. Ang ginalakipanan day Yula Isgana pusang Purok Mahiligugyo na Camirolyav, Bacolod City, kag Novik de la Peña sang Barangay 14, Bacolod City. Sa mga tagdaog, palihog lang ang magkadto diri sa istasyon sang Bombo Radyo Bacolod sa adlaw sang Lunes o kon buwas alas 9 sang aga. Magdala lamang kita sang duha ka mga valid IDs. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Kagamuyad to mga kabombo ang aton nga mga balita lokal, dugay-dugay sa aton nga balita national, international, kag iban pa. Aton panambalikan, pagkaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iba. Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang aga. Balik na kita diri mga kabombo sa aton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat kaupod ninyo Bombo Jairi de los Reyes kag Bombo Zaldi Foro the second kag karon. Saylo na kita sa aton nga detalye sa nagapanguna nga balita national. Ginanunsar ni Attorney Victor Rodriguez nga nagpanaog na ini sa pwesto bilang Executive Secretary apang padayon ini nga magaserbe bilang Chief of Staff ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno kay Rodriguez nagpangayo ini sang promiso nga magpanaog sa posisyon sa nga iya ginauyatan sang malapit 3 ka bulan. Sunod diri wala na sang may mas rewarding pa sang pa magserbe sa pungsod, isa ka pribilehiyo ang ginhatag sa iya ni Presidente Marcos. Sunod sa iya ang trabaho sa Executive Secretary, ang 24/7 kag dapat katambungan kada adlaw, apang luyag sini nga himuon prioridad ang iya nga oras sa iya nga pamilya. Nagpasalamat ini sa Presidente sa padayon nga pagsalig kag sincero nga pag-intiende sang iya nga desisyon. Nagpromisa man ini sa mga Filipino nga padayon ini nga magaserbe bilang Presidential Chief of Staff. Una na nga nagserbe si Rodriguez bilang campaign spokesperson kag Chief of Staff ni Presidente Marcos. Samtang kumpirmar naman ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang pagpanaog ni Rodriguez sa iyang pwesto. Ginpeg man sang Office of the Press Secretary nga ginpirmahan ni Presidente Marcos ang Administrative Order No. 1 nga nagahimo sang position nga Presidential Chief of Staff o kan PSC
nga na magapaidal sa direct supervision sang presidente. Samtang ginpahayag ni Philippine Ambassador to the United States Jose Manuel Romualdez nga luyag ni US President Joe Biden nga makilalaan si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Iniya sa tunga sang ginalauman nga pagbisita sang duha ka presidente sa New York sa masunod nga semana agud magtambong sa United Nations General Assembly. Sunod sa envoy, una na nga nagpabutyag si Biden sa iyang interes nga makikita kay Marcos bilang isa ka numero 1 nga kaalyado sang Estados Unidos. Ini ang rason ko nga nagapati ini nga matigayon ang meeting sa tunga sang duha ka presidente, ilabi na nga maathag nga may pila ka mga isyu nga kinahanglan nila nga maistoryahan kaangay sang economic issues, climate change kag iban pa. Magluwas diri ginpahayag man ni Ambassador Romualdez nga nalakip sa mga plano ni PBBM nga magpatigayon sa pila ka mga bilateral meeting kaupod ang mga leaders na nagkalilain nga pungsod kag ginalauman nga nalakip sa mga ini si Biden. Samtang sa ikaduha ka sa pinakaulihi nga Sabado sang panagtaganay sang educational assistance ginpaig sa Department of Social Welfare and Development o DSWD nga nakahatag na ini sa mga indigent learners ang masobra 1 billion pesos kabugusan nga 1,33,610,800 pesos nga balor sang educational assistance ang napanagtag sa pungsod humalin sa Agosto 20 tubtob Setyembre 17 tuig 2022 ginabanta nga 414,482 ka mga estudyante ang nakabenepisyo sa programa kalakip na ang 136,349 ka mga college students, 58,502 ka mga senior high school, 92,856 ka mga junior high school, kaya 26,775 ka mga elementary students. Sa tinilikdan nga Setyembre 10, ginanunsar sa DSWD ang ilang nga ginseraduhan na ang online application sa Education Assistance Program para sa mga indigent nga mga estudyante bangod sa mataas nga volume sa mga naga-apply apang limitado lamang ang available nga pondo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 25 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Kagamuyad to mga kabombo ang amon kabugusan nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 18 sa bulan na sang Setyembre sa itong 2022. Kag sa katapusan kami inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kagkaroon kadto naman kita sa aton nga patrol kay Bombo Grace Lynn Parcon Lubaton para sa aton nga misa sa subong adlaw sa Our Lady of Candles Parish. Siya na sa piyakalinya. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Zalde. Lagi sa subong dari sa Our Lady of Candles Parish. Kag pertini kadasig sa aton sining nga tempo. Digibigay makatakop na ang bulan sa Setyembre. But ang aton sining mga kauturan still on. No? Sa sining pag-inspire man. No? Sa aton sining mga kagalingon, sa ilang mga pamilya, Bombo Zalde. Pinaagi sa pag-simba kada Domingo dari sa Our Lady of Candles Parish. Kag kung sa iban pag-gid, no, ng mga parte bala sa aton sa mga pungsod, especially dito sa Bacolod City, sa Nagasidental, kag kung hindi mga katusimbahan, ara kita sa pag-dulong sa ila sa ni Santos nga misa kada Domingo. Subong ang sitwasyon diri, mayon man kay ang tempo ta nagapakita na si Haring Araw sa aton, kag ato sa mga sumilimba, di pag-gid puno man ang simbahan, pero damo-damo naman Bombo Salde, no? Mga tigulang, I mean, senior citizen, no? Kag, mga middle age, nara mga kabataan, nara mag-asawa, pampalipas danay sa mga nadalata nga problema, bala, no? Patati yun ahon, tagad ato ng Ginoo, especially nga, kadamo sa ato nga na agyan subong, kag, ato sa mga kauturan, ginahanglan di sa nga natawag nga energy, no? Alin sa aton sini nga sandos nga misa kung ano man karon ang hatag sa aton nga homilya. Siyempre magabase ina sa aton nga ebanghelyo sini nga adlaw sa Domingo. By the way, ara nakita sa 25 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, Bombo Zaldi. Bombo Grace kay na bala mga alas 5 sang aga. Medyo daw katulo-tulo ang kalangitan nga tinalithi sa subong Bombo Grace. Kumusta ang kalangitan na kinahanglan nga gid nga magdala sa mga panaming sa aton nga mga tumulo o nga magapadulong sa karon sa simbahan?
Yes, Bombo Zalde. Ang atong sininga siyempo kagina, medyo may ara sang pagturtalitsi, no? Especially dira sa norte nga bahin sang atong sininga syudad. Dapat sa tisubong, okay na diriya sa bahin sa barangay Villamotico sa diin nga located in Our Lady of Candles Parish. Nakita na naton ang silak sang adlaw diri sa duwa ka magkilid, no? Sa bala sa simbahan ta, side by side. Kag siyempre nga lauman ta nga hasta matapos ang misa, mag-ainit sini nga adlaw Bombo Zalde diri sa area sang Our Lady of Parish or Our Lady of Candles Parish. Tay Bombo Grace, medyo halog na nga aton nga face mask mandate. Kumusta da ang mga sumilimba naton? Face mask gid gihapon? Yes, Bombo Zalde. Ang aton sa mga minimum health protocol sa simbahan, wala gid nagauntat. Bisan pa naghalog-halog kita sa ginatawag nga status na, no? When it comes sing makamamatay nga virus 2 years ago, kadamo gid sang nalitan sa ni. Sa naghalog ta, ang aton niya sa nga mga kauturan, especially diri sa simbahan, naga-face mask gid. Wala ka di sa may makita nga wala sang face mask, Bombo Zalde. Bisan pa nagamba na to sa nga mayor sa syudad nga okay na lang di mag-face mask, no? Diri sa simbahan, may mga frontliners kita sa gihapon nga gaga-check sa ila nga magpati sa mga rules diri sa sulod, no? During or before, during, after sa misa. Tiyan mo ginang pahanumdum naton na Bombo Grace, no, sa aton nga mga tumuluo, sa mga pumuluyo naton bisan pa nga hindi sa simbahan magakadto yang face mask mandate ti outdoors lang. Sa mga indoors, ti syempre ginamandate ginamando gihapon ang pagsuksok sang face mask. Ti magsulod kita sa mga establishmento, magsulod kita sa simbahan, magsulod kita sa mall, magsulod kita sa merkado. Mas maayo nga nakasuksok kita gihapon sang face mask, especially bisan pa na outdoor, Bombo Grace, basta crowded places, bala madamo sang tawo, ti mandato gihapon nga magsuksok kita sang face mask. Ti gani mga magagwa bala sa subong pa. Ti magdalagid kita, magbalon kita sang face mask naton, Bombo Grace. Okay man na ding pahulugan ta, no, ang restrictions wala Bombo Zalde. Kila na kung ikaw lang isabi, hindi ka ng face mask. Pero kung mara ka sa public places, dyan pa nga mayo ang ventilation, mas mayo gid na mag-face mask ka. Especially diri sa sulod simbahan, kung di impact mas mga matado hamang kani kaginan. Kaya parang safe ka. So, Bombo Zalde, para safe pag-give ka, ari mamati kita sa amin natin sa mga santos, ngami ka. Aga sa inyo mga kauturan. Yari na kita karon sa ikaduha ka na pulo kag 5 nga Domingo sang tuig. Kagang aton tima, kinugyanan kita sang Dios. Ginaupod man naton sa sini nga Eucharistia ang pagpasalamat sang aton nga mga sponsors nga amo ang katapo sang BEC ug Medalya Milagrosa and Capitol Heights 4. Kaginaupod naton sa sini nga misa ang kapahuayan sang masunod nga mga kalag sa mga minatay. Jesus Antonio, Paulo Mendoza, Segundo and Gloria Mendoza, Raquel Hofelenia, Dante Ricasa Sr., Tula and Nick Davis, P. Salgado, Danmar Capanas, Daniel Capanas, Pedro and Pilar, Victoria, Millie and Kathy, Rodrigo Fat, Mr. I. Gabalda, Rimondo and Rita Gabalda, Marina Gabalda, Carmen Hincaya, Florencio and Isabel Custodio, Fernando Custodio, Lorito Heraldoy, Dimit Gaston, Kelio Espiliogo, Celidonio and Lolita Ponchoso, Marcelino Boy, Purificación Locsin, Crispina and Marcelo Arturo Regalado, Ann Heraldo Tomasar. Ginaupod man naton ang pagpasalamat ni Luke Andre Tijada sa iya birthday.
kag ang mass intention for the Teachers Board exam ni Mirel Borgaso and licensure exam ni Angelica Bagarso. Kag subong man ang madali nga pag-ayo ni Andri Tagamulila. Ginapahibaluman ang tanan nga ang aton kolekta sa sini nga aga magakadto sa Golden Sacerdotal ni Monsignor Father Paskin. Palihog magtindog ang tanan kag aton sug-alawon ang Ginoo sa presensya sang iya ministro Monsignor Felix Paskin kag ginapahibalo ang tanan nga mag-upod sa mga kasalabton kag mga ambahanon. Aton pagdilipon, grasyas ang Diyos ang nagdala sa tagsa-tagsa. Bisa-bisa sang Diyos aton pakita, kag mapabatsa sang tanan sa iya. Kakita sindahan sang Diyos, tapos kag angay ginamag sinadya. Sa pag-ambak ang pagdayaw sa Diyos, magdayaw kag magsinadya, itatanan sa Diyos, sa sining santos nga misa, nato ng tanan sa iya, magdayaw kag magsinadya, itatanan sa Diyos, magdayaw kang magsinadya, itatanan sa Diyos. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, ang grasya sang aton Ginoong Hesukristo, ang gugma sang Dios nga Amay, kag ang paghiupod sang Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Gintugyan sang Diyos sa tawo ang mga pagkabutang sining kalibutan, hindi bilang personal nga regalo para sa ila kaugalingon nga kalipay. Initanan na tigana para sa pagbulig sa iban, ilibay na gid sa mga imol, sa pagbalay sa mga katilingban, kag sa ginharian sang Diyos. Mga utod, kilalahon nato ng aton mga sala. Agod nga maghentakus kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Nagakompisar ako sa Diyos nga makagagahom sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala, busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles sa mga santos, kag sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Kabay nga maluoy sa aton ang Diyos nga makagagahom sa tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tituyan kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan.
himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa duta pagidait ka, sa duta pagidait sa kahataong may maayong kabuot mo. Ginagaya ka namin, ginapakinggan ka namin, ginasimba ka namin, ginahimaya ka namin, ginapasalamatan ka namin. Pagod sa katungay maya, O Ginoong Diyos, Hari sang langit, Diyos ang may napakagagahong sandalan. O Ginoong Jesucristo, bugtong nga anak, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, sa
Mangamuyo kita. O Diyos nga mo namay, imo gintingob ang bugos mo nga kasuguan. Sa paghigugma sa imo kag sa amon isig katawo. Itugot nga matuman namon ini nga mga sugo, agud madangat namon ang kabuhi nga dayon. Ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi nga nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Sa ngalan sang matuod nga relihiyon kag kasugdanan, ang propeta nga si Amos nagpaandam sa katawhan sang Dios. Ang Dios magasikway sa ila nga nagaangkon sang manggad sa paagi nga wala sing pagtamod sa mga imon. Ang pagbasa gikan sa libro ni Amos nga propeta. Pamatiin ninyo ini, kamo nga nagatapak sang nawad-an kag buot magpaspas sang mga imol sa duta. Nagasiling kamo sa inyo kaugalingon, san o pamatapos ang piyesta sang lati agon magpadalawat naton ang aton trigo. San o pamatapos ang adlaw nga inog pahuway, akud mapadalawat naman kita liwat sang aton trigo. Dayon mapasobrahan naton ang bili, gamitan naton sing indi husto nga mga sulukban, kagliwaton naton ang mga timbangan sa pagdaya sang mga nagabakal. Ipadalawat naton ang alupinpin sa mahal nga bili, kag sa bili sang isa ka pares nga sandalyas. Baklon naton ang imol nga mangin ulipon. Ang Ginoo, ang Diyos sang Israel nagsumpa, hindi ko gid pagkalipatan ng ila malaot nga mga buhat. Ang pulong sang Diyos. Dayawa ang inyo, dayawa ang Ginoo. Ginabayaw niya ang mga nawad-an gikan sa ila kapipitan. Dayawa ang Ginoo, kamo nga mga alagad sang Ginoo, dayawa ninyo ang iya ngalan. Ang iya ngalan, kabay nga ang iya ngalan, pagadayawon karon kag sa walay katapusan. Ang Ginoo nagagahom sa tanan nga mga kapungsuran. Ang iya pagkahalangdon yara sa ibabaw sang kalangitan. Wala gid sing isa nga kaangay sa Ginoo nga aton Dios, nagaistar siya sa kahitaasan, pero nagaduko siya sa pagtan-aw sang kalangitan kag sang duta. Ginabatak niya ang imol halin sa yabok. Ginabayaw niya ang nawadhan alin sa abo. Kaginahatagan sila sing lugar upod sa mga prinsipe, ang prinsipe sang iya mga tao. Ang liturhikal nga pagpangamuyo, siling ni San Pablo, dapat para sa kalibutan, kag sa isa ka misyon, tungod handom sang Dios nga ang tanan maluwas paagi sa siya lamang kaman luluwas, si Hesus Kristo. Hindi kita magkalipay sa pag-upod sa aton mga pagpangamuyo, yadtong wala pa makakilala kay Kristo. Ang pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa kay Timoteo. Karon, una sa tanan, nagalaygay gid ako nga ang mga pag-ampo, ang mga pagpangamuyo, ang mga pangabay kag ang mga pagpasalamat ihalad sa Dios para sa tanan nga mga tawo.
para sa mga hari kag sa tanan nga yara sa gahom, agud magkabuhi kita sing matawhay kag mahidaiton sa bug-os nga pagka-Dios nun, kag sa nagakaigo nga pagginawi. Maayo ini kag nahamut ang San Dios nga aton manluluwas, kay iyaluyag nga ang tanan nga mga tawo maluwas kag makadangat sa paghibalo sang kamatuoran. Kay may isa lamang ka Dios, kag may isa lamang nga nagapahiusa sa Dios sa mga tawo. Ang mga tawo nga si Kristo Jesus nga naghatag sang iya kaugalingon sa pagtubos sang tanan nga mga tawo. Amuyad to ang pagkamatuod sa nagakaigo nga panahon, ang luyag sang Dios nga ang tanan nga mga tawo maluwas. Tungod sini, ginpadala ako subong isa ka apostol sa pagwali sang maayong balita sa mga hintil, kag pagtudlo sa ila sang matuod nga pagtuo. Wala ako nagabutig, kundi nagasugid ako sing matuod. Luyag kung ang tanan nga mga lalaki sa tanan nga mga iglesia nga naghalad sang ila mga kabuhi sa Ginoo, magmangamuyo nga nagabayaw ang ila mga kamot nga wala sing kaakig kag pagsinuay. Ang pulong sa Diyos. Ang tagipusoon sa mga Kristiyano, dapat isa lamang. Ang ila dapat kabalakan, amo ang pag-alagad nga may katutom ka sa pagpaambit, nga may kaalwan sang ilang mga pagkabutang. Kay kamugid ang nakahibalo sang grasya sang aton Ginoong Hesukristo. Nga bisan manggaranon siya, magpakaimol siya tungod sa inyo, agud nga paagi sa iya kaimulan, mangin mga manggaranon kamo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Sa Jesus nagsiling man sa iya mga gintuton-an, may isak kamanggaranon nga tawo nga may engkargado. Ini nga engkargado ginsumbong sa iya nga nagausik lang sa iya mga pagkabutang. Ginpatawag niya ang iya engkargado kagin pamangkot, ano ining nabatian ko nanungod sa imo. Hatagi ako sang husay sang akon pagkabutang nga gintugyan ko sa imo. Tungod kay hindi ka na makapadayon bilang akon engkargado.
Ang engkargado nagsiling sa iya kaugalingon, ano bala ang himuon ko, kay pahalinon ako sang akon amo. Wala ako sing kusog sa pag-arado sang duta, kag nahuya ako magpakilimos. Nahibalaan ko na kung ano ang ako himuon. Agod nga kung wala na ako sing obra, may mga abyan ako nga magabaton sa akon sa ila mga puloyan. Gani, ginpatawag niya. Ang tanan nga mga tao nga nakautang sa iya amo. Sa nahauna, nagpamangkot siya, pila ang utang mo sa akon amo. Nagsabat ang tao, 100 kagalon galana sang olibo. Ang engkargado nagsiling sa iya, ari ang imo listahan. Pungko ka, kag isulat ang 50 lang. Sa isa naman, nagpamangkot siya, kag ikaw, pila ang utang mo. Nagsabat siya, 1,000 kasako nga trigo. Nagsiling sa iyang engkargado, ari ang imo listahan, isulat ang 800 lang. Ang amo sining di matarong engkargado, nagdayaw sa iya bangod sang iyang pagkaabtik. Kay ang mga tawo sining kalibutan, mas maabtik pa sang sa mga tawo mayara sa kapawa sa pagpatikang sang ila buluhaton. Sa Jesus nagpadayon sa pagsiling, gani nagasiling ako sa inyo. Gamitan ninyo ang dutanon nga manggad sa pagpakigabyan. Agod nga kon ining manggad maurot na, pagabatunon kamo sa puloy-an nga walay katapusan. Ang bisan sino nga masaligan sa diyutay nga mga butang, masaligan man sa dalagko nga mga butang. Kag bisan sino nga hindi masaligan sa diyutay nga mga butang, hindi man masaligan sa dalagko nga mga butang. Gani kon hindi kamo masaligan sa pagpatikang sa banggad nga dutanon, sino ang magsalig sa inyo sa matuod nga manggad? Kag kon hindi kamo masaligan sa mga pagkabutang nga iya sang iban, sino bala ang makahatag sa inyo sang pagkabutang nga para sa inyo? Wala sing sulugoon nga makaalagad sa duha ka agalon, kay pakalaino niya ang isa, kagigugmaon ang isa, o kon pasulabihon niya ang isa, kag tamayon ang isa. Hindi kamo makaalagad sa Dios kag sa manggad. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Mga kauturan, parti sa manggad, parti sa kwarta, parti sa pagkabutang. Amo ini ang ginadala sa aton nga mensahe sang pulong sang Dios. Ginasiling kung paano kita nagahandle sang kwarta, kung paano kita nagaregard sang kwarta, indikasyon ina sang aton spiritual life. Indikasyon ina kung ano ang aton nga pagkabuhi bilang sumulunod sang aton Ginoong Hesukristo. Mga kauturan sa Biblia, ang mga verses kag references bahin iya sa prayer. Ang mga references parti sa prayer, mga 500 lamang ka verses. Ang mga ginahambal sa Biblia parte pagtuo, mga 500 man lang kabilog.
Apang ang mga verses o references parte sa kwarta kag possessions sobra 2,000 sobra 2,000. Mas madamo pa ang ginahambal sang Biblia parte sa kwarta kag parte sa manggad. Sang sa parte sa pagtuo kag pagpangamuyo. Ano ang ginahambal sang Biblia parte sa sini? Manggad kag kwarta. Aton tamdon kag kilalahon. Ano ang kahulugan sang kwarta? Mga kauturan, ang ginsuguran sini dito sa Roma sang una. Ginasugid nga si Juno, ngalan sang babaya, Juno Regina, asawa ni Jupiter. Ginapakabalaan siya sa mga tao. Sang ulihi, ginbutangan siya sang estatwa sa Capitoline Hills. Dason sa naghimo na sila kwarta, inang Coens, ang ginbutang nila nga itsura sa Coens, ang itsura ni Juno Regina, pero hindi na Juno Regina, kundi Juno Moneo. Ang word, Moneo. Ang tinaga nga Moneo, tinaga nga Latin. Latin ang ginhalinan sang tinaga nga Moneo. Kag ano ang kahulugan sang Moneo? In English, it is warning. Warning, mga kauturan. So, balik kita sa ginambal sa Biblia, parte prayer, mga 500 references lamang. Parte pagtuo, mga 500 references lamang. Parte sa kwarta, sobra 2,000 kag warning, mga kauturan. Amo na isa ka naton nga pagka kilalahon kag lantawon, mga kauturan. Ang hambal sa aton Ginoong Hesukristo sa iya mga parables, sa parable sa New Testament ni Jesus Christ, mga istorya bala ni Jesus. Sa 38 parables ni Jesus, katunga parte sa parable sang kwarta. Kag initanan warning, mga kauturan. So nahambal diri sa ebanghelyo, hindi kamo makaalagad sa Dios kag sa manggad, mga kauturan. Kadto kita sa first reading. Si Amos nga propeta nagadinonsyar sa mga tawo nga may gahom kag may kwarta. Ngaa, mga kauturan, kay ilang nga ginapigos ang iban para makaganansya. So, ang pag-regard sa isig katawo, wala na. Kwarta lang ang tanan nga ginapinsar. Bisan pa nga, pisgaon o hugakumon o pag-squeeze ang iban. Meaning to say, i-exploit ang iban. Basta lang makaganansya. Akigid ang propeta sina. Ano ang hambal ni Amos nga propeta? Tandain ninyo ini, kamo nga nagahimo sina, ang Diyos hindi malipat sa inyo ginapanghimo. Ano pagid ang ginahimo nila? May mga holidays of obligation sila, nga makadto sila sa templo. Di na yung mga tao nga may kwarta, nagkakadto man sa templo, pero ang sa mind nila, kwarta. Kag ang sa mind nila, amo ini, ay, kadamo man yung mga holidays man, kanugon sang adlaw nga tani, makaganansya kita. Ay, simba naman, kanugon sang isa ka oras,
tani makanegosyo ako. Nga kauturan, kung kwarta ng aton ginapaka Diyos, ang Diyos nga matuod. Malimta naton kag ginapahigan na naton mga kauturan. To the point nga hasta ang mga tao ibaligya naton. To the point nga ang mga imol ibaligya naton para lang makaganansya. You cannot serve God and mammon. Mammon, botang balon, money and possessions. So, ikaduha, kabalasahon, mga kauturan, gasiling sa aton. Mga di kita, para sa aton nga mga leaders, para sa aton nga may mga otoridad. Kay mga kauturan, dako nga tentasyon para sa mga tao nga makapungko sa pwesto, makapungko sa otoridad, makapungko sa gahom, dako ang tentasyon sa korupsyon, mga kauturan. Project sa dalan, dako ang komisyon. Project sa taytay, ginakwartahan. Baligyaanay sang kalamay, ginakwartahan. Imbis nga mag-ayo ang pangabuhi sang tao, pigaw ginakaton pagpangabuhi. Kaya ang mga ara sa pwesto, nagapwesto para makakwarta. So nang siling sa aton second reading, pray for them. Pangamuyuan naton sila. Agod nga ang mga ara sa pwesto, hindi nila pagpakadyos nun ang manggad, kundi ang pakadyos nun nila ang Diyos mismo, mga kauturan. So, may mga tigulang sang una pagin nga mga panahon. Ano ang ginahimo nila? Lapad sila duta. Ano ang ginahimo nila? Idonar sa simbahan. Kag agod nga ang ilang kalag pagadumdumon sa pagpamisa. Mga kauturan, dumdumon nato ang aton kalag, mga kauturan. Ang future sang aton kabuhi ang aton dumdumon. Ano ang pinaka-future naton? Langit. Langit. Paano kita makalabot sa langit? Damo nga paagi. Pero ang isa kabalabag sa langit, amo ang kwarta. Kung mahugakom kita sang kwarta, ginasiling mga kauturan, tandaan naton ini katahom. Money is a good servant, but it is a bad master. Ang money, kung himuon naton, gagalamiton, sulugoon, ibulig sa iban, ibulig sa iban, ibulig sa tanan, sa mga imol, it is a servant, our servant. Abi money, kadto kato, buligi. It is a good servant. Pero kung himuon na naton ang money nga master naton, ginapaka-Diyos na naton, money is a bad servant. Mga kauto, is a bad master, rather. Money is a good servant, but a bad master. Ano ang hambal sang Biblia? The root of all evil is love of money. Ang gamot sang tanan nga kalainan, amo ang love of money. Nga kay supposed to be ang love naton, supposed to be ang love naton para sa Diyos. So let us not displace God in our life. Displacing God with money. Gabito naton ang money sa pagbuli, sa pagsirkular, sa pagpangabuhi. Kinahanglan naton sa aton mga bulong, sa aton pagpangabuhi. Pero, una sa tanan ang Diyos. Mga kauturan, money is a gift. Mga possessions are gifts.
Kung nagapasalamat kita kay nakabaton kita gifts, how about giving thanks to the giver? Hindi bala? Ay, may kwarta ako karon nga semana, salamat. Ay, may pagkabutang ako, salamat. Gifts initanan. How about giving thanks to the giver who is God? Nagatuwa ako sa isa lamang ka Diyos, Amay. Magagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta, sang tanan nga makita kag indi makita. Nagatuwa ko sa isa ka Ginoo nga si Hesukristo, bugtong anak sang Dios nga ginanak sang Amay, sa wala pa ang kalibutan. Dios gikan sa Dios, kasanag gikan sa kasanag. Dios nga matuod gikan sa Dios nga matuod. Ginanak siya, wala gintuga. Isa sang kinaugali sa Amay. Paagi sa iya ang tanan gintuga. Tungod sa aton nga mga tawo, kag tungod sa aton kaluwasan, nanaog siya gikan sa langit. Kag ginpanampon siya ni Maria nga Birhen, sa lalang sang Espiritu Santo, kag nahimo nga tawo. Ginlansang siya sa krus tungod sa aton, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos kag gilubong, kag nabanaw siya sa ikatlo ka adlaw suno sa kasulatan, kag nagkayab sa langit, naglingkod sa tuo sang Amay, kag magakarin siya liwat nga mahimayaon sa paghukom sa mga buhi kag sang mga minatay, kag ang iya ginharian wala sing katapusan. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, ang Ginoo kag magbubuhi, nga nigikan sa Amay kag sa anak, upod sa Amay kag sa anak, ginasimba kag nahimaya siya sing tingog, naghambal siya paagi sa mga propeta. Nagatuwa ko sa simbahan nga isa, santa, katolika kag apostolika. Nagatuwa ko sa isa lamang kabunyag, sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot man ako sang pagkabanhaw sa mga minatay, kag sang pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa Ginoo nga aton Dios agud magliso ang tagipusoon sang tanan sa pagpakamahal sa mga butang nga matuod kag nagapadayon. Ang aton sabat o Ginoo pamatii ang imo katawhan. Para sa simbahan nga ini, mangin mainalagaron nga simbahan kag isa kasimbahan sa mga kubos, nga nagakapanaksi sang kaayos sang Dios bilang buhi nga palaangiran sang pagpaambitanay mga muyo kita. Para sa mga nagalingkod nga may katungdanan sa patag sang politika kag ekonomiya, nga ang hustisya kag ang pagkabalaka para sa kaayuhan sang tanan magiya sa ilang mga desisyon kag mga buluhaton, mga muyo kita. Para sa mga imol, sa mga ginsikway kag sa tanan nga mga makaambit sang pagkabutang sang kalibutan nga sila mag-ambit nga may pag-alalangay mga muyo kita. Para sa mga Kristohanon nga katilingban, nga magluntad ang hustisya sa tunga naton kag may isa ka madalom nga pagkabalaka para sa kalipay sang tagsa-tagsa kag magbuslan ang pagkadalok sa pagkamaalwan kag ang pagkamahisaon sa mahigugmaon nga pagpangalagad mga muyo kita. O Ginoo nga amon Dios, hilwaya kami sa tanan nga nagapahilayo sa amon sa imo.
Himoa kami nga magkabuhi para sa tagsa-tagsa kag sa imo kay ikaw ang amon Dios sa walay katubtuban. Amen. Pangamuyo ko mga utod, ako na aton sakripisyo pagkabatunon sang Diyos sa mahay makagagahom sang tanan. O Ginoo, batunang amon mga dulot kag paagi sa ning Eucharistia, ipadangat sa amon ang kalawasan nga amon ginatuuhan, ginapangayo namon ni sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Dios. Takusag nga gini magpasalamat kami sa imo santos nga may imo gintugang tanan nga mga butang ang takna kag ang panahon nagatuman sang imo kasuguan kagang tao nga imo ginhimo sa imo larawan imo ginpaggahom sa bugos sa kalibutan imo ginpadumala sa iyang tanan nga mga tinuga agud nga magdayaw siya sa imo adlaw-adlaw tungod sa mga katingalahan sang imo gahom kag kaalam paagi kay Kristo nga amon Ginoo gani upod sa mga angheles nagadayo kami sa imo sing walay untat nga nagasiling.
Santos ikaw nga to, ginawa kag tiburan sa tanan nga pagkasantos, gani padalang imo espiritu sa pagpasantos ining mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon, nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Heso Kristo. Sa wala pa sa gintugyan sa kamatayon, kaya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha, kagin pamihap-pihap kang tinapay, nga nagapasalamat sa imo, kag iya inigin panagtag, sa iya mga gintotonan, nga nagasiling. Magkuha kabutanan, kag magkaon sini, kaya ni ang mga konlawas, ngay katugyan para sa inyo. Subuman, pagkatapos ng panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya digin palibot sa iya makagintotonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag maginom sa sining kalis. Kay ini ama ang kalis sang akon dugo. Ang dugo sang bag-o, kag walay katapusan nga kasugtanan. Ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sang mga sala, himuan ninyo ini sa akon handamanan. Ang misteryo sa pagtuo. Nabantala amon, o Ginoo ang iyong kamatayon, kagahon ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tugtog sa imo nga Ganamay, ang maginahalad sa imo ng tinapay sa kabuhi ni kalis sa kalawasan, sa pagsaulog namon sa handamanan, sa pagkamatay, kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabi nga pagkatako sa pagkatubang, kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo, nagapakilooy kami. Nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginoodom demag imo simbahan na lapnag sa buga sa kalibutan, hempetasya, sa paghigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Patricio, sa amon obispo emerito si Vicente, kag sa tanan nga kaparian, dumdumang mga sakop sining amon katilingban, ang mga kalag nga amon ginapamisahan nga nagtaliwan nga may paglaom, nga mabanhaw sila dumdumawan ang tanan nga nagkalamatay, sa imo pagkaabiyan, batunan sa pagtanaw, sa imo maymayaon nga nabong. Kaluoy man kami, nga ari diri karon nagatambong. Bendisyon ang mga panimalay, sining mga sumilimba. Bendisyon ang amon parokya, kag ang nagahalad sing thanksgiving. Ang nagakinanglan sang healing, kag may mga special intentions. Agod mambit naman kabuhi nga walay katapusan, magdayaw, kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen de Lois ang Diyos, upod kay San Jose iya esposo, upod sa mga apostoles sa kay San Sebastian, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Heso Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, gidahatag sa imo, Diyos Amay, nga makagagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag gimaya, sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Kaginsugo sa katalbaluluwas, mga moyo kita sa nagpakapagsalig suno sa iya gintudlo sa aton. Amay naon, gayaran
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan kakalautan. Hatagi kami sing pagdaait sa amon mga inadlaw, buligi kami ug paluwas kami gihapon sa sala. Kag paliguna kami sa tanan nga mga palaligban sa amta nagapaabot kami. Sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Kristo nga amon man luluwas. O kanang Kristo, ikaw nagsiling sa mga apostoles, ang paghidait pinabilin ko sa inyo, ang akong paghidait hinahatag ko sa inyo, hindi pagdamda ng amon mga sala, kundi pagtuo sa masimbahan kag suno sa maginsiling, hatagi siya sa paghidait kag paghiusa, ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Ang paghidait sang Ginoo, yara gihapon sa inyo tanan. Maghatagay kita sa paghidait sa inyo tanan. Yari ang kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan maginadapit sa bangketi sang kordero. Lawas ni Kristo. Akto sang Espirituhanon nga pagkalawat. Ginoong Yesus, nagatuwa ko nga yara kagid matuod sa labing balaan nga sakramento. Ginahigugma ko ikaw labaw sa tanan nga mga butang, kag nagahandom sa pagbaton sa imo sa akon kalag. Sa siningation, tungod kay hindi ko ikaw mabaton sa santos nga pagkalawat. Magkarikabisan lamang sa espiritual nga pamaagi sa akon tagipusoon. Nagahakos ako sa imo nga daw kasubong ari ka na sa akon, kag nagahiusa ang akon bugos na kaugalingon sa imo. Hindi ko pagtuguti nga magkalayo ako sa imo. Amen. Kinabaton ka
kabuhi, gugma mong dalang sa imo katawhan, mapabagod ang panimalay sa Diyos, magununutod ang tanan, may pag-iusap. Ginabaton ka, matuod nga Diyos, sa isang tinapay nga nanginunon, upod sining binon, na mangindugo mo, isa kalawas, inabitan namun tanan, sa pagpakigupod sa tagsa kauton, ang katarungan amo ang satsaran, ang kaayo mo amon tingkuwaon, kun mungdon idlang sang tanan, may kauswagan. Binabaton ka, matuod nga Diyos, sa isang tinapay nga manginunon, upod sining binon, na nangindugo mo, isa kalawas, inaambitan namun tanan. Mga buyo kita. O Ginoo, imo kabigin sa good sang imo sakramento, itugot nga paagi sa imo dayon nga pagbulig, mahangpanamon ang imo mga misteryo, kag samon pagginawi, maangkonamon ang bunga sang imo pagtubos sa amon. Ginapangayo namon ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palihog maglingkod sa makadali. Ginapasalamatan gid naton ang sponsor sa sini nga misa, nga amo ang katapos ang BEC of Medalla Milagrosa and Capitol Heights 4. Kag ginaremind naton ang sponsor sa dason nga Domingo, nga amo ang katapos ang mga lectors. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ginapahibalo kita tanan, nga sugod sa Sabado nga ini, magabalik ang aton anticipated Mass alas 6 ang hapon. Saturday anticipated Mass alas 6. Magasugod sa Sabado nga ini, September 24. Sa palihog, ipahibalo sa iban nga ang aton anticipated Mass magabalik na. Thank you. Ang Ginoo yara sa inyo. Kabay bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom, Amay, Anak kag Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa maglakat kita sa paggidait. Palakpakan naton ang Ginoo. Makinasat niya, makilinugyaw kita, ang kapupunan sa tingon, nagabot na, may pahigusa, may pagigugma kita, ang kaluwasan natin sa tagsa-tagsa, ang nagaan tus
may kasulhayan, ang nabilang umay kahilwayan, ang katiningban kahiliog yun, kay inibalaan ation. Magkinasadya, magkilinugyaw kita, ang kapupunan sa tingon, nakabot na, may pagkikusa, may pagkikugma kita, ang kaluwasan na angkon, sa tagsa-tagsa. Ang kinapikos, may katarungan, mga nadulman. Nabatayin mo kami na nato sining pagdalaman sa inyo sang live no Santos sa nga misa sining adlaw sang Domingo ika-3 nga Domingo sang bulan sang Setyembre live direkta mismo sa may Our Lady of Candle Parish na naging kopon naton sa Gapon sing Domingo si Monsignor Felix Pasquin. No, balikan nato si Bubong Grace Day nasa dugang payud nga mga pagpatag kag explanasyon na sining aton karon nga pulong o kon balasahon sining adlaw iya sang Domingo, no? Third Sunday sang bulan sang September. Do ka dasig na no san ulang, magabinan, no? Lapaw na kita tunga sang bulan sa September. So kadami sa ato subong ebanghelyo, kadami sa ato subong mensahe, no? Subong nga aga magabinan, no? Do kon padalmaw ni mensahe nato do kadamo gid sing may maigo mo, mga kaibigan. No? So, ibalon ito niya. Duga nga sin ko atagan sa aton sining pare sa kay Monsignor Felix Pasquin sa nangin liturgy. O kung nabalasahon naton, subong niya nga adlaw sang Domingo. Despite nga daw mabulubog na, may mga pag-insansya pa pagtapas ang ulan early this morning, sining aga. Dahil sa Bacolod, kapabli sa Pilaya, kabahin, no, sang aton sining probinsya, no, kay may mga gulugal umpa, no, ang pila ka porsyon, no, sa aton sining probinsya. So mga nagaplano din na mag outing, may katuan pa, no, pwede tayo makakuha na, makauna tanay isek oras, no, nga pag padulong sa aton sining makasimbanan. So mga nag-upod sa aton sa FB, sa aton sining YouTube, of course sa aton sining 630 kHz, no, sa aton si radyo, sa mga nag-upod sining aga sa aton sining Santos nga misa. Salamat kayo, no? Next Sunday naman, of the night naman kita, no? Kita na naman kita. Of course, sa aton sining mga viewers around the world, mga Pilipino dira, no, taga Bacolod, taga Negros, puigid ka mo, magpamati, no, simba, no, sa tagsa kadlaw sa Domingo, pagi sa aton sini live nga pagdalasang Santos nga misa, no, every Sunday 6:30 sang aga diri iya sa Pilipinas. Sa balikan ta si Bombo Orgesin, mga kaupod gapon naton si Monsignor Felix Felix Pasquin, dito sa Our Lady of Candle Parish, para sa dugang nga mga kuan nga pag explica. Sa liwat ginagda naton ang aton nga mga tagpalamati viewers naton around the world, mga Pilipino, mga taga-Negros, Bacolod, no, nga pwede ka mo kaupod tag sa Domingo, no, sa aton sing Santos nga misa, no, 6:30 diri sing agas Pilipinas, no, but depende kung di ka mo nagbayan sa kalibutan, no, ano oras na iya sa inyo, no, basta may time ka mo, ay ka bara ka sa balay nyo, ay ka mo sa obra, no, pwede ka mo maka-up, no, para bisa mapano, na ara lang ka mo dira sa ibang nga bayan sa kalibutan, para makaupod ka mo sa aton sining Santos nga misa. Liwat balikanta si Bombo Gracelyn from Our Lady of Candle Parish. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Bombo Dennis. Again, dali kita sa Lady of Candle Parish, kag mas matapos ang Santos nga misa, sa tingin ko sa September, kagawin ko sa adlaw, pagkatupad si Monsignor Felix Pasquin. Yes, Monsignor, good morning. Bombo Grace. Good morning. Yes. Good morning. Kulong sa Diyos, tayo pagkita. Talagid, no? Basta Pamacheck kita, tanan, pinapaibalo, tanan, mga tinugyan. Manggad, pagkakita. Bombo Gracelyn, hindi mo mapapilpit ang mic, abe.
Yes, Bobo Dennis, sorry. Okay na. Go ahead. Ang diskusyon sa ato na banggad, kwarta, pagkabutan, at good aton paggagamiton, panto sa plano sang mahal na Diyos nga mo naghatag. Sini sa aton tanan. Ini nga mga kwarta, hindi para sa aton kaugalingon lang, kundi aton ini ipaambit. Kay kung grasya sang Diyos, aton ini ipaambit sa iban. So, ang pagpaambit mga kauturan, isa katanda nga kita sa pagkamatuod, maayo nga mga sinuglanan sa mahal na Diyos. So, kabayta, ang pulong sang Diyos, magtandog sa aton para mahibalaan naton kung paano naton itrato ang kwarta kagang banggar sa pagkabutan. Kaya mo ang tanda na kita ginagrasyahan sang Diyos kag magpanungduman kita, magpanungdum kita. Kaya ang initanan ginatag sa mahal nga Diyos kag magpasalamat kita sa iya. Wow, nani gid permis ang mensahe mo, Senyor, gang sa homily kada Domingo. So, kamusta man subong ang aton sining pagpatigayon isang tawag nga minimum health protocol kay nagalog-galog na kita pwede na ko nga ini ka face mask, tedriya padayon sa kamo. Ato sa mga sugalimba, hindi wala naka-face mask dito na gyamo, no? Pero may mga iba naman nga nagkakata sila ng face mask, no? So, sabay pa na extend natin ang health protocol, ang good ato matakapinan, ang katauhan, ang atong pagkalimon, batok sa virus. Kasi pagkamatuod ang virus, naraphan, kasi pagpangapin kita sa napon na kaugaling. Oh, thank you, guys. Sa dugang nga rin mga Senyor. Happy Sunday! Happy Sunday, happy Sunday. Okay, good bless you, Monsignor. Thank you so much. So, kung madanis, mo to ang napatian nga dugang ang mensahe ng homily, no? Sa sining Domingo. Ang atong sining sentro ng iya, amo ang money, no? Kwarta. Pagpambit, sharing. Love of money, hindi ka dapat, dapat love of God over anything else. Especially ang kwarta pala. Ay, bisan mo na kwarta, Babudenis, basta may palangka sa Diyos. So, makapalo ang mga aton pinanglanon sa Babudenis. Kaya dapat mo magresente, imo na yung say, i-share mo man ang grasya, nga imo na ang konri sa asam taga kabuhi ka, i-share mo sa imo nga isig katawa, bumbo Gracelyn. Yes, Babudenis, kaya sa pumili kanina ni Monsignor Felix Francis, no? Kung ang kwarta ginagamit pala sa eksakto, wala gid problema. Kaya ang pagpalangga mo sa imong sigkaturan, kag sa sus, ang kwarta, Babudenis, maayo gid para sa katawan. Pero kung kinapalangga mo ang kwarta ginagamit mo sa hindi eksakto, ako naman ang ugat ng pagpakasala ng tao. Sige. Yes, Babudenis, legendary, Star Lady of Candles Parish, Dinitibo for Grace, dito ba sa Pilipinas, po ng radyo ng Pilipinas, consistent, overall, #1 sa radyo. Bumbo. Salamat kay Bumbo Gracelyn Lobaton, no? Live naman nato padala sining adlaw sa sining agas ang ato sining Santos Gemisa, no? From Our Lady of Candle Parish, no? Sining third Sunday of the month, no? So, mensahe pag pambit, no? Pag-share sa imo sining manggat o grasya diri sa kalibutan na pag-share sa imo sining isig katawo. Oras ang mo Radyo Bacolod, 45 minutos na nakaligasak na ang alas 7 sa ngaga. So, standby na kamo ha. Sa masunod nato niya palatuntunan Good Morning Philippines. May mga nakilira, magkita ang mabisita, ang mga interview pasimente, no? Ang atos ni pagtutok ron sa lubong, no? Ni Queen Elizabeth dito iya sa London, buwas nga adlaw. So, may mga international correspondent kita karon na nga pagkabatayan nyo sa ato sini Good Morning Philippines kay mapagid nga mga dinapit nato niya nga bisita inatanan no ato na babatian sa Good Morning Philippines magkaligad lamang pila kay mga importante nga mga pahanumdom. 6
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa! Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100 pesos. Ika-2! 200 pesos. Ika-3! 300 pesos. Ika-4! 400 pesos. Kag ika-5 nga hatag! 400 pesos. Ako gali si Donalyn Dito Mal from Purok Pag-isa, Barangay Bata, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos plus gift pack worth 500 pesos. Kaya pasalamat ako sa Bombo Radio ag Star FM sa enhanced swerte sa Palengke promo. Ang 500 pesos kayo bakal ko ni bugas. Basta Radyo Bombo. Number 1. Star FM. It's all for you. Thank you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
benepisyo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Radyo Philippines Standard Time impunto alas 8 ng taknasaga kag welcome na sa pagpangalagad sa Good Morning Philippines sa aton yang mga kabombo subong adlaw kita iya mga kabiran sang Domingo petsa baw kadasig lang sa mga inadlaw naton no petsa 18 na kita sa bulan sang Setyembre tuig 2022 kag sa mga kauturan naton para sa ato niya nga Bombo Radio Christmas Countdown. Mayara na lang gid lamang kita sang baw less than 100 days na lang kay 98 días na lang mga kabiran kag Christmas na. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 98 days to go before Christmas. Kamusta na kamodera? Ka Christmas feels na gid kita subong no sa aton iya nga mga kabombo. Sige subong iya nga agad diri sa aton iya para tuntunan sa Good Morning Philippines. Kami ang inyong mga kaupod. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Good morning, Bombo Dennis. Yes, good morning Mumwan. Happy Sunday. Bada Yes. ka namin, 28 días na lang before Christmas. Ang simpo natin Mumwan do Christmas. Again, kaya may mga time nga gainit. May mga time nagatupang ulan. Na, si Correct. do Disyembre ng klima natin subong. Katugnaw gid sa aton nga tiyempo subong Bombo Dennis no kay because maulano na aton iya nga panahon. Pero sa subong iya nga agad sa aton iya nga para tuntunan sa Good Morning Philippines unahon naton kay man Bombo Dennis sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo sa buwas or rather sa aton iya nga mga kauturan buwas nga adlaw no amo na ini ang pagdulong sa katapusan nga palahuwayan no ni Queen Elizabeth II. So before that, syempre magatalakay kita sang iya sining funeral plans Bombo Dennis diri sa aton nga palatuntunan. Along with that, mangin kaupod naton ang aton iya nga mga bombo international correspondents. Ang aton iya nga mga Bombo international correspondents nagikan sa mga nagkalain-lain iya Bombo Dennis nga mga kapungsuran kung sa diin ginakilala nga queen ining si nga head bala nga monarch ining si Queen Elizabeth no sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo mangin kaupod naton ang aton nga mga Bombo international correspondents nagikan iya sa una syempre dito sa London sa United Kingdom sa England mangin kaupod naton karon Bombo Dennis no ang aton iya nga Bombo international correspondent nga si Ma'am Delia Lorca no so mangin kaupod naton siya of course dito naman iya sa New Zealand, mangin kaupod naton si Sir Ty Drogacion. And from Australia, si Sir Denmark Swede. Sila ning aton mangin kaupod iya nga mga Bombo international correspondents. In fact, ari na sila sa piyak nga linya. Pero Bombo Dennis, sa dugang paginaton nga tupiko, no, kag diskusyonan subong iya nga agadri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. We will be having also our sa 15 Bombo Dennis, isa-isaw naton kilalako naton ang mga mascara queen candidates. Mahalin ay subong bisita ta. Oo, mga matahom. So duha anay sila. We have the candidates number 11 and candidates
number 12. Sino ni sila? No, kilalahon naton amat-amat ha, driman sa aton iya nga palatuntunan. Mga matahom nga mga kandidata para sa Miss Bacolod Mascara 2022. So inita na ha, and of course Bombo Dennis diskusyonan taman no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Pila pa naton iya ka mga tupiko nga aton iya nga tutukan driman sa aton iya nga palatuntunan. Bombo Dennis, may kaupod naton ang Bombo News Center karon. Yes, sa bumbuan no, sa paabot naton nga departure speech ni Presidente Bongbong Marcos no, sa iya sinipag padulong bumbuan dito iya sa Amerika no, para magtambong sa 77th General Assembly sa United Nations. Kung mga before 9, no, base magkatag sa departure speech no, si Presidente Bongbong Marcos, kung po ito makarubuman nato sining News Center, bumbuan. Yes, that's right. No, sinitanan ha, ato niya nga tutukan diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Yari na, sa pihak nga linya, ang aton nga mga Bombo International Correspondent. So, mangingkaupod naton sa subong iya nga aga, isa pa lang. Okay, sige. Amat-amaton tani sila, no, sa aton nga mga kauturan. Hindi ka join si Sir, okay, sige. No, sige, sa aton niya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, may kaupod naton subong mapas lang ang iba na. Diri sa aton iyang palatuntunan sa Good Morning Philippines, Sir Denmark Swede yari sa piyak nga linya, no, i-checkeron naton ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Australia, Sir Denmark, maayong aga. Mayong aga Bumuan, mayong aga Bungo Dennis, mayong aga sa mga taga-pamati sa Bumbo Radio Bacolod, halin diri sa Sydney, Australia, oras namon 10:07 sang aga, temperatura 18 degrees Celsius. Yes, sir. So, medyo kwangid, no? Maghambal ka 18 degrees Celsius tugnaw, sir? Springtime season sa Australia, baliskad kami, bali December namon is summer. Okay. Sige. Sir, subong a day before sang funeral ni Queen Elizabeth, kamusta dira sa inyo sa Australia? Bali sa mga listeners ng Bombo Radio Bacolod, ang Australia ay nakalakip sa 14 realms aside from the United Kingdom itself. Meaning, ang monarchy of the United Kingdom, inikilala sa Australia bilang head of state. Yes. Ang Prime Minister of Australia bilang head of the government. So dere ang monarchy of the United Kingdom is being represented sa katauhan ni King Charles. Ang kanyang representative yung ginatawag namon na Governor General sa katauhan ni David Hurley. Na siya ay may power to dismiss a government, to dismiss a Prime Minister, head of the Australian Armed Forces. Siya man ang ga-appoint sa mga ambassador. So natabo na kaisa ang Bombo Dennis ang 1975 wherein the Governor General dismissed the Australian Prime Minister, then Prime Minister Whitlam and his government. Amo na nagkaroon ng eleksyon. Amo na sila ka-powerful. No? Pwede gid sila yung makadismiss ang Prime Minister. That was 1975. Ato, amo lang gito yung natabo nga na-dismiss nila, sir, ang Prime Minister. In the 15 realms, including United Kingdom, the Queen or now the King Charles III has the power via the Governor General to dismiss the sitting Prime Minister even though that Prime Minister was elected by the independent countries like Australia. Okay, grabe no. So, but after that, sir, kundi si Queen Elizabeth, before niya siya nagtaliwan, 70 years man siya mo nga nakapangalagad bala bilang bilang monarch, bilang isa ka queen. Kamusta, sir? Dira sa inyo sa Australia, anong feedback or anong pagtanaw sini sa iya? Bali sang na-receive ang protocol Bombo Dennis, ang napatay si Queen Elizabeth, ang protocol, the first person to be informed outside the monarchy or outside Buckingham Palace was the Prime Minister of the United Kingdom. Then a few minutes later, via secured email ang iyang cabinet. Then within 15 minutes, the Prime Ministers and the Governor Generals of the 14 other realms, including Australia, was informed. So after that, that was September 8, at dawn, at dasanin, yung kaagahon, naghatag sang 96 cannon salute ang Australian government in honor of her age, 96 years old siya, so 96 cannon salute. Then announce ang Prime Minister Albanese na he will be flying together with the Governor General of Australia to London to attend the funeral. So to sila subong. Then on September 22, which is next Thursday,
gindeclare nila nga National Day of Mourning in honor of the Queen. So holiday diri sa Australia. Okay, sa Sir Denmark, no? So duwa lang gid ka mga public figure dira from Australia ang padulong, magatambong sa lubong ni Queen Elizabeth, Sir Denmark. Bali mag-imbitahan nga 10 outstanding Australians, amo ni silang ginimbitahan sa Palace, ang Buckingham Palace, plus the Victorian Cross Award. Ang Victorian Cross Award is equivalent to the Medal of Honor. So bali amo na sila ginbitahan sa government of the kingdom. Okay, so damo ang mga almost 12 person man, no? So far dira ano ang pagibalo mo, Sir Denmark, no? Buwas sabiti, buwas sa schedule nga lubong. Dira sa Australia, ano ang pagtutok sa mga tawo dira be, Sir Denmark, sa imong nabaluan? Bali, gising ang mga tao sina kay ang oras diri sa Australia advance kami sa 2 hours sa Philippines. So dira 11 o'clock AM London time, 6 o'clock sang gabi sa Philippines. So 8 o'clock diri sa Sydney, matapos ina 8 hours after. So 8.5 hours actually ang whole ceremony hasta malubong si Queen Elizabeth, boss. So ano nga mga activities ang himuon dira buwas, sir? Wala sang schedule activities. Ang National Day of Mourning will be held September 22. Okay. So, sir, kudi iya sa dito sa United Kingdom, gidyado ka puwerte gidya no sa sang Buckingham Palace. Pero dira sa Australia, sang it was announced nga nagtariwan si Queen Elizabeth, anong impact sa mga tawo dira? I mean, anong ilang nga mga ginhimo? Or sa government? Nagbukas una naghatag sang 96 gun salute, cannon salute I mean. And then ang each state nagpagawa sang condolence book, both libro kag online. So sa mga park nga name after the Queen, nagbutang sila sa mga bulaklak. Oo. Ang kudi sir, madamo man niya sa mga countries nga nagbiya man no nga sa realms bala nga ginatawag kundi laki pagyapon kamo ang Australia nga ang head of state amo ning monarch. Pero anong may mga plans sir nga amo na bala may matiwalag or do hindi naman namian mga amo sina bala sir ang Australia? During the reign of the Queen Elizabeth II, may ara nga 17 countries nga nagtiwalag sa the realm, pero there still remains as member of Commonwealth of Nations. So we have to separate yung two entities, yung Commonwealth of Nations, these are independent republics, both independent republics kasama sa realm. So ang Australia is still a member of Commonwealth of Nations, pero distinct siya with 14 other countries niya realm. So there is sa Australia nagkaroon ng tinatawag nga referendum sa 1999 wherein ginpamangkot ang mga tao if you want to be a republic. So ang natabo sa 1999, 45% voted in favor for Australia to be a republic and 54% voted to remain with the monarchy. So si Anthony Albanese, the present Prime Minister, is a Republican. Naghambal siya in respect to the death of the Queen, hindi anay magkaroon ng referendum not until his second term if this government will be re-elected, which is by 2025. Okay. Pero sir, kundi amo na nagtariwan si Queen Elizabeth, definitely rule of succession si King Charles na. Anong acceptance ang mga taga-Australia sa mga Australian national nga sa kay King Charles? Paano? Masikat si Queen Elizabeth, masikat si Prince William compare sa kay King Charles kasi natabo sa 1990s wherein while married pa siya kay Princess Diana, nagkaroon siya ng extramarital affair ito nga si yung present Queen Consort. So ang pananaw sa mga tao dere more and more ang leaning sa mga tao as time goes by na Australia will become a republic someday. It's not a question of if, it's just a question of when. Okay. So, Sir Denmark, so daw mo gining mostly nga mga sa interview namon sa mga kasubong international correspondent, no? Daw ang acceptance sa kay King Charles daw kanubo gid kumpara mo sa kay Queen Elizabeth mo, Sir Denmark. Anong rason? Amo tong rason sa natabo sa 1990s wherein nagkaroon siya ng extramarital affair sa kay yung present Queen Consort while married pa siya kay Princess Diana.
Gani man. So ano ayan, sir, because of this, may mga possibility nga makatiwalag ang Australia or hindi man? Kung pamangkuton mo ang present sentiment sa mga tao, hindi pa nila gusto na istoryahon, pero after some burial, matabugi din na ang ginatawag nga referendum, pero not before 2025. Alright. Kaya ang Bahamas was the latest country to do away with the monarchy sa November 2021, and Jamaica is on its way by 2025. Alright, sige. Sir Denmark, anyway, sir, magakuha lang kami sang dugang nga update kag development sa imo dira ha. Thank you so much for your time, gid nga ginhatag diri sa amon sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning. Salamat, gid, Sir Denmark Sweri, ang atong ni Bombo International Correspondent, direkta sa Australia. Pero Bombo Harold, sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, no? Bombo Dennis, diskusyonan tani dugang kay mga bombo correspondents pagid kita nga may kaupod naton subong yang agadri sa aton nga palatuntunan. Kadto kita karon Bombo Dennis sa may London, United Kingdom gid, sa England gid rather, no? Pero antes na yari na yang aton nga Bombo News Center para sa state visit departure ni President Bongbong Marcos. Iba't ibang panig ng ating bansa at ganoon din sa ibang panig ng mundo. At mula sa Bombo News Center, Makati, ako si Bombo Dennis, hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Okay, sige, dahil Bombo Dennis, no? Sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo. Ang aton iya nga presidente, may departure siya para makadto siya, Bombo Dennis, dito iya sa Amerika. Bombo Dennis? Yes, Bomboan, no? Sinatunta mo na schedule nga pag-attend sa 77th General Assembly iya sa United Nations, no? So kuan sa no, manuglakat sa mga aga schedule to basi mga 9 or after 9, no? Depende ko na ang specific nga time sa paglupad ng presidente going niya sa Amerika. Kabalokati bumbuan na ining pagtililipon, no? Balokati ang Pilipinas isa sa mga membro sa United Nations. So sining General Assembly, of course net mga head of states na nga membro, expected nga magatambong nga dira Bomboan, no? Kaya mayara magataya Philippine ambassador to UN mo, no? Pero ini pagtilipon, of course, the head of state sa dira, of course, pilaman ka mga kuha naton opisyalis ng aton gobyerno dito ya sa Amerika. Suspected naman Bomboan nga after sinising pagtililipon sa mga head of state. Actually, si US President Joe Biden nakaabot na sa London, no? Bomboan kay sama siya sa mga matambong sining lubong ng Queen Elizabeth. Siguro after dira, amo naman ning pagdinaguso dito naman niya sa Amerika. Correct. UN General Assembly Bomboan. Yes, kaya yun 77th session of the UN General Assembly, nagbukas ini siya, Bombo Dennis, that was ang September 13. And ang first day sang high-level general debate will be Tuesday. So, tulo timing ang ato niya, Presidente. That's September 20. So, that is why nga subong, amo ning pag-travel niya, no, going to America. Kaya ang date gid sini isang assembly nga ini, no, dito sa New York City, USA, is from September 13 to 17, 2022. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So that's why do ka tunga-tunga kung sa diin pa balang lapit sa highlight, no, Bombo Dennis, no, sa ang ato niya nga presidente among pagpadulong niya masako-sako ning mga state visits nga ginapatigayon sa ato niya nga presidente Bombo Dennis. Natapos na siya sa sa Indonesia, no, sa Singapore. Then subong ang iya schedule sa New York. Actually ang ato niya nga presidente Bombo Dennis may schedule, may unannounced pero naunahan na naton to announce dato sa Japan. May state visit man na siya. Subong pa lang ginapreparahan na. At siyempre, hindi ilahog-lahog, Bombo Dennis, kung maglakat niya ang aton presidente, mo head ni siya nato niya, presidente ni siya sang pungsod Pilipinas. So, months before, sang iya nga travel, kag before na nila i-announce, hitso na ina, Bombo Dennis. Yes, nakaprogram na abubaw, sinoya mangin entourage, sa man kaupod niya, kag ano mga topiko, dahil lang man sugilalunan, no, sa lideres man, no, sa nasyon nga pag-abistahan, no. Siyempre, dabarwag kita ibumbuhan, ispektaron ta na, ang ginatawag nga, kwani, relation, no, sa Pilipinas sa sinang nasyon. Of course, may mga
target mo nga mga business investment for the Philippines, buwan, vice versa na ano man ang permi masami nga nagkatabo during sa mga state visit sa mga head of states sa iba niya nga mga campus. Of course, this is foremost na iyang pagpabakod liwat pag-reaffirm liwat sa diplomatic relation sa Pilipinas sa iban pa nga mga kapungsuran bumuan. Actually, kanami manin sa mga state visits sa Bombo Dennis because syempre ginapabakod tang ties tabala. No, kag kanami man ang opportunity basta ang pinaka-importante sa tiyon sang state visit may madala man nga kayuhan ng aton iya nga presidente para driya sa aton sa pungsod Pilipinas. So wala na permi nga aton iya nga ginalauman, no. Importante ni siya why man kita na naga-question or pagtawag sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So why man kita na naga-question sina, no, sa aton nga mga kauturan ang pinaka-importante sa tanan, Bombo Dennis, no, sa aton iyang mga kabombo, ang pinaka-importante sa tanan may mga kaayuhan siya nga madala sa aton dere, di ba, Bombo Dennis? Yes, bumos maswente temos ring ka Amerika, daw mo naguro nga nasyon sa Pilipinas sa kalibutan nga may madamo nga Pilipino. Bumbuhan sa iban nga mga nasyon may mga thousands man nga mga Pinoy. Pero sa Amerika na balaan naman damo kita sa mga Pilipino dira iban na nag-migrate na, iban na nakapamilya. May ara man mga Pilipino taga-trabaho sa Amerika. So daw mo ni pinakadamo do halos guro mga estado sa Amerika bumbuhan may mga Pinoy nga naka-migrate, nagpamana, nagtrabaho dito na nakatukod sa pamilya. So, dalaman na din ilang interes bumuan sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos dito sa Estados Unidos sa bumuan. Yes, that's right, no. Anyway, Bombo Dennis, sa aton yung mga kabombo, dugangan tapagid ni, kay we have mga interviewees pagid subong yang nga aga, especially nga aton yung mga Bombo international correspondents, direkta sa London, direkta pa sa New Zealand, no? Earlier, nanging kaupod naton si Sir Denmark Swede, direkta iya sa Australia. A good mahibaloan naton. Ti ang Australia, ya Bombo Dennis, may mga attempts na sila na iya sang mga referendum nga ginatawag, no? May mga gusto man niya, kumbaga matiwalag man bala sila, nga hindi naman sila gusto nga mangin head of state ang monarch, no, ang king or ang queen, subong king na si King Charles. Ti syempre nga daan Bombo Dennis, siya kung hindi na nila yung magustuhan ng prime minister tapos gito. Correct. Dili sa aton niya ang only way nga makakasmo ang head of state or ang presidente is impeachment. Impeachment. Yes. Through people power man yes, diba? Kapanaog nga sa history naton through people power, kapanaog aton presidente mo. So, through people power. Dito sa ila, ang isa sa pamaagi nga makakasmo ang prime minister is through nga hindi siya magustuhan sang head of state, nga among monarch, nga amo ang kung sang ligad si Queen Elizabeth. No, pero that was 1975. Pila naman to katuig nga nakaligad, pero sang time niya Bombo Dennis sa gihapon ni Queen Elizabeth, no? So amo man na siguro no? Kay damo naman na actually sa mga miyembro sa share gani ni Sir Denmark, 17 naman na silang nagkalabilin. Bombo Dennis, no? And the rest nga mga members before wala naman, no? So, amo ina siya, no? Bombo Dennis. Pero still, Bombo, bisan wala na sila sa idalom sa monarchy system, yes, no? System, pero ang respect, ara gapon mo buwan, no? Sa kwanday, dito mismo sa Buckingham Palace, sa mga opisyal, sa napatay nga queen, sa mabulos siya subong, ara gapon ng respeto, pero singa tonti, umuna bilang may akagulingon sa iyang pangginahom, pang-gobyerno Bombo para masauna ti ito grabe ka poderoso, no? Yes. Kung ano yang mando gikan dito sa Buckingham Palace ang statement order from the Queen kag kung ano ang statement sa mga leaders kung mga individual gayong tungyan da sing Queen yang magpamuno dira nga nasyon wag gid mo buwan mahimo ang kwan mo ang ilang gobyerno da mo na ka powerful. Bisan subong modern time na kita, makita ito daw magyapon ka powerful sa ginatawag nga monarchy, bumba kung sa una machimpo 13th
14th century. Amo ni grabe gid ka Yes. Pedroso mo. Ha? Yes, that's Bubuan. right, Bombo Dennis. Sa figure, 14 ang nagapabilin sa monarchy, no, sa idalom na sa nga head of state gyapon ang king or ang queen, ang king na subong si King Charles na, but 17 nagbiya amo tong hambal ni Sir Denmark, no, sa aton nga mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo. So ano ni yung mga countries nga ano naton ma-count naton nga under sa gyapon sa monarchy bala Bombo Dennis nga bilang head of state amo ni syempre ang London, no, ang ano ni pagtawag ang Bombo Dennis ang ang United Kingdom, ang Canada, ang Australia, ang New Zealand, ang Papua New Guinea, amo ni nga mga countries, no. So amo ni sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo. So amo ni anong powers na nila how syempre una head of state na sila Bombo Dennis sa tong mga countries nga kabahin ni pang mention naton. So head man na sila sang defense force. Kung dito sa Australia heads man sila sang defense force, head of the church, no, of England, pwede ka makadismiss ang prime minister kag gobyerno. So amo na hambal naton, it happened during that time sang 1975 when ang former prime minister si Whitlam was dismissed by the governor general. Pwede siya makaveto sang bill and approve a bill from a parliament. So kag-appoint sang ambassadors. Siya pa nang nag-appoint sang ambassadors, Bombo Dennis, no? So amo na sa aton iya nga mga kabombo, no? So amo pa gid na iyang role, no, sa aton iya nga mga kauturan. Kag padayon kita Bombo Dennis. Yes, Bombo subong ari man aton sa isa sa mga international correspondent, no. Nauna-una lang sa Yes, Sir Denmark, pero are Bombo Dennis sa England na gid ni. Yes, from Oxford, England, isa ka Ilongga, taga Negros sa Bumbuan, specifically from Manapla, no? Hindi naman sa malaki pero tayo interview Bombo si Ma'am Delia, no? Eliorca, no, from Oxford, England. So Bumbuan bo kagahaw ni terrible, no? Early in the morning, no. Ano oras ni Susi? Makotonta siya Bombo Dennis. Sige, go ahead Bombo Dennis. Yes, Ma'am Del, good morning. Early morning dira sa Oxford, England. Dira sa amon sa Pilipinas subong ti mga 8:30 in the morning. Upon naton dira ko na Bombo ako na Ma'am Del, no, si Bombo Bombo Dennis, sining agad sa Pratuturo. Good morning, Philippines. Welcome. Good morning, Ma'am Delia Liorca. Hello, good morning, Bombo Dennis and Bombo Ann. Yes, ma'am. It's 1:30 here in the morning in England. So, obviously, nasa bed na ako. Ma'am, thank you so much, gid ma'am, for your time. Ang bagay naman ni Bombo Dennis, pisar nga kaagahon, but you're still awake. So, salamat, gid ma'am. You're welcome. Yes, Ma'am Del, unas na, no? Kamusta dira ang tiyempo subong kag amo ning oras 1:30 AM, no? Sunday. So far may mga padayon pagyapon sa nabilin nga mga inuras, no? Padayon pagyapon may nagapila galinya pa dira para magtan-aw sining coffee ni Queen Elizabeth. Ano mga pinaka-latest information dira, Ma'am Del? Oh yes, Bombo Dennis, no, padayon pa rin sa as of now, katunayan nanonood, I'm watching the live telecast. So kahit bababa na yung temperature, at the moment ang temperature natin is 8 degrees centigrade. So medyo malamig na at napakahaba pa rin ng pila. As of yesterday, parang 14 to 16 hours yung queuing time, no, para lang ma-view yung coffee ni Queen. Talagang nagtsatsaga ang mga tao para lang makita ang kanyang coffee. Grabe, ma'am, no? So, damo-damo, Yes. as estimated or sa estimate dira, ano kadamo ang tao nga yara sa palibot sang Buckingham Palace? Napakarami, cannot tell how many Thousands? people are there. Maybe kasi these people, galing po sila sa iba't ibang lugar, iba't ibang nationalities. Talagang nag-travel sila
para lang makita at masilayan yung ang coffin ni Queen. O, so ma'am, ano ni siya, nang nagapila sila or ara lang gid sila sa palibot, do ano gid siya ang do ka situation? Gapila ni sila, no? So, ang tawag nila sa pila nila ay snake. Kasi nga, parang ahas nga yung pila nila dahil paikot-ikot. But very organized at very disciplined naman yung mga tao na andoon. And until when sila, Ma'am Del, ang inang sige-sige lang gid na ang pila, hasta nga idulong siya sa ilubong siya by tomorrow? So, ang pila nila, tomorrow at about 6:30 in the morning, end na yung public viewing, no? Kasi nag-start na yung mga ceremonies para sa kanyang libing. So, by 6:30 in the morning, so, i-close na yung viewing time sa public. So posible guro Ma'am Del damo pag ang hindi mabtan no nga makasulod dira sa Westminster Hall no para sa pag-viewing coffee ni Queen Elizabeth. So dira during sang lubong abi buwas no ma-start ang ceremony by before 11 AM no. Ano ang mga plano dira sa mga pumuloyo, mga kadto sa mga areas kung saan malabay dira ang coffin ang funeral procession going dito sa may Westminster Abbey. Ano mga impormasyon dira? Anong posible yan na imuon sa mga pumuloyo dira during sa funeral procession, Ma'am Del? So during the funeral procession, yung ibang mga tao naka-queue na doon sa mga dadaanan ng kanyang coffin, no? So, alam na, hindi na siguro sila makakaabot sa Westminster. So, doon na lang sila mag-queue hanggang sa mailibing nga. At yun naman mga taong hindi nakarating doon, so, siyempre kanya-kanya tayong diskarte. Katulad sa aming trabaho dahil although it's declared as bank holiday, siyempre kami mga health workers hindi naman pwede dahil meron kaming mga meron na kaming mga inaalagaan. So, ang aming company ay nag-create ng projector para magkaroon ng widescreen para lahat ng mga tao makapanood. I mean, lahat ng kliyente o bisita o whoever ay makapanood ng maayos sa ceremony at hanggang sa paglibing. So speaking of bank holiday, which means ma'am nga holiday gid dira sa inyo. Bank holiday. Oo, so wala daya trabaho aside sa inyo nga mga health workers bala. So wala gid ya trabaho amatabo by tomorrow sa iyang funeral. Yeah, walang trabaho para everybody will get the chance to watch the funeral. Pero aside pero kamuya nga mga health workers, amo nang hambal mo ma'am, mayara lang kamuya monitor para sa live streaming. Yes, meron kaming monitoring, meron kaming projector, meron kaming big screen para makita ng maayos yung mga pangyayari during the funeral. Makitaan gani namon diri ni Bombo Dennis no sa monitor sa mga na-captures ba nga mga videos diri gid makitaan nga grabe no do amo ni siya ang pinakadako bala nga event sa like dira sa United Kingdom sa England sa London nga inang ang mga tawo ya porti gid kadamo-damo do kun sa mga masugilanon mo bala dira ma'am nga mga taga England or taga London gid ano ni ka importante sa ila ang ining pareho ni ang funeral ni Queen Elizabeth? Siyempre very important kasi as you all know 70 years no serve si Queen sa England. So siyempre para naman ma-witness yung pangyayaring yun ay talagang pinagandaan naman ng mga tao at pinapakita naman nila ang kanilang pagmamahal sa Queen. Yun, sa mga pinapakita nila suporta sa Queen at saka sa royal family.
So with this funeral day, no, may mga nag-alabot na dira amo ni informasyon diri si US President Joe Biden na late night na nag-abot na dira sa London, no, with the Goroti another nga mga VIP, mga dignitaries, mga world leaders na invited sa Singlubong. So paano ang security measures dira subong, no, sa mga lugar from the funeral procession pakadto gito sa area nga dito ilubong si Queen Elizabeth? Ano ang preparation, security preparation dira as some information mo da, Ma'am Del? Yesterday, no, parang pinakita na yung parang tawag dito, pagpapractice, paghahanda ng mga Royal Army sa kaganapan na mangyari tomorrow. So pinakita ng bahagya yung kanilang pagpapractice hanggang sa mailibing yung Queen. So I hope na, or talaga naman siguro na talagang pinaghandaan naman nila dahil alam natin na maraming delegates from other countries na sabi nga sa report yesterday or late this afternoon na marami na ngang mga iba't ibang delegates from other countries na dumarating para maka-attend ng funeral ng Queen. So, I guess napagandaan naman ng mga sundalo or authority. Kaya importante gid ang security, no? Although nga syempre ginapangamuyuan tagi nga ni Bombo Dennis nga linong lang gid. Do wala bala sang may mag-abot sa panghuna-huna sang pipila da iya nga mang sabotahe siya bala. Kay nga ma'am, sa kadamo-damo gid sang tawo makitaan gani namon maski nagasungkod, mga tigulang, amo na sila ka eager nga magtan-aw gid sang coffin, no, ni ni Queen Elizabeth, Ma'am Delia. Yes. Oo, so ang security gid very tight gid na siya. Kumbaga hindi ni siya malutsan maski kadako ang crowd. Very tight ang security sa but I could say na talagang naman well disciplined naman yung mga taong pumupunta doon at mayroon lang tayong mga minor reports na medyo di maganda pero hindi naman threat yun sa security ng mga taong na nandoon. Magluwas sa mga invited nga mga VIP, no, din sa mga local sa taga London, sa England, kay iping pa no. May informasyon ka, Ma'am Delia, nga may mga ara pagedya from other countries nga nagkadto lang dira to visit sa coffin or to mag-witness ning lubong ni Queen Elizabeth. Ano may information dira, Ma'am Del? May binalita nga sila yesterday or late this afternoon na mayroon nang mga other leaders or other delegates from other countries na dumating na para matin ng funeral pero hindi yung iba hindi naman nila binanggit kung saan nanggaling or sino-sino yung mga yon. So I guess mayroon naman talagang darating para sa funeral ng Queen. Okay. So but pareho, Ma'am Del, ang imo nga lugar sa Oxford, ano ni siya kalayo sa Buckingham Palace? It's an hour and a half travel. Have you tried or may ka plan or wala na gid man because of the crowd gani nga nakitaan mo? Dahil sa trabaho siguro, pero eager din naman ako pumunta doon para kasi marami ako nakausap ng mga kaibigan ko na talaga naman galing sila doon kasi ibang-iba naman talaga ang atmosphere na naandoon ka. Pero kasi nga sa trabaho at saka syempre parang feeling ko hindi ko na maabot yung mga 16 or 14 hours queue na sa sobrang haba. Grabe, so, no? Pila ka oras sila nagapilahay, kagabihan, kaagahan, para lang makakadto ka sa coffin, makalabay ka? Yes. So, kagaya nga kahapon nung binalita nila, sinuggest nila sa mga tao kung gusto nyo pumunta sa ganito ang mga mangyayari sa inyo. So, binigyan sila ng option kaya mas maganda na rin yung nanonood ka sa television at makikita mo yung buo. Pero syempre,
ibang-iba din naman ang feelings pag nandun ka na makita mo talaga yung coffin. Yung iba hindi na nakarating doon, nasa Buckingham Palace na lang sila at naglay ng flowers. At mayroon na kami dito na maliit na ceremony sa aming town, small town here. Nag-alay din kami ng bulaklak sa dito sa amin. Oo. So For the ikaw, ma'am, queen. naghatag ka, naghalad ka? Yes, yes. Oh. Kay because ikaw, personally, anong feeling mo? I mean, because amo ni sa palibot mo or do tanan gid man niya nga tao or may ara man niya iban nga do wala lang man sa kalag nila, ma'am? May syempre iba't ibang opinion, iba't ibang views, no, about the queen. So, but mostly talaga ng mga tao nagbigay naman ng ng respect sa queen at sa royal families, no. Parang siniset aside mo na nila kung ano man yung kung ano man yung kanilang opinion or views, basta ang kanilang inaano ay respect for the queen and the royal family. Okay. So far ti kay na kita namon diri daw pinaka ulihi Ma'am Del, no, ining walo ka mga apo ni Queen na Elizabeth. Of course si Prince Charles, si Prince William do nag-respect dito, do tindog sila, stand sila to sa palibot sang coffee ni Queen Elizabeth. So do terrible na sinig ko to mo do terrible ka ang pagrespeto, no, much more sa pamilya kag of course sa mga ordinaryo lang, no, nga citizens ang grabe sa London, no, sa UK, sa palibot ng iban pa nga mga tao. So far isipon ta mga less than less than a day, buwan, less than 24 hours na lang or sobra 24 hours ma-start ng ceremony. Siguro laba-laba pagyapon ang pila ay Ma'am Del sa mga latest mo ang monitoring. Yes, galaba man gyapon na Bombo Dennis ang pila, no, kasi talagang iba ay take this advantage or opportunity talaga na makita yung coffin. So talagang haba pa rin ng pila hanggang sa ngayong oras. Yung iba nga nagsasabi na talagang napakalamig na, so prepared naman sila siguro pumunta doon para makita yung coffin. Wala sang nagakalipungan, ma'am? Why sang anything? May mga natabo, bla because ang pilahay. Anong balita, ma'am? Wala naman na report, siguro hindi lang na-report na may mga ganon, pero siyempre nakita nyo naman na may nangyari sa guard na bumagsak, no? Siguro hindi lang na-report siguro sa mga crowds na may nangyari na ganon. May ara ko to man nga nakita bla nga mga tinalikdan pa to nga inablang hindi siya may nanamian sa isa sa mga bata sang queen bala. Tapos gulpi lang binutong siya sang guard, no? Nagsinggit siya. Bulito si Prince Charles, si Harry. Prince Harry, si Andrew to nagsigita niya. Oo nga, hindi siya bala nanamian, ma'am. Tapos amo na ka-alerto, binutong siya. Amo na ka-alerto ang mga guards dira, ma'am. Hindi kaya pwede yung Hindi ka pwedeng talagang very sila attentive sa mga crowds, no, talagang konting medyo magkamali ka lang ng konting galaw, medyo talagang anuhin ka. Meron ako nakita, no, si Bomboan. Yes. Medyo nagstay lang siya ng konti sa pag-view, no? Medyo tumagal lang siya ng konti. Talagang inalis siya ng guard. Oo. Na hindi siya pwedeng tumagal doon dahil may nakapila na mahaba na sa likod. Oo. So, muna ka-stricto ang mga guards. Ma'am, speaking of the royal family, anong pinaka-latest nga balita sa ila? I mean, paano sila subong, no? Sa makita mo gani sa monitor mo dira nga live man bala dira sa London. Anong mga activities ang royal family? Anong ginahimo nila subong? So, parang ang royal family, no, especially kay Prince William and kay Prince Harry, according to the report, na talagang siniset aside muna nila yung kanilang differences or whatever it is, na talagang to give respect to the queen. Ang balita nga ay during the funeral, there will be
talagang nasa likod sila ng coffin, no? They will wear the same uniform daw. Wow. Si Oo. Prince William at si Prince Harry. Oo. At they will walk alongside behind the coffin. So, talagang siniset aside muna nila yung kung ano man yung problema mayroon sila. Basta ang kanilang ang focus muna nila ngayon ay about the Queen. Oo. Pero may natin ginapamangkot, no? Pero ang bago nga king, si King Charles, kamusta naman siya? He's fine. Hindi naman, alam mo naman yung mga tao, may iba't ibang opinion, iba't ibang pananaw. So, but anyway, disregard muna nila yan ngayon. Like what I said, talagang nire-respeto naman nila muna yung royal family as the moment kasi nga nagmo-mourn siya about the passing of the Queen. So, yun muna ang importante ngayon. Grabe, no? Ang mga guards bala, ano ni bala nagatindog bala sa palibot sang coffin ni ang ila ni nga sistema ni Bombo Dennis. Ano ni siya, ma'am, 24/7 ni kung gabos lanay man ni silang nagatindog ni sa palibot. Grabe. I mean, nakakapoy yung matindog sila dapat pero well trained man na sila, no? Pero gabos lanay na sila, ma'am, no? Yes, gabos lanay sila. Oo. Okay. So, Ma'am Del, no, makita na to na sa mga live feed, no? Ang ining kwan vlog ito Majesty Imperial State Crown, no? Ara da sa datungtong mismo sa may coffin, no, ni Queen Elizabeth, no? Grabe, made of kwan siya, mga diamond, brilliante, da mo damo, no? Gold pa na. Anong nabalaan mo regarding sining corona, Ma'am Del? I think genuine yung mga diamond dyan, no, sa crown. Kasi nga parang may nabalita na may nag-attempt na kunin yan at talagang, ayun, naging na-arrest naman yung tao. Palagay ko lang I'm not 100% sure na talagang genuine, but I think it is. Oo. Mayara pa ma-attempt, ma'am, ha? Pero syempre, maski mo ka-attempt, budlayan ka ni sa amo ni tight, very tight nga klase sang security. Yeah, very tight talaga. Oo. Ma'am Del, pero sa imo, personally, no, for how many years, pila ka na dira gani ka years dira sa London? I'm here for 18 years now. Oo, madugay-dugay na. Syempre, na nasaksihan mo kung paano ni siya magpangalagad si Queen Elizabeth bilang isa ka queen. Nasaksihan mo ang royal family, ang mga balita dira sa royal family. Ikaw personally, ano ang pag-describe mo sa pagdumala ni Queen Elizabeth dira? Personally, ang masasabi ko ay very what you call this one, okay naman yung hindi naman sa okay, pero talagang pinakita naman ni Queen yung pagmamahal niya sa England. Akin, this is just my opinion. Talaga namang binigay niya naman ang kanyang buong serbisyo para sa mga tao dito sa England at saka sa iba pa sa United Kingdom na para sabihin na natin para lahat. Wala naman ako masabi dahil yun naman ang nakikita ko na talaga namang binigay naman niya na buong-buo yung kanyang serbisyo. Oo. Pero sa future, sa King Subong, kay King Charles, anong expectation niyo sa iya? Kag anong mga feedback sa iya, ma'am? So, ang feedback kay King Charles, no, iba't ibang opinion, iba't ibang views. May mga nagpipredict na hindi magtatagal. So, iba't ibang different opinions and views from different people. Kasi hindi naman lahat ng mga tao dito ay talagang pro royalty, whatever you call that, what. Oo, because of what happened to Princess Diana before, no? Yeah. Sa kay Camila, nga nagsulod sa sitwasyon. It could just be Prince William or some even saying na mas gusto nila si Prince Harry. So, iba't ibang views and opinion ng mga tao dito. Oo. Mixed.
Oo, but we'll see, ma'am, no? Yeah. Okay. So, Ma'am Delia, no, sinaton subong muna ni mga senaryo dira. No, do ano kalawig yung pamangkot? Do ano kalawig ang tawag tang funeral kwanabi activity until no nga madulong gito siya sa iyang lubngan. It must marani ko 5 hours to 6 hours na po ng mga report namon diri, Ma'am Del. Yes, it's like that kasi from 8:30 may mga ceremonies na, no? From 8 a.m. may ceremonies na sa tawag dito. Mag-start na sila ng ceremonies tapos marami na mga procession na gagawin. So, ganun kahaba ang ceremonies, parang all day parang whole day affair din, no? Parang ganun kasi sa sobrang haba ng mga ceremonies na mangyayari during the funeral hanggang sa mailibing talaga siya sa Windsor Castle. Oo. Sige. With this, siguro, Bombo Dennis, no? Ma'am Delia Lorca, ma'am. Thank you gid sa time mo, ma'am, ha? Kag maayong aga na dila sa imo sa London, United Kingdom, ma'am. Thank you. You're very welcome. Okay, sige. So, Bombo Dennis, there you have it. Bombo Harold, another link kay sa Kaiser Tide naman kita. Pa New Zealand naman kita. So, adjust lang tas ang ato niya time. Kaya nga, yung mga correspondents, Bombo Dennis. Di ba na oras mo, na? Bombohan, na? So, we have, si Ma'am, kanami man, because na-share sa ato ni Ma'am Lorca, ni Ma'am Delia, ang sitwasyon dito. So, grabe, gidya nga, pinilahay, Bombo Dennis? Yes, Bombohan. It's almost 2 o'clock in the morning dito sa So, London. Oras, alas 6. Alas 6, no? Alas 6 sa aga. Sa kwan pa Bombohan sa Monday. Yeah, Monday. No? Monday. 6 o'clock Monday morning, ma-stop ng viewing. So, kahit ano pa man lang to sa ila, Sunday. Sunday, early in the morning. Mga less than 24 hours. Yes, less than a day pa. No? Nga ara pa nga gusto mag-view ng coffee ni Queen Elizabeth. Bisa na mo na oras. Forwarded na sa iya, Bombo Harold. 24 hours ang linyahanay ito mo. Bumbuan, why ka utod ang linya, may nagatapos, may nagaabot. Sige siya, makumato gina Ma'am Delia, nga pinakanubo mo to kung maglinya ka 14 hours. Before ka makaabot dito sa sulod sa Westminster Hall. Grabe, no? Malabay ka nga Bumbuan, hindi ka pundo. Kita po yung nagpundo to. Yes. Hindi pwede. Katuan sing gwardya, no? Oo, pwede ka Pass-by ka lang yan sa coffin. Yes. Pwede ka lang to kapanguros. Amo lang gid na siya. So makita mo kung ano sila ka-eager lang gid siya just to grabe nila feeling. Makita mo mga tao kung magsulod na sa hall, Bombo Dennis, no? Nga ara ang coffin ni Queen Elizabeth. Grabe do kataas noo kag feeling of do ka proud, relief kag no, kita mo, no. Malabay siya, nag-amo lang ka lang siya. Baw ka lang, lakat ka na. Hindi kaya nga, pwede ka dugay. Oo, padugayan, gid, hindi pwede. No, kaysa wayon ka, Bombo Dennis, no? So, amo ina, grabe, no? Dila naton makitaan gid siya nga, wow, ang mga tao is, very eager. Kita mo na, Bombo Dennis, yung mga nagasalungkod, mga tigulang na, pero makapila pa sila, no? Grabe, no? Da mo makita ang ilang takto ng bar mo eagerness nila, no? Despite makita grabe gid ang pag-respect na si Queen kag bubuan guro personally kung ikaw makasulod ka dira, makakadto ka, makatubang ka a meters away, makabaw ka sa coffee ni Queen. Dako na bubuan nga sa tabla ka do proud ka sa gulingon mo. Kung magdako na sa imo nga bagay, achievement mo once in your life. Sa imo lifetime, diri sa kalibutan, once in your life, nga nakaano kasi na tawag na Bombo Dennis, naka-visit ka, nakakagto ka dito sa Buckingham Palace. Actually, part ka sa history. Yes. Amo na, grabe ang eagerness ng mga tao dito. Kay Bumbuan, hindi lang basta-basta mo nga makapalapit ka or hindi lang basta-basta nga makita mo yung Queen. May mga okasyon na iya, special occasion nga makagawa ang Queen sa makatubang siya sa crowd, pulayo pag ibumbuan mo. Yes.
talagsam na makita ang Queen kag this time ti bisan tod sa coffee na lang at least ang tao daw kan lang yati bisan pa paano no at least naka pay respect sa Queen no pag atubang mismo pagpalapit sa coffin no bumani man takto na iban gabaw lang matulok lang o gani 1 minute pila lang ka second no lakat ka naman, no? Hindi ka pwede ka makapadugay dito. Kaya ka na mo damo sa nagapila mo, nag-isa man sa mga rason, hindi ka pwede padugay kay para makomodar ang damo. Gusto, bomboan. Oo, hindi pwede. So, ara Bombo Dennis, so kana grabe ni gali ang crown. The crown jewels shine. Ang ining, ato hambal mo bala, ang corona, nga ang Majestic Imperial State Crown nga yara sa coffin, sa ibabaw sang coffin ni Queen Elizabeth sa iya nga funeral no sa Westminster Hall. Amo nang hall kung sa din siya ginahaya subong. Sus grabe sa pagkatahom-tahom sa niya klase sang corona gali Bombo Dennis. ang mga diamond, no, brilyante, palibot. On ko may bumbuan sa pagka-corona lang natawag, hindi ta papag-isipon ang balor sa mga diamond sa palibot. Sa pagka-corona natawag sang reyna, may balor na. Yes. Sa pagka-antigo bumbuan, may balor na. Plus pa mga diamond, brilyante, iban pa da guro nga mga stone nga ginamit sa design sining crown ni Queen Elizabeth, pila yung $1 million bilis ni, no? Yes. Perte, no? Ining corona nga ini. So, okay, sige. Ga-adjust lang na si Sir Tide. While waiting, i-recap talang Bombo Dennis ang preparations nga ginahimo para sa state funeral ni Queen Elizabeth II. So, kung sa rin mag-bid goodbye na sa Britain's longest reigning monarch, Bombo Dennis. Yes, Bombo na daw ng butanta na 6:30 in the morning, Monday. Temo na tapuso na ang public viewing. Kung hindi ka tayo mabtan mo bante, wag mo, no? Stop ginalang public viewing, no? By 6:30 in the morning, Monday, no? So meaning less than 24 hours na lang no? sila. Kaya ginahambal ni Bombo Dennis, no? It will be a day of emotion. No, di ba? Para sa may final ceremony at a chapel sa Windsor Castle. So amo ini siya matabo. So amo na hambal mo, 6:30 in the morning. By 8 AM, ma-open ang door sa Westminster Abbey, no? Para magsugod na baton sa mga guest dignitaries. Para sa iyang funeral. Yes, kay 11 ma-start ang programa. Tiyak mo, 8 pa lang yung bumbuan na mga dignitaries, no? Mga leaders sa abding nasyon, pwede na ito kamatamat sulod. Amo na siya ka-systematic. Yes, bumbuan. Alas 11 ang funeral niya, pero alas 8, paamat-amat na sila pasudlon. Who are they? The heads of state from across the world. Debla? Naglupad gid pa kadto sa London to join members of the royal family agod nga dumdumon, no, ang queens kag maghahatag sang pinaka-last nila nga tribute. Senior UK politicians, former prime ministers will also be there. So amo na siya Bombo Dennis ang pasudlon ng gid. The heads of states, as heads of state, no, ang mga politicians, mga former prime ministers, meaning limited. Members of royal families from across Europe, many of whom were blood relatives. Gidya sang Queen, Bombo Dennis. Gabi guro kung blood relatives sa sang Queen. Isa ka mo kadugo. Isa ka mo kadugo, no? So, are expected sa Belgium's King Philip. Expected ni sila si Belgium's King Philip, si Queen Matilde, sang kag si Spain's King Felipe, kag Queen Letizia, are among those who have confirmed they will be there. Mga king na sila kag mga queen kati mga royal blood. Mga royal blood. Sinong invited sa queen's funeral and sinong hindi? Karon Bombo Dennis ang mga heads of state sa sahonta. But pagka alas 10 Bombo Dennis, alas 10:44 sinaton ma-start na ang ceremonial part sa sinang adlaw magasugod, no? 15 minutes before
sa official nga pagsugod sa official nga funeral ceremony, no? As the Queen Coffin, carried Hakwaton. from Halin sa Westminster. halin sa Westminster Hall, Westminster Hall nga rada karon ang coffin pagkadto sa Westminster Abbey para sa sining funeral service. Yes. Buwan nga ma-start by 11 a.m. Kay ato Monday. dito sa Westminster Abbey, Ato na tong tanan. mga tanan. Amo tong ginpasulod alas 8 pa lang sa aga. Pasudlon no? Tama na kiti. May mga mga call time ni mga head of states, no? Yes. Amo ni oras si presidente mo ni mabot na. Amo ni oras si prime minister mo ni. Grupo sang mga royal family ang abot tira. So muna buwan kung hindi ka invited, hindi kita kasulod. Dra sa mismo sa Westminster Abbey no nga imo to nang kwan himuon ining ma-start ang funeral service by 11 a.m. no Monday na bumarag ruta nila buwan ko ba nakita So tabla? 10:44 in the morning sa September 19 ang coffin leaves Westminster Hall. No. So Kada subong daadra na ara malin. ang Westminster Hall kita mo na. Nan. Pakadto di siya, may route gid siya, may dalan gid siya. Pakadto sa sa Westminster Abbey. So, syempre, malakat gid ni siya Bombo Dennis. Kay ang Buckingham pala sa pagkalapad sila mo. Magambal kaya nga Westminster Hall, hindi lang na siya hindi lang siya nga sa piyak di nga ni tawag mo Dennis, sa piyak di nga pertahan, din ma-close mo na sa piyak. Which means kay lapad-lapad ning Buckingham Palace, may travel time na siya. Ni siya pagtawag sini Parliament Square ni ang ni bala, ang labyan niya pakadto diri sa pihak. Sa pihak na. So para sa iya nga service, although nga minutes man lang ya Abi Bombo Dennis, no. So she will be carried on the state gun carriage nga ginatawag sa Royal Navy. Drawn by 142 sailors. Amo tong tawag sa ila. So, ang ining carriage nga ni Bombo Dennis was last seen dugay na ang 1979 pa. Para sa funeral man ni Prince Philip's uncle Lord Mountbatten and was used for the Queen's father George VI in 1952 nga lubong. Ti syempre mga king lang gid kag queen na mo ning kuan sa bumbuan nang daw karo bala, karwahe. Na ibutang open na siya kag then before kag after sing karwahe amo ning aradira mga 142 sailors. Yes. I-travel, kita niyo na ang mga sailors nga na nga makitaan taman blas nga palibot sa Queen amo na sila, no, di ba? Bombo Dennis. So ma-travel gid siya. Although pila ka minutes, pero i-travel ya gid ni halin sa Westminster Hall nga dira siya subong nahaya pakadto sa Westminster Abbey. Lain man siya nga kumbaga building, pero part giya kyapon sang Buckingham, di ba? Daw paano siya bumbuan na daw cathedral. Yes. Simbahan na siya. Okay, sige, makita tada ang figure ko na panubunubuon tabla sige, kayo sige. na. Amo nang tawag nga carriage ang karwahe. Nga mo na da itungtong ang coffin ni Queen. Open na siya bumbuan. Yes, open. No? Disining ko before kag after in between ng karwahe may mga sailors na dira. Yes. Nga mga amo ning so ang sailors may pasunod man na sila, may officer, may rope, sa tunga-tunga ang karwahe, tapos may sa likod may mga sailors. No? So, may uniform, gina sila ya Bombo Dennis, nga para na, no? Nga ginasuksok ang mga sailors, nga ningin tawag. So, ang senior members, may ano pa na siya, may distansya pa na, dapat 5 meters lang ning kalaparo nila. Grabe, Bombo Dennis, no? Kasi tablang by the number, ganyan bumbuan. Hindi, basta-basta ang preparasyon sini. Ang hibi, gani isang mga prince na by the di ba dumduman mo during that time sang nagtaliwan Bobo Dennis si insert na lang si Princess Diana because of the car accident. Di ba lang duha niya kabata ya kundi ulihin na lang ni ginsugiran sa pagsugid sa ilati ginsugiran sila pero pagwa nila ya kamay sila balong patay ila nanay mo during that time pagwa nila ya Bobo Dennis sila hindi pili kay bi ya mo by the number na ya grabe hindi lang basta-basta no singa
sa aton niya mo muna tibli na nguyungan na Nguyungan, ay gagaab na hindi niya. pwede na Hindi pwede may kaya anak ka na, makagaab yes. sa dira mismo nga ang funeral ang funeral hindi pwede ya mo. Now, okay. So, amo ni sila Bombo Dennis, so senior members of the royal family including sang bago nga king kag iyang mga kabataan si Prince William kag Prince Harry will follow the gun carriage nga in Masunod sila procession. So, sa karwahe. yes, masunod sila sa karwahe. Si king kag ang duwak bata. Din si queen wala, pahigad. Siya lang mo. Si Queen Consort. Base una na to siya sa Westminster Abbey. May place na siya. Yes, may mga lugar. Kaya sakto dito sa Westminster Abbey, bumuan, may mga lugar mo, royal family, dire, magdignitaries, dire, iban nga may biting personal, dire ka mapungko mo na bumuan, na? By the rank. Kung daw taas, ragubot, inuuna ka to. Yes. Wala bumuan, plastada. So, ang sakwan gidayama sa karwahe, amo lang gid niya si king, ang bagong nga king, kag duwa niyak bata. Si Queen Consort, may yaman nga place. May place man siya, kag may role man siya garo bumuan, na? So, ang procession will be led sang pipes kag drums, sang Scottish kag Irish regiments, members of the Royal Air Force kag Gurkhas. Grabe, no? Systematic di kaayo. Bombo Harold, ikuan mo lang kami, sinyasan mo kunara si Sir Tide. Ang route will be lined by the Royal Navy kag Royal Marines, kag a guard of honor will stand sa Parliament Square made up of all 3 military services accompanied by a Royal Marines band. So at 11 a.m., Bobo Dennis. Pag alas 11, the Queen's funeral, no, expected to be attended by 2,000 guests. 2,000 dito sa sulod siyang Abbey. Limited. Limited. Amo na sila, amo na invited lang mo. Kung di kayo bumuhan invited, di ka na pwede. No? Ti expectaron ta sulod dito sa Westminster Abbey, mga 2,000 na individual. Then, amo na dito sa may Westminster Abbey, no? It will be a state funeral. Amo siyang balaton, state funeral ng hatag sinisa kay Queen Elizabeth. The event that is typically led, no? Held for a king or queen, no? Manigtag nga kung may state funeral ka mo na ginatag sa king. Syempre, strict nga rules of protocol. Yes, bumbuan. So may mga protocol na daya samta sa military procession, no? Ito mo na ginatag, ano? The Abbey hosting the funeral services, maning nga tawag historic church, no? Sa diin ang Britain King and Queens are crowned. Dapat na ginimo bumbuan ng ceremony. Ginakoronahan. So sa matabo sini kundi sa Abbey man sa Westminster Abbey dira man na koronahan si King Charles. So after na sining di pa may schedule pa ako sa no para imon kay daw labi pinagro ba next year iban galit tinuig man ang Dennis. Ang official na coronation. Ano na siya mo preparasyon man na mo. Di ba? Parte man ang mga ibitar ka ba na daan sa mga foreign foreign leaders. Kag security tanan nila himuon ang ilang protocol tanan. So hindi man niya pwede yang pagkasunod sa lakas mana schedule mo. Tsaka na bumaso sinaton sa dira man Bombo Dennis. Yes, da man ano ni ginkoronahan si Queen Elizabeth sang 1953. Tsaka na nagpungkos sa 1952. Pero ang official coronation is 1953. Yes. 1 year after. 1 year Kasi after. preparasyon na buwan, hindi basta-basta So, mo. that was 69 years ago. Tapos diri man siya subong, mapahuway. Naman ang last ceremony. Anong ara dira sa sulod sa Westminster Abbey? Pero Bombo Dennis, dira man sa Westminster Abbey, dira man sila ginkasal ni Prince Philip sang 1947. Diba? Kung da nagsugod tanan, da man matapos. Dira gid siya nagsugod. Dira ka magpakasal, tanan-tanan and all. So ano dira sa sulod sang Westminster Abbey? So, kita mo na bumbuan, no? Singgote mo daw simbahan gini, ha? Yes, church. Sa altar, tubanged sentro, then a few meters away from the altar, aran tayo butang ang coffin. Yes. Ni Queen Elizabeth. Grabe, no? Sistema, gidya Bombo Dennis. By the number, gidya. Bumbuan, no? Ang sitting areas nila ganyo, arada sa kuanang sa kilid. Dapat sa simbahan, takot yung plungkuan si God, na? Ding altar, daw mo gining plastada. Pasunod, gidya unahon,
family members, dayon Prime Minister, former Prime Ministers, kag head of state, kag other VIPs. No? Mga other VIPs sa likod-likod, ganun yung bumbuan. May pulungkuan man da si US President. Yes, ara sila sa kwan sa mga head of states. Mumada sila maplastar, no? Des mo nang great to wash door, no? Da masulod, no? Kag ma-exit mo nabi ang coffin, no? After sang seremonya. Pumalawig pa rin pa mo Westminster Abbey. Damo pa, may mga kalantuan pa, may mga procession pa until ito sa lulubngan gid bumban. Yes, although Bombo Dennis, jutay lang at trivia, wala man gid sang there hasn't been a monarch's funeral service sa Abbey since the 18th century, no? Although ang funeral of the Queen Mother was held there in 2002, no? So ang Queen Mother na dira na ang funeral niya. So ang the service will be conducted sang Dean of Westminster David Hoyle with the Archbishop of Canterbury, Justin Welby, giving the sermon. Siya sermon. Prime Minister Liz Truss will read a lesson. So siya magabasa si Prime Minister Liz Truss. Amo na yung katapusan nga high ranking individual sa na-appoint siya. Imagine, days lang gid siya Bombo Dennis. Amo to ganing pinaka-last niya nga pakita sa publiko ni Queen Elizabeth. Kaya nakita niya do hindi amo nang iya itsura. Physical features. Ang iyang physical feature. So, dito gid siya nakita. Grabe, no? So, at 11:55, Bombo Dennis, may oras gina yan. Numero. Bombo Arol, basi ma-flash mo na lagi pang send ko to nga mga picture to na mga kwano para atis may idea aton nga viewers to kung ano gina-describe ta, no? Westminster Abbey, no? At 11:55, no? Towards the end of the funeral, no? At about 11:55, the last post, no? A short bugle call, no? Na may kwani may tunugon lang trumpeta. Na muna we will play followed by 2 minutes national silence. But sila may 2 minutes nga hipos kalinong. National bilog dito bumbano. Hindi lang dira sa hall, sa Abbey. Sa bilog kundi sa bilog na. Possibility sa mga nasyon pa na pinalom sa realm sa monarchy. May 2 minutes nga national silence, no? Then after saying 2 minutes national silence, the national anthem i-play by the Queen, no? Temoting daw kita mo na bumaro kasi andan mo kita sa aton nga mga tagpunati blay nang daw may dala sa nga trumpeta blang naga uniform na daw pula. Daw mo giniyang daw mo ning kuan mo sing daw standard blang identity. Nga mo na may gahunin na sa dara bumbuan, no? Mo ning part ini sang pag-honor sa kay Queen Elizabeth kag part sing proseso, no? After 11 to pagka 12:15 bumbuano, continuous ni pinaka-oras ni bumbuano. 12:15 following the prayer services, ang Queen coffin, di na to isaylo na siya, dumasat na to ang funeral, but terrible, no? Mag-emotional. Bombo Harold, may idugang lang si Sir Ramil, no? Forward siya link. May idugang siya nga information sa aton. No, subong yang aga. While we are discussing this, Bombo Dennis, sige, go ahead, Bombo Dennis. Yes, by 12:15 noon, kasunod sa funeral service, na ang Queen coffin will be drawn, no? Pagdalon, no? In a walking procession from the Abbey to Wellington Ark. Bomboan, no? From the Abbey to Wellington Ark naman, dito naman dalon ini ang coffin ni Queen Elizabeth. Kadamo pa nagres yung mga luwagyan, proseso. Sa siling ko, it takes 5 hours or more, no, ang proseso until maglabot dito sa lulubngan, no? Nga dito man bumuan ay ato di bla pormiram bato ni Sir Ramel ilubong ini sa dungan sa bangkay man to sa iyang ni King. Dungan sa ilubong dito. Yes. Bumuhan daw maning proseso karon sa final hour, no, sa funeral bomboan. Yes, the cortege will travel from funeral procession through London na siya Bombo Dennis. So, ang cortege will travel first amo nang ginambal from Westminster Abbey to Wellington Ark. So, ara na, no? Sa aton iya nga mga kabombo, grabe gid din siya. Amo nang hambal mo bla Bombo Dennis nga may ano ni siya, di numero gid niyang tanan. Hindi kaya pwede kalisa sa oras. So,
at 1 p.m. arrives na siya sa Wellington Arc. No, debla. So mahalin siya sa Westminster Abbey at 12:15. Damo pag Going to Horse Guards Parade, the mall, amuning malabyan niya. Malabay pa siya sa Buckingham Palace. to Wellington Arc. Makato siya sa Hyde Park, dira sa corner nan. Amo ina siya. So, ang procession led by the Royal Canadian Mounted Police will be made up of 7 groups. Sa paglubong na ni siya, Bongo Dennis, no? Each with its own band, members of the Armed Service of the United Kingdom and the Commonwealth, the police and the the NHS, no? Will also be involved. Si Camilla, maningin hambal natin kay ina, the Queen Consort, the Princess of Wales, the Countess of Wessex, and the Duchess of Sussex will join the procession sa ano niya, sa salakyan niya in cars. Once at Wellington Arc at about 1, the coffin will be transferred to the new state hearse for its final journey to Windsor Castle. And so ang journey niya naman to Windsor Castle, the coffin will be traveled by hearse from London to Windsor Castle. So, para masing ruta nila. No? Ara na siya sa Ramil. From Windsor Castle, bumaro pa dalon tabla. Naward na siya link, bumaro. Makita, no? From Windsor Castle, no? Damo pa kasing rutay man to pagyanti. Expected gani ba sa mga alas 5, alas 6 nga pon before sa final destination patay bumbuan mo ti lawig-lawig ning proseso, no? Bumbo ano ang matabo, no? Sining lubong, no? Bumbuano ti procession begin tatlong park pa kadamo pa na sing ay kalatuan may araw alas 16 alas 4 pa na sing hapon, no? Grabe nga mga alagyan kadamo, no? Until siling ko sa ang ilagay na schedule is 19:30 is 7:30 sa gabi. The evening private family do mo na ng last, na lawig ni siya sa aton yung mga kabombo sugpunan ta pagid bala. Hindi lang isa ka oras, 2 ka oras ha. Sugpunan ta kay Seramil, pa isa ta kay Seramil, no. Ang proseso sa paglubong ni Queen Elizabeth sa piyak nga linya, no. Sa gihapon upod naton direkta from London, United Kingdom, Seramil isugon sirs, maayong aga na, grabe kaagahon na dira sa United Kingdom, Seramil. Yes, mayong aga bomboan kaga bombo dinis ang oras diri sa amon sa England alas 2:18 sang kagahon sang Domingo, no. So kag subong ang temperature mga 12 degrees centigrade nga ang iya sining pinakamataas karon mga 18. So amo ina medyo matugnaw na diri kay nagapadulong kami sa utom. Kag amo na subong bomboan. Sir, gina-discuss bala na mo ni Bombo Dennis ang kalabaon sang Bombo Dennis sang halin sa funeral service pakadto bala buwas bala nga ilubong na si Queen Elizabeth. Sus pila gali niya ka oras, Sir Ramil? Malawag ini bomboan buwas magatakop ang public viewing mga alas 6:30 sang aga. Then dira sa may Westminster Hall, then mag-umpisa ang ila sini nga daw parade o kon ginatawag naton nga procession mga alas 8 abi halin sa Westminster Hall pakadto sa Westminster Abbey. So mga pila ini ka kanto, no, more or less mga 3 ka kon sa aton bala matabok ikaw sa karsada sa piyak patunga side. So mga siguro more or less mga kay mahinay ang ilang alakat, mga 15 siguro, 10 to 15 minutes. Then makita mo dira sa parade sa buwas kung bala padayon nga igasuksok sang duha ka prinsipe ang ila siling military uniform. Kaya sa nakita nyo nga
sa last nga prosesyon sa gitpatigayon sa may Buckingham Palace pakadto sa Westminster Hall, si Prince Andrew kag si Prince Harry naka-ordinary suit lang ini sila with their medals, no? Pero ang the rest nga members sang royal family ang naka-suksok sa military uniform, bombuan kag Bombo Dennis. Sir, pila ka oras hasta nga malubong si Queen Elizabeth? Ang ila sinipatigayon nga activities bombuan. Yes, halin sa alas 6:30 sa aga. Yes, magkatapos ini sa may Windsor Castle dito sa may St. George's Chapel, mga alas 7, no? May alas 7 pa sa gabi nga patigayon nun nga ginatawag nga exclusive lang ini for royal family nga service. Kung silingon may mass pa nga patigayon. Sila lang gid. Amo ang last nila nga activity nga may ara sila sa nga masasulod mismo sa St. George's Chapel kung sa indeed to man nahamyang subong nagahulat ang bangkay sang iya sini nga bana nga si Prince Philip ang joke sa Edinburgh nga ara ini sa bolt, no, nga atos edalom kay may ara ini sang daw underground ang ini nga ginatawag nga St. George's Chapel kaga dito ina temporary man ibutang ang Queen matapos ang tanan nga service bombuan. Oo, grabe sir, no? Halin sa alas 6 aga, hasta ya sa alas 7 sa gabi. Alas 7:30 sa gabi, amo ina siya kalawig, gali iya maglubong sang isa ka Queen, Sir Ramil? Yes, amo na ang ila siningagin pagwa nga schedule kag time halin sa umpisa buwas sa pag-parade halin sa may Westminster Hall pakadto sa Westminster Abbey, then patigayon ang Queen state funeral. Pagkatapos sina may another nga procession kag magatapos ini sa may Wellington Arch nga mag-agi sa pila ka mga kalye sa may city center mismo sa London. Then from there mag-start naman ini sila nga magasakay sa ginatawag nga herds o kuna ang ini nga term daw sa aton salakyan ini bumbuan nga ang coffin o kun casket sang Queen ara mismo sa sulod sang salakyan kag magabiyahe ini by convoy halin sa sina nga lugar pakadto naman sa may Windsor Castle nga kung sa normal nga dalagan sang salakyan mga almost an hour siguro, mga 50 to isa ka oras, minutes sa isa ka oras nga biyahe kung dire ka mag-aagi sa normal nga dalan sa may M4. Kay amo ang M4 ning ini amo ining super highway namon pero nakita ko sa ila sini nga ginpagwa nga ruta nag-agi ini sila sa A4 sa back road. So may posibilidad nga mas malawig pa nga oras ang ila sining pag-auyangon antes makaabot sa may Windsor Castle bombuan. Gabi sir, no? Nga aman Sir Ramil nga madungan ni sila lubong sang iyang nga bana, di ba? Napatay si ano ni siya gani Bombo Dennis, si King George VI. Asin ang madungan niya lubong? Si Prince Philip. Oh, si Prince Philip. Si Prince Philip. Amo ni madungan niya lubong. Amo ning iya nga bana. So, nga dungan ni sila, sir? Kay amo nang wishes sang Queen ng bumbuan sang anay Queen nga hulaton ini sila. Kaga ang pagkatapos sina later on pagid maigalubong na gid ini sila sa may according sa previous niya nga gusto nga igalubong ini sila sa may Frogmore Cottage sa may dira man mismo kay madako ining Windsor Castle sa isa ka lugar dira nga nahamutan nila nga garden nga dira na sila permanente nga igalubong bumbuan. Grabe ang Queen, sir, no? Doka amo gini sila yang nga duha, no? Doka till death do us part gini sila yang nga duhaya, sir, no? Yes, daw ang ila sini nga pag of the night tama gid kalawig bumbuan, no? Since nga na in love ang Queen
as a princess before at the age of 13 sa kaya Prince Philip, Hanay Prince Philip, sa nag-serve pa ini siya sa Royal Navy. Sa first time nga ginpakilala sang iya sini nga amay nga si King George VI ang reyna o kuna Hanay Princess sa at the age of 13 ginpakilala ini sa iya sini nga nanginbana na in love na ini siya bumbuan. That's why nga daw kanami tayo yun sa ila sini nga pag-ubdanay tubtob sa pila ka tuig na nga pag-ubdanay bumbuan. Gani di bala sir, ina balang mako mo 13 teenager. Bago siya nag-teenager, no? Bombo Dennis, ka in love gid sila sa isa kag isa. Bombo Dennis, go ahead. Bombo Ramel na Bombo Dennis, no? As mentioned mo going to Windsor Castle na may mga dalan silang agyan, may mga lugar, no, may mga rota. So expected tani along the way damo gid sang magabantay dira sa dalanon going to Windsor Castle, Sir Ramel. Yes, gina-expecta na ina Bombo Dennis kaya balaan mo ang mga tao diri grabe gid ang pag-appreciate nila sa Queen, no? Kaya sa sulod sa sinanga 70 anyos nga pag-serve sa amon diri sa UK, sa United Kingdom, hindi lang isa ka lugar, Bombo Dennis. That's why na-appreciate ang effort niya ini, ang iya sini nga dedikasyon. Kay may mga konflikto ini nga mga lugar katulad sang Scotland kag sang Northern Ireland nga ang Queen lang mismo ang isa sa mga factor nga padayon ini nga nangin united, nangin buo bala. Kaya ang sang mga 5 years ago ang Scotland nagpatigayon ini sang referendum nga magbulag sa United Kingdom. Then ang isa mangguro nga nagdaog ang no nga hindi sila mag-independente bangod man sang Queen, ang sang leadership sang Queen bilang head of state sang amon sini nga pungsod. Kay sa iya sini nga pagpanguna nga maayo nga pagpalakat nga daw equal. That's why Bombo Dennis kag Bombuan sang gina-proclaim si King Charles III sa nagligad nga Sabado sa nga nagpanumpain siya sa may ginatawag nga Accession Council nga ginproklamar ini siya. Isa dito sa mga ginahatagan niya sa importansya nga protect ini siya sa Church of Scotland. Ina way back pa sa pila ka mga tinuig, no, ginatos ka tuig nga ang ina nga klase sang paghatag sa importansya. During that time, grabe ang away sang Scotland kag England. That's why isa ina sa mga requirement nga before siya mag-king nga swear ini siya, magpanumpa ini siya nga i-protect niya ang Church of Scotland bangod sa previous nga history, Bombuan kag Bombo Dennis in short. Oo. Sir, ano nang pinaka-latest nga balita subong sa royal family? Kamusta sila a day before sang funeral? Yes, kagabi ginpatigayon ang vigil sang apo o kon grandchildren sang Queen. Nga ginpangunahan ini, nagumpisa ini mga alas 7 kagabi, alas 7 sa gabi kagabi, upod sa kaya Prince William, ang prinsipe sang Wales, kag ang sang iya sini nga utod nga si Prince Harry, nga subong amo na sila nga duha ang anak sang king, in short abi. So sa sina nga first time man nga nakita si Prince Harry nga nagasuksok sang military uniform. Kaya sa previous nga prosesyon wala ini siya daw, normal suit lang. So kagabi sa pagtindog nila for 15 minutes sa may coffin sang Queen, nakasuksok ini siya before ini siya nga matawag naton nga halin sa pagsulod gid nila Bombuan, daw may ginatawag nga observe ini sila sang daw gamay nga prosesyon antes nga magplasta dira sa may ginatawag balangan na raise o kung napasa na elevate nga platform nga ina, o kung nga in short ginatawag ina nga catafalque nga
dira sila nagbantay for 15 minutes kaga si Prince Harry ang naka-uniform. Sa dugang pagid nga latest sa sining gabi kay na sang gabi nag-abot na diri bumbuan kag Bumbo Dennis si US President Joe Biden nga naghalin ini sa Amerika ahead sa iya sining nga pag-attend sa state funeral nga kung sa diin nag-abot ini siya sa Maystan State Airport diri sa London. Kaga karon nga adlaw magapatigayon ini siya sa pagduaw o kung mag-pay respect ini siya sa kupin sang Queen nga kung sa diin kahapon man first nga head of state nga amo si Prime Minister Canadian Prime Minister si Justin Trudeau ang una nga naghatag o kung nagduaw sa Queen kaga matapos ini siya nga nag-sign sang Book of Condolence. So nagpakikita man kahapon ang King o kung si Prince Charles sa mga nag-abot kahapon nga mga world leaders diri sa UK bumbuan kag Bumbo Dennis. Nagpakikita ini siya sa nag-abot na nga una antes ang funeral sandaya Australia na magluwas kaya Justin Trudeau. Nag-abot man si Prime Minister Anthony Albanese. Nagkadto ini si Prime Minister Albanese sa maya Green Park agud maghalad sang bulak. Then nag-abot man diri si Bahamas Prime Minister Philip Davis kag si Jamaican Prime Minister Andrew Holness. Kalakip na kay New Zealand Prime Minister Jacinda Ardern bumbuan. Yes, so kadamo na sa mga kuan naton, mga world leaders nga alabot nila pinaka-latest sining gabi, no? Late gabi si US President Joe Biden. So may mga iban pa nga expected kiti less than a day na lang, 24 hours Sir Ramelo ang nabilin before sa funeral. So may mga posible early this morning dira sa London na may mga mag-abot pagid nga mga foreign dignitaries or world leaders. Sir Ramel, anong balita dira? Yes, madamo ini sila nga gina-expectar no sa mga ginatawag nga head of state sa mga presidente kaga prime minister gina-expectar nga mag-aabot mga 100 ka mga head of state no mag-aabot sa kag magatambong sa sining state funeral. So sa mga ginapahayag nga representante o kung mga representante sa nga isa ka pungsod, halimbawa abis ang Pilipinas nga kung hindi maka-attend si President Bongbong Marcos, maka-delegate ini siya sang iya sining representative, ginabanta nga yara sa mga 500 no ka mga dignitaries ang mag-aabot Bumbo Dennis. So expected nga any time from now madamo nga mga world leaders ang mag-aabot labi na gid ana sakop o kung nabilong sa ginatawag nga Commonwealth of Nation kay 56 ini sila kabilog kag very close sa amon diri sa United Kingdom kag subong man very close man sa royal family Bumbo Dennis kag Bumbo Ann. Yes, Bumbo Sir Ramel, no? Curious lang kami bala, no? Kahit sa kadang muon sa mga world leaders or mga dignitaries, BIP nga invited dira, no? Sa Guabi, sa halin sa iban nga nasyon, no? So, diin sila sa imong prasyon da Sir Ramel, diin sila i-host sa mga hotel, may area sa palasyo, kag sino ang magasto sa ilang accommodation nila, Sir Ramel. Anong mga informasyon dira Sir Ramel? Yes, actually wala nila divulge. Publicize ang kung ini sila mag-attender no maybe because of security reason nga dapat maproteksyonan ang ini nga mga world leaders. Ikaduha nga parte sa gasto wala man nila ginhambal no nga at the expense ng UK ang ilang pag-attend. So maybe kung sa Amerika siguro hindi man na siguro magpasa sa iya sining gasto diri sa amon kay daw nagapanugo ina sa ila sining standard. Pride. So yes, bumbuan kaga amo man ini nga pinakadako by history, by record
nga gindispatch ang police forces diri sa UK na surplus o kung nalapawan nila ni ang by far ang Olympic 2012 nga Olympic Games kag ang Platinum Jubilee nga daw 5,000 plus anto mga security o kung mga police forces. Ang ining undertaking ang nagalapot sa mga 10,000 a day nga mga kapulisan magluwas sa mga soldado pa nga naga-augment sa ila nga wala naga-wear sang uniform kag mga volunteers sa kapulisan gid lang mga almost ginapayag nila nga mga 10,000 police forces ang dispatch taga adlaw Bumbuan kag Bombo Dinis. Okay. So, so maybe siguro Bombo Dennis, no, sa kay Ramil part ni sang security, no, ang mga kagastuhanan ni sila pero sa kadamo sa mga world leaders, no, ang magatambong, ang maga-pay respect para sa kay Queen Elizabeth. Pero syempre, although kukis ang mga paminsaro natin bisa ka mga wild kay damo ng mga movies tayo nga daan na tanaw nga the Olympus has fallen, mga muna sir, ang mga meaning to say ano ka tight ang security, especially makadto pang mga world leaders kaya natanaw nga daan niya sa movie mo, Sir Ramel. Yes, actually sa nakadto ako kahapon sa may Windsor Castle, madamo na sa mga armed police officer, no, nga for the first time imo nga makita diri sa amon sa UK kay ang amon sini nga police diri in normal days sa ordinaryo nga adlaw wala ini sila nagadala sang armas, tergas lang gid batuta ilang dala diri. Pero kahapon nakita ko daw apat, hindi magnubo sa apat kung anom ang nagalakat ini sila kaga naga-observe sa nga flow sang tao, no, nga kahapon sa nagpa-CR ako gani, nagpagkadto ako sa CR, may ara sila sa mga ido, no, nga sniffing dog nga naga-kadto kag ginasulod ginila Bumbuan ang mga lugar nga daw ginabatyag nila nga posible may ara sa nga ginatawag nila bala nga suspected nga mga area nga may ginatago. So wala man lang maagi ka daw, normal man lang, pero makita mo gadya ang ginatawag nga movement sa nga police forces nga tama sila ka id Bumbuan kag Bombo Dinis. Terrible gid, no? Inch by inch siguro sa mga area, mga lugar nga kadtuan sa aton nga mga bisita from the start sa funeral procession going to the end, no, sa lubong. Terrible giniguro sa nga pagbantay, no, si Ramel? Yes, kung ipaanggid mo sa ibang lugar, madamo na kami sa ginatawag nga terrorist attack diri nga kung individual nga pag-atake, ginapamuno ang mga tao sa may park. Diri mismo sa amon may ara sa nga 3 ka tawo nga duha ang ginpatay kag isa nga gingkutsilyo lang within 5 minutes Bumbuan, Bombo Dinis, nadakop nila ang tawo. Amo ina kadasik ang magresponde ang amon sini nga kapulisan kag armed forces diri. Wala ini sila gadala sa nga mga armas, pero in terms sa pagresponde kadasik kag mga helicopter kahugpa dayon sa diin nga lugar nga ara ang ginatawag nga insidente o kun dira natabo. So kadasig ini sa ila sini nga response, no, labi na gid subong kay full alert ini sila kaga nagapahayag man ang security nga senior sa nga Metropolitan Police nga may ara sini sila sa mga exchanges of information globally sa sini nga okasyon Bumbuan. So meaning kung may mga ginasuspitsahan nga may mga patigayon nga mga
terrorist attack nga Oo. bal-ana nila kay Gani. naga-exchange ini sila sang information na bumbuan. Oo, kabay pagidya sir. Pangamuyuan tanga mangin secure gidyang tanan kay hindi niya lawg-lawg Bombo Dennis. Muda-muda di nga daan mga world leaders. Ang mga paminsaron sang terorista hindi kita ya kasigurado bala, no? Although hambal ko na gani mga movie lang na natanaw tanga mga The London Has Fallen pero syempre mayo na nga ano ni gani pagtawag, one step ahead kita sa security, kung security yung paghahambalan. And I'm sure, ara na sa paminsaro, no, para ma-secure gid ang event, no, sa mga otoridad naton dira sa London. Pero ikaw, ya Sir Ramil, personally, wala ka sir naka-attempt or ano kalayo ang imo place, gani sir? Anong name sa imo place dito sa Buckingham Palace? Ano siya kalayo? Dire sa amon from Buckingham Palace mga 1 hour and 30 minutes siguro bumbuan kay sa subong ang city sang London ginapanubuan pag nila ang speed limit bumbuan nga magsulod ka bangod sa ginatawag nga climate change nga ini. Grabe ang pag-implement nila subong sang speed limit para ma-avoid ang carbon emission. So may ara ka magsulod dito, may ara sang green zone nga kung sa din ang speed limit tama kahinay. So that's why nga bisan malapit kami dire by train mga 30 minutes ato na ako sa London. Pero by lang car yun. malapit lang bumbuan. So from your place, anong name sang place mo sir? Ang Reading ang amon sila nga lugar, isa ini sa pinakadakop nga town outside sa London kay daw kaapat na kami mag-apply nga mangin city daw wala madayon no. So madako ini nga lugar nga ang amon nga lugar nga daw masiti na kami kagara na tanan nga mga amenities kay mga dalagko nga mga commercial building diri sa amon pero ang problema lang kay siguro gamay na lang gid kaga mangin city kami bumbuan. So amo inak ang amon distansya no kay ako ga travel mo adlaw-adlaw halin diri kaga adto ako sa obra malapit na sa London mga 30 minutes ako nga travel every day by car halin sa amon nga balay pakadto sa may Slough nga dira ang amon gid nga headquarters sa nga post office abi. So bangod sa subo nga inflation kay kataas diri bubuan nagalapot na kami sa 10.1% ka inflation rate pagsaka sa mga balaklon nga hindi ako makadali-dali kay bisan mga upod ko nga mga white British nagka-car sharing na kami subong no so tatlo kami sa salakyan taga adlaw lain ang drive. That's why nga hindi ako kadali-dali nga lakat dayon no magahulat pa ako ni sa ila. So aba ang distansya mga roughly estimate ina by car mga 1 hour and 30 minutes siguro o kung mga 1 hour and more than 1 hour ang Buckingham Palace sa diri sa amon bubuan. Oo, grabe no. So at the same time sir, ano pagidjay no ang puerteya kadamo-damo tawo gani dira sa sagwa sang Buckingham Palace sumabudlay gidya ang sitwasyon no. Anyway, Bombo Dennis sa kay Sir Ramil, before ka namon boy answer ano pa ang last mo nga ma-share sa amon sa subong iya nga aga before a day before sang funeral. Kag by the way holiday sa inyo sir no by September 19. So bank holiday nga ginatawag Sir Ramil. Yes, I don't know kung na-touch mo ang kupin bumbuan ang yes, sige, go ahead, no? sir. Tagaan ta lang sang gamay nga description ini siya nga ina made of oak tree ang gin dihon pa ina gin curve ina bumbuan during sa malawig na nga time no nga kun sa din may ara kun gin pahayag nga 600 tons of curbing nga iya sang medieval nga carpentry is the finest timber ini siya kag subong man ang pagdihon sinibubuan tama gidya ka matawag naton nga kanami no galing kay natabunan ina sa ginatawag nga royal flag nga ang ina nga coffin
o kung matawag nato nga casket, airtight ina bubuan kaga hindi gina magasingaw no for many years kay grabe ina nga paghimo. Tena ginpahayag pa nga ang ina nga klase sa nga may ara ina sa palibot bumbuan sa ginatawag nga lid nga matawag naton nga mag-minimize ang moist nga hindi sa mag-moist, hindi sabi magbasa kaga kanami sang iya sina nga matawag naton nga ang lid ni bumbuan daw silver ini siya bumbuan nga ginbutang sa palibot nga design man pero hindi mo lang makita ang ina nga lungon. So tanan ini sila nga mga members ng royal family according sa report may ara ini sila bubuan nga nahimo na no nga mga lungon kaga preparado na in case nga may malain nga matabo sa ila. So ina nga masiling nga naton nga ang nga lungon na isa ina sa pinakanami nga ginhimo sang una pa nga tiyempo nga ang kahoy nga ina didto pa na naghalin sa may Sandringham State kundi nga nagatinirman dito ang Queen sa sa sina nga quality sang kahoy bumbuan. Sir, ang crown pagid sir sa ibabaw sang lungon amo ning crown ni Queen? Yes, ang crown bumbuan sa aton nga paglantaw nga ang ina nga mga jewels na kuha pa ina dito sa South Africa bumbuan kaga may madamo ina sa mga marami nga mga stone nga lantawon ko lang kadali ang crown ko na yes, bumbuan na makita nato diri ang crown is on the coupons sa ibabaw sa nga ginatawag ini nga imperial state crown nga may ara ini sa nga 317 ka mga karat sang gem nga na mine o kun na kuha dito sa may South Africa sa nga 1905. Then in total the crown is set with 2,868 ka mga diamonds. Wow. May 17 ka mga sapphires, may 11 ka mga emeralds, kag may 269 ka mga pearls and rubies. So, ina nga crown na mahal-mahal, ina bumbuan, no? Nga amo nang ginatawag nga imperial state crown. Tag ang sa flag bumbuan na design ina sa tatlo ka mga nation nga iya abis ang England, Scotland kag iya sang Northern Ireland. Wala malakip dira ang Wales kay juray nga gindihon ina ginhimo ina nga flag ang ginatawag nga royal sovereign flag. Ang Wales kag England ara na no nag-upod na ini sila, that's why nga ang nabutang na lang tatlo na lang ka countries. So ang ina nga mga lions tag 3 lions naga-signify ina sang pungsod sang England kag ang other side nga color sang lion ang isa color nga yellow then ang isa color sang red then ang heart iya ina naga-represent ina sa Northern Ireland bumbuan. So amo ina ang aton nga madulong sa pag-describe sa sinang ginatawag nga flag nga gintapon sa kupin sang Queen Bumbuan kag Bombo Dinis. Bombo Ramel, curious ko magmangkot. Anong panawag sini may term ni sa mga nagbantay dira nga mga guard around the coffin? Anong panawag sini sila? Anong term sini si Ramel? Yes, ila ginasuksok sa nga una pa na nga mga tiyempo sa mga ginharian, no? Daw human bala ila nga YEOMAN bala nga ina nga pag-address sa ila kay makita mo na sila nga ginasuksok na ila magluwas sa mga military uniform atong gin-describe mo kaina nga naga-march nga una nga nagauyat sang daw
sungkod, no, nga makita mo na sila nga sa mga tourist spot katulad sa Tower of London, sa may London Castle, may isa dara kadako nga castle sa may London nga open for tourists, nga amo ina ang nagabantay. So very famous ina diri sa amon nga klase sang uniform sa mga tourist sa area Bumbuan kag Bombodenes. So do inisleya do kontra guro ilan ni komanda directly from the palace, from the Buckingham, the Royal Guard ginisleya, si Ramil. Yes, amo ina ang daw official na amon diri nga gabantay sa mga labi na gid ka related sa royal family sa mga tourist spot area. Amo ina ang ila ginasuksok. That's why nga kung magkadto ka dito, pwede ka kabakal sang miniature sina nga amo managit ang daw kung sa aton bala daw manika kadako nga pwede mo na mabakal daw copycat sa sina nga uniform. So ang iban pagidara nga aton maistoryahan siguro nga sa ordinary life sang queen nga madamo ini siya sa mga ginpahayag nga nakuha sang aton sini nga mga source nga sang time bala Bombodenes kaga Bumbuan nga sa 90 matawag naton nga 96 years niya nga nangina queen. So diri makita naton sa mga newspaper nga nagaabot kung ano ang ini nga queen, kung normal bala ini siya, kaya may ara ini siya sa magluwas nga nagrender ini siya sa nga service sa Armed Forces abe bilang soldado during sa war nga kung di malason ato sa time ato siya mapatay siya. Ang may madamo ini siya sa mga masalimbawa Bombodenes kag Bumbuan nga kaon ini siya sa nga kung sa aton bala sa nga bread bala sa tinapay bala nga gina toast bread nga ginabutangan sa marmalade up to sa nga recently nga ginakaon niya ina nga wala naton mabalaan as a normal person bala bilang ordinaryo nga tawo kag subong man during sang iya sini nga reign may ara ini siya sa nga mga 300 billion nga mga food stamps nga natigayon nga balaan mo ang iya sini nga daw makita mo na sa kwarta ang iya sini nga image, ang iya sini nga picture, amo ina ang amon nga official nga stamps diri sa UK. So that's why sa incoming days amat-amat ini nga pagka-islan bisan ang amon sini nga note, ang kwarta namon nga papel, pagka-islan ina sa itsura sang amon sini nga king sa siguro sa masunod nga mga tinuig gradual lang amat-amat lang ang maislan ang amon sini nga kwarta. Ang amon sini nga coins, ang amon sini nga sinsilyo, islan may na sa nga laragway ni King Charles III. So ang isa pa nga pagka-islan ang amo ining ginasiling ko na ang post stamps abe kag ang ikatatlo ang passport nga pagka-islan man ini sa laragway sang amon nga king. So pila ka bilyon ginahatag hambalila nga pila ka bilyon nga kwarta bilis ang kwarta ang posibilidad nga matigayon nga amat-amat ini nga maislan sa nga image sang amon nga bag-o nga king. So amo ina ang mga latest no. So lang taon tapagid ang ini nga kabataan sang king sa subong between sa kaya Prince William kag Prince Harry kun bala mabalik ang iya sining title amo man si Prince Andrew kay sa latest nga report base hindi na nila mabalik ang ila sining nga title kaga mangin ordinary citizen na lang ini sila bangod sa mga controversies sa surround sa ila sining nga relasyon abi sa tao kag subong man sa royal family kay mabal-an naton nga si Prince Andrew na involved ini sa
sex scandal sa kay Jeffrey Epstein, kag subong man ang settlement out of court nila ni Virginia Giuffre sang na-involve ini siya sa sex scandal nga that's why kuan ini siya sang iya sining royal title kag subong man military matawag naton nga sa iya sining nga military nga duty. Then sa bahin naman ni Prince Harry nga gin-give up niya ning abdicate niya ang iya sining title kag pag-serve sa royal family. That's why nga naga-star ini siya sa US sa subong upod sa iya sining asawa nga si Meghan Markle. So ina ang aton nga siguro nga ma-report may kangtanan sa bilog nga mga issues nga nagapalibot sa royal family bumbuan kag bumbo Dennis. Sige, Sir Ramili Sugon, ang aton nga Bombo, international correspondent, direkta sa England, United Kingdom. Sir, thank you so much for your time. Mayong yes, ina ang aton nga ma-report direkta diri sa England. Ini si Bombo correspondent Ramili Sugon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Salamat gid sa aton nga Bombo, international correspondent direkta sa London, United Kingdom, England, United Kingdom. Sir Ramili Sugon, Bombo Dennis, kompleto na ta, no? Kotang-kota na ta para sa discussion a day before sang funeral ni Queen Elizabeth. Bombo Dennis. Yes, Bomboan, no? Tess, maidiya natin mo katuran kung paano proseso sa paglubong, no? Kita ya Bombo Dennis, like mga barkada yung malubong sa kaurasa, 1 hour and a half. The most. 10 malubong ta. Prior sina may misa taya, no? May misa tay sa oras, may tribute kadira, no? So the most 2 hours gid siguro nga lawig na maximum na Bombo Dennis may misa kag lubong, no? Para malubong ta. Syempre lain gid niya kay Queen niya. Ordinaryo nga tawo sa ila di ano lang man ang lubong. Normal man. Pero tay Queen niya. So grabe mga tribute tanan-tanan, din ikadto, din ang misa, din gid ang final niya nga rest siya, no, nga idulong siya sa katapusan niya nga palawayan. So that's matabo ni siya 6:30 in the morning sa September 19 until 7:30 in the evening kung sa diin na idulong siya sa iya sini nga katapusan nga palawayan upo ng iya nga beloved, ang iya nga love of her life, Bombo Dennis, no? Si Prince King Philip, no? Sa aton iya nga mga kauturan kaga sa aton iya nga mga kabombo. So amo na siya. So sa aton nga mga tagpalamati, no? Ang ano ni gani Bombo Dennis, ang matabo, no, sa funeral mismo ni Queen Elizabeth II. Okay? Sige Bombo Dennis, mapause kita for a while. Pagbalik sang aton iyang palatuntunan, dugang pagid iyang tupiko. Ang aton nga diskusyonan ng aton nga Mascara Queen 2022. Mga candidates naton. Mayin kaupod naton sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil stand by. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una na hatag! 1,000. Ika-2. 2,000. Ika-3. 3,000. Ika-4. 4,000. Ika-5. 5,000. Okay, congratulations. Ako si Nalo Magsaw sa Talisay Sampuri. Kapasalamat din ako sa mahal nga Ginoo katsudunan. Ginbuligan Manila ko. Kinanglanon ko gini sa akon. Kinanglan kada adlaw. Ang kwarta gamiton ko sa akon maintenance sa ipabulong ko sa doktor. Kung sino man dila gusto nga ako mag-insamang kamo kay base kamo man ang makadao. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginosar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ngano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro. Amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat.
Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum!
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan.
Si Father Torres amugid ang nagsugod kag nag-supervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo kaupod subong iya nga aga Bombo Ann Sindol Sorilia kag Bombo Dennis Rubica. This time, halin kita sa luwas sang pungsod, halin kita sa London, sa United Kingdom, nagkadto kita kayo na sa Australia, nagkadto kita sa and sa diin man niya nga bahin, no, sa ato niya nga kalibutan, balik kita na sa local dere. Kay we have to remember, magapatigayon kita sang Mascara Festival. Balik kita this year. Kay, syempre, 2 years man nga wala kita nakapatigayon sa Mascara Festival, diba? Halos tanan sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo na hidlaw man sang Mascara Festival na nga selebrasyon. And of course, isa man sa ginakalangkagan sang tanan ni Bombo Harold, ni Bombo Dennis. Ang mali Bombo Harold, grabe kasi niya sa doon. Kamamati, guro si Mrs. ay. No? Ang pagpatigayon sang Mascara Festival sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo sa Mascara Queen. Ari na mga candidates, Bombo Harold, no? Sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Ang mga kandidata naton para sa Mascara Festival 2022, duha ni sila, anay mayin kaupod naton. Ang Miss Bacolod Mascara 2022, 15 ni sila ka mga kandidata. Imagine, di ba sa interview naton sa tinalikdan kay Sir Carlos Dorana, ang chairperson sang Miss Bacolod Mascara 2022, amal niya nubinta niya ka mga kandidata ang ginsala. Out of 90 candidates who joined, out of 90 candidates nga nagpa-screening, nagpaidalom sa screening, only 15 ang napilian. Imagine bala. So, try to imagine sa kadamuon sa mga kandidata nga nagpasala, nagpapili para nga mag-join sa Miss Bacolod Mascara 15. Kabalo ka kung kandidata kasubong niya, duway ka na niya iba niya nga problemahon pa, kundi daugon mo na lang. Kaya nga kanami, because grabe man ang suporta sang local government, like ang isa-isa sa ila, subsidize na sila yung adaan, no? May tag 80,000 sila isa kag isa, inablang gasto nila, ang mga heels nila, tanan-tanan, costume nila, do halos sabat na tanan. So, ang ilan na lang gidjaya, paano nila makuha ang corona? Kay 3 crowns will be given, kag first kag second runner-up. Ang tatlo na ka mga corona, first time man ni matabo, mayara gidya sang koronahan sang Miss Mascara World, Miss Mascara International, kag Miss Mascara Universe. Grabe, no? And ang Miss Mascara Universe will take home
150,000 pesos cash. Wow. And may plus-plus pa da siya nga mga premyo halin sa mga sponsors. And kung Miss Mascara World ka naman, if I'm not mistaken, it's as it was announced sa tinalikdan nga Friday, 130,000 pesos nga cash, plus pa na, no? Basta Miss Mascara World ka. And Miss Mascara International is 100,000 pesos nga cash, insakto, kag ano pa da nga mga additional nga mga premyo mo kung may mga makuha ka dira yang nga mga special awards. And then ang first, second runner-up may 80,000, no? And that's it, no? So 5 ka mga title and the rest nga 10 ladies, no? So, sunod naman no? Pero importante, grabe, mga matahom, gini actually, tanan nga mga kandidata, sa patigayon gani nga press presentation, balasang Friday. They're all beautiful, no? Kanami, man sa ila magsalabat, pero kilalahon naton diri sa Bombo Radio. That is all welcome. Duhani kay mga candidates number 11, Miss Irene Julian A. Granada, and candidate number 12, si Kisha Masangkay. Pamangkotong ko pagid niya ang first name ni Kisha Sandale or ano ni mag-pronounce ni karon na. Pero ari welcome naton sa piyak nga linya Miss Bacolod Mascara candidates number 11 and number 12. Maayong aga. Upod niyo diri si Bombo Ann sa Bombo Ann kag Bombo Dennis sa Bombo Radio Bacolod. Live kita nga mabatian, hindi lamang sa 630 kHz sa inyo dira nga tagsa ka mga radio dial, but we are also live, no? Nationwide, worldwide, kaya ari kita sa Zoom, ari kita sa Facebook, kag YouTube, sang Bombo Radio Bacolod. Good morning! Good morning! Good morning, Okay. Miss. Good morning, everyone. Sige. Hatagan ko una opportunity si Miss Irene, man gid mag-pronounce ang name mo, Irene, no? Irene Granada. Miss Irene kun Irene? Irene. Sorry. Irene. Okay. Miss Irene Granada, Miss, saliwat ang imong nga pagpanamyaw sa mga listeners kag viewers naton. Hi, everyone. I am Irene Julian A. Granada. I am 19 years old from University of St. LaSalle. I am your Miss Bacolod Mascara candidate number 11. Wow, okay. Tahom, no? And ariman, isaman ka matahom, way ka ni pilian sa ila Bombo Harold. Ang isa pagid, si Miss Mascara candidate number 12, Kisha Masangkay. Ano mag-pronounce ang imong first name, gid, Kisha? Ang Sandale? Sandale. Yeah, Sandale. Okay, sige. Go ahead sa imong pagpanamyaw. Hello, everyone. I'm Sandale Kisha A. Masangkay, 19, from the University of St. LaSalle Bacolod, and I'm your Miss Bacolod Mascara candidate number 12. Okay, sige. Duhani ka mga matahom nga mga kandidata upod naton this morning kay 15 ni sila. Pero kilala ko nato ni sila isa-isa. Sige, mauna ko sa number lang ko na mabulos-bulos lang kita sabat, no? Una sa kay Irene sa imong nga background gani again Irene Julian, duwa yung name, Granada. 19 years old ka and hambal mo there currently nag-eskwela ka sa University of St. LaSalle taking up ano ganing course mo, Irene? Bachelor of Science in Nursing. Okay, Bachelor of Science in Nursing. Okay, Bachelor of Science in Nursing. So, amo gini imo nga choice ya. Amo gini imo yang nga course nga gusto i-take up. Yes, Miss, because I think that nursing really aligns with my personality. Because I feel that in my personality, I am very caring and empathetic, and I could really bring that to nursing. Okay. Nagsuliguro name ta Bombo Harold, no? Ano man tsakto? Si Irene subong ginapangkot ko. Intsakto? Okay. Sige, nakaka-confuse ko sa mga duha ka mga matahom ni mga kandidata. Okay. So, Irene, bali, una ko nga mamangkot sa imo. Nga nag-join ka sa Miss Bacolod Mascara 2022. May background ka sa beauty pageant, Irene? Yes, Miss. When I was in high school, I actually joined lots of inter-school beauty pageants such as
Elaine Aisong Provincial High School 2019, Mhm. Miss Technology 2019, and also Miss Physique 2018. And I really feel like pageantry is my passion. It is where I feel most comfortable with. And I think that being able to represent not only myself, but also a group of people who are working hard with me, beside me, and helping me to pursue my dream, that is also one of the amazing things about beauty pageants. That is why I'm joining here, and also to promote my advocacy and to raise awareness. Oo. Ano gid ni siya gali, no? Inang imo gid ni siya nga gusto nga mag-join sa beauty pageant, or si mama mo or somebody nga nag-push siya imo nga halin pa man sang gamay mo, nakitaan ka na sang potential nga iniya pang beauty queen gid ni si Erin nga ni. Erin? When I was young, well, a lot of people encouraged me to join beauty pageants, but actually I am the one who really wanted to pursue this path and this career, because I think that it is really a way for me to creatively express myself. Ang ginanamin mo nga sa provincial high school, di nga eskwelahan, Erin, sa high school mo? Negros Occidental High School. Okay, sa Negros Occidental High School. Pero din gidyang imo nga hometown kay gina-explain man ni kay iba nagahambal nga ang iba ni makita naton sa province ga join amo ni, because it was explained nga ang residency mo or currently diri may strong ka nga root sa Bacolod, or diri ka naga-eskwela sa Bacolod, pasok na iya. Why na iya question ha? Basi ma-confuse bala kita sa mga kauturan naton yung makita kamo nga mga candidates nga nag-join man ni sa province bala, sa out of town. Pero amunin nga mga criteria ha, hindi kita ma-confuse kay iban daw naga big deal pa sina, no? Pero basta ka eskwela sila kay ang university. Pero diin ka gidya Erin nga hometown. Bacolod City is my hometown. Bacolod gidya. Okay, sige. Makadto naman ko kay Kisha. Kisha, how about you, Kisha? Bali, is this your first time to join a beauty pageant, or ano man, halin pa man sang una, naga-join ka ni gidya nga daan? It's actually my first time joining a pageant. Yeah. Oo. I was encouraged by a friend. Ito, sino mo nag-push gid sa imo nga nakitaan ka sang potential nga, oy Kisha, dapat ma-join ka sa Miss Bacolod Mascara? My close friend, actually my best friend from senior high school. Okay, sige. Tapos nakita ko diri si Kisha Masangkay. She is a Filipina, Pakistani, Italian. Okay. Pwede mo ni ma-explain ang imo ni nga nga nationality? I mean, ni father mo or mother mo ang Pinoy or Pinay? Actually, my father is Pakistani and Italian, and my mother is Filipino. Ay too. That's why nga makita gid sa imo, no, nga mayara ka gid nga foreign nga blood, no? So, pareho ni Erin, pareho gid ka mo gwapa, no? Si Erin niya siguro kwan, Filipina gid siya. Both father kag mother mo, Erin, Filipina gid. Filipino. Okay. So si Kisha, sige. Si Kisha, bali ang masangkay kay ni apelyido kay mama mo. Yes, my mom, because I haven't met my father since I was young. Oh, okay. Sige. But look forward ka, Kisha, nga ma-met ang imo nga father? If destiny permits, then yes. But now, I'm really contented with my life right now. And I don't feel inadequate. So, because I'm filled with love by my grandparents and my mother. That's right, no? Insakto, gid na siya, no? Amo gid na iya dapat. Kung makabot man siya, kumbaga do ka bonus na lang gid ina nga makita mo ang imo nga father. Pero enough man ang love nga ginapakita sa imo sang imo nga mga parents. Yes. Nga parent rather, kag imo nga grandparents. Yes. Sige. Bali, you're a candidate number 12, and you were born and raised in the municipality of Hinigaran. Yes. I'm born in the municipality of Hinigaran because
the midwife, a midwife just came to our house and gave birth. Okay. My mom to give birth. Dito ka, bali sa balay ka lang na bata. Yes. Nga aman, anong natabo? I don't really know the reason why we called the midwife instead of a doctor, but I guess it was the labor of my mom. Like, oo. Like, doon din niya naman punggan, niya makadto pa siya sa hospital. But anyway, syempre nakabunag siya sang isa ka matako mga bata. First time mo ni, 19 ka, first time mo sa beauty pageant, may somebody lang nga nag-approach sa imo nga close friend, ano mo siya, classmate mo siya, or nakitaan niya na lang gid siya sa kasang potential nga mag-join? He was my classmate back in senior high school. Okay. So, ano man ang paisog sa imo to join? Actually, my motto this past few months is to take the opportunity whenever it comes because it won't come twice in life. Oo. Currently, you're a third-year college student of the University of St. LaSalle. Ano ka, nursing man, no? Pareho ka mo ni Erin? Sakto? Yeah. Pareho ka mo nga duha, nursing. Classmates ka mo? No. Actually, Erin is in first year and I'm currently in my third year. Okay. Nga man na advance ka, I mean, ano man, medyo late si Erin or ikaw ang advance? I was advanced by my grandmother back in kinder. Like, she was tired of bringing me to the kindergarten school and she tried to enroll me in grade 1. Diretso na sa grade 1. Yeah. Tingala ko man. I actually kept up with my other classmates that time. So my teacher allowed me to proceed to grade 2. Grabe no, diretso na sa grade 1. So, may lang ginalaw ka. So that's why nga 19 ka pa lang. Kaya naglabay ka pa ya senior high school. Mo amuning mga kabataan subong, medyo late na sila unlike sa amon before, no? Kaya wala kami senior high school. Kamo ya, medyo late pero at least naka-advance ka because of your lola. Kapoy na siya magpa-kinder sa imo. Yes. She was tired of constantly bringing me to the kindergarten school. So that's why she advanced me to grade 1. Wow, tido ka may bintaha man ang ginhimo ni Lola, no? That's why lapit ka na niya mag-graduate subong. Anyway, balikan ta ka Kisha, ha? Si Erin Anay. Erin, ikaw ya insakto gini imo ya 19 first year. Kaya ambal ko na gani, medyo late because of the senior high school na late na kamo ya mag-college, no? Pero Erin, ikaw ya pure gid nga Filipina, wala niya half or something. Well, in my father's side, there's Chinese blood, but I'm not very inclined with the culture. Okay. Bali si Papa mo, ano na siya, half na siya or may blood na siya nga, let's say, lolo niya ang Chinese? His mother is actually half Chinese. Okay. So, Erin, subong kay salang-sala gid kamuya nga mga candidates as we can see gani ang hambal gani ni Sir Carlos Durana, no, ang aton nga chairperson sa Miss Bacolod Mascara. From 90 nag-15 lang gid kamuya nga nakasulod. How was it? Kamusta ang screening? The screening was really the scariest part of this journey. I was actually the first person and the first day of the screening. I'm number 1. Wow! Ikaw gid ang una na pilian. No. What do you think? So usually in the screening, there's this process, number 1, number 2. Since I came early and I was made up already, so they listed the participants, and I'm the first one to be called. Okay. Ikaw gidya ang number 1 sa katamo-damo sa inyo, no? So, how was it? Grabe ang syempre ikaw pero may una tawagon. So, how's the screening? Bali,
what do you think? Anong mga factors nga nakasulod ka gid siya? I was very scared at first because usually, number one, they usually just forget because out of the candidates, there's 90 Yes, 90 oo. girls trained, and I was very scared because I might be forgotten. But I think the qualities that made me stand out that day was because I was passionate with what I believed in, and I was really speaking from my heart through the Q&A. Oo. Before tayo istoryahan ang inyong ang inyong advocacy, kay isa-isa ka mo may advocacy gid mo. Ano ang height and vital statistics ni Irene? I don't remember, but I think my height is 5'5" and a half. Taas. My the only thing that I remember is that my waist is 26 and a half. Okay. So, mga slim gid ka mo yan, no? So, sa inyo, sa genes nyo, bali may beauty gid siya. May, kumbaga, linyada yung gid niya nga may mga nag-join ka mo sa mga pageants or ikaw lang sa inyo nga family? In my family, no, not really. There's no lineage of beauty queens yet. Pero how supportive is your family when it comes to ikaw joining the competition sa imo? My family is very supportive. My mom always encouraged me to be myself and to just be passionate. And I think that is also one of the things that made me who I am today, because they're really supportive of me and they really push me, encourage me to pursue what I want. Bali sa inyo mag-ulutod, pila ka mo mag-utod, Irene? I'm an only child. Wow, only child. So, nang bantay sarado sang parents? Yes. Had any relationship, my parents are very strict. Bali can you tell us ang sang imo nga mga ginikanan, ang names nila? Parents. Go. Okay, sige, dahil lang gid Irina. Gay utod-utod imo nga signal. Sige. Liwat. Okay, go ahead, please. Can you repeat the question? Ang imo nga parents, sino ang imo nga mga parents? My parents are Alinka Arala, and my father is Rainier Granada. Oo. So, sa inyo nga life, ikaw ang only child, kumbaga, ano ang struggle growing up nga inyo na encounter if may ara sa imo nga family? As an only child, I never really had a sibling to open up to, especially and usually I just go to my friends and ask them and they give me advice, but I never really had the sibling to open up to, and that I think is a struggle for me. Okay. So, pero when it comes to your studies, sa imo nga pagtuon, anything supportive gid ang imo ginikanan sa imo parents? Yes, they're very. Okay, sige. Going back sa kay Kisha. Okay. Kay Kisha, si Kisha, syempre nagdako siya nga bali isa ka lang gid, di ba ay mo na nakilala ang imo nga father. Tapos si mama mo ang nagpadako sa imo, Kisha, bali wala ka na utod. I have a brother and a sister, miss. Okay. Bali ikaw ang magulang. No, I'm the middle child. Okay. So, pero ang imo yang nga magulang, ano niya siya? I mean, isagid ka mo ka mama kag papa? No, he came from a different father as well as my younger sister.
Okay. So, bali ang magulang mo ya, Filipino iya father. Tapos ikaw, amo ning Pakistani, Italian, and ang manghod mo, Filipino. No, she's British, half Filipino. Babayi siya ya, babayi ang manghod. Hmm. And ang magulang, amo ni siyang Filipino ya, ang tatay. Yes. Lalaki. Yes. Full blood. So, kamusta? Sa situation bala, growing up, Kesha? Actually, it was okay, miss. I didn't have any difficulties growing up without having my biological father by my side as well as my mother because she's in abroad right now. But I was nurtured and cultivated really well by my grandparents. Bali si mama mo, as in, sa pagdako niya nga mag-ulutod, bali sa gwa gid siya ga trabaho, diin siya nga country subong? She's now in UK. Sa UK? Tinagkadto to siya sa kay Queen Elizabeth? Not yet. Oo. Bali sa ano gid siya, sa London gid siya? Yes, miss. Oo. In London. Sa London. Pila na siya ka years sa London? Just this year, miss, because in the past she was in Hong Kong. And just this year, around May, she moved to UK. So, nanggatan-aw siya sa imo subong? O kaagahon dito ano na ni oras? So, kaagahon. I think mga 4. Kabalo siya nga may interview ka? No, she doesn't know yet, but I'll send her this video. Sige, ipadala mo sa iya, no? Kay kaagahon na dito subong, bago lang kita naka-interview to sa London sa funeral ni Queen Elizabeth. Anyway, so ang nagpadako gid sa imo ya, sa inyo nga mag-ulutod, isang inyo nga grandparents. Yes. So, me only, miss. Ikaw, kay ang duha mo ya kautod? Because my brother was raised by his father and my younger sister was raised by my mom personally. Okay. So gaupod sila subong sang imo younger sister? Yes. Kumbaga ginadala niya ni kundi siya magkadto? Together with his dad. Okay. Kay gaupdanay man sila ya. Okay, gid sila ya. British. They're married. Married. Okay. Pero kung okay lang Kisha, kaya na-share mo na gidman, anong feeling? Pwede ka ka-speak Kisha ng Ilonggo or Hiligaynon para mas kita. Ano ang pamatsyag mo? Anong balatsagon mo sa sa situation bala? Actually, miss, it's really okay for me. Like, the feeling is not that heavy. Having a sister and a brother from a different dad. Because when we're together, it's like the same feeling. Like, we're really biological brothers and sisters. Like that. So, I don't feel any negative emotions towards my mom or my brothers and my sister. Nga aamo ng imo nga batyagan because hindi tanan pareho sina na batyagan Kisha no. May mga kabataan gid siguro nga may batyagan nga somehow bitterness, pero why do you think anong mga rason nga ang doka okay gid siya despite sa tanan, anong rason ayhan? Because I get along really well with my brother and my sister, and also my mom makes us feel that we're not different. We're like her children, and like daw ka okay lang gid bala miss nga nga daw wala gid kami difference. Kag puno ka man sang pagpalangga sang imo lolo kag lola. Yes. Amo ginang bintahan no kun ang bata puno sang pagpalangga despite sa mga situation niya okay gid siya. Pero subong si lolo mo kag si lola, diin sila subong? My grandma is here with me, but my lola died back in 2016. So sila gid ning duha nga lapit gid siya sa imo. Yes. So sang
as well as my aunts and my uncles. Oo, kay dira ka sa Ilabalay. Sa diin sa Hinigaran? Yes, miss. Oo. So, Barangay Gargato. Barangay? Barangay Gargato. So, sila gining naupod mo halin sa pagkatawon sa kalibutan kay si mama mo nagapabalik-balik sa abroad. Yes, miss. Oo. So, ano sila ka-supportive kay first time mo ni nga mag-join sa beauty pageant? They're 100% supportive, miss, because in Facebook, they would constantly share my pictures and they would take pictures of the live stream of the sashing last Friday. Oo. Grabe gid ang pag-share nila sa imo. Yeah, because in the past, they would also encourage me to join, but I would always say no because it's not my forte. And I feel like it's not aligned with me, the pageantry. Nga aman, amo nang feeling mo because you're very beautiful sa tuod lang. No? Pareho ka mo ni Erin. Mga matahom, nga aman feeling mo though hindi ka para dire. Because I'm not that confident, miss, when in terms of speaking in front of the public. Okay. Nahuya ka, in short. Nahuya ka. Mahuluyaon. Bali, anong kinakahiligan mo? Growing up, anong kinakahiligan mo? Growing up, I was exposed to different and various hobbies. And I really didn't stick to one hobby at all. And I tried art. I also tried dancing, like that. But I'm not really proficient in those aspects. But I'm knowledgeable as well. Oo, Kisha, may we know, ang imong height is? 5'4". 5'4", and your vital statistics? I don't remember, miss, but my waistline is 26. Pareho ka mo ni ka mga slim gid no? Pareho ka mo ni Erin. Anyway, ma-forward ako another link sa inyo kay istoryahan ta, no, kay may limit aton time. We will talk about your advocacy before ko kamo buyan subong aga para mas makilala pagid kita sa aton nga mga listeners. Your advocacy and anong gina-look forward niyo sa pageant night gidya, no, given nga pareho na kay Kisha first time niya, although kay Erin niya kumbaga kapilana ni siya ang may background gid siya sa beauty pageant, no. So i-send naton, no. Pero Bombo Harold, gailang gid ko jutay nga ma-pause lang gid kita for a while. Pagbalik da, pakaupod gyapon nato na. Please don't go away sa mga kabombo naton nga monitor sa aton subong yang aga. Jutay lang gid ni katama nga gap kay istoryahan ta na ang mga advocacy sining duha ka mga matahom nga kandidata naton nga upod naton sa subong iya nga aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Candidate number 11 si Erin Granada and candidate number 12 si Sandale Kisha Masangkay, ang Miss Bacolod Mascara candidates sa diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Stand by. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100 pesos. Ika-2! 200 pesos. Ika-3! 300 pesos. Ika-4! 400 pesos. Kagi-5 nga hatag. 500 pesos. Ako si Napoleon Española sa Barangay Rizal, Silay City. Nagdaog sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth sang gift pack diri sa ikapito nga raffle sang Bombo Radio sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Nagapasalamat ako sing madamo sa mga papremyo sang Bombo Radio kag sang sponsor sini. Nagapati ako sa pulubaton nga nagasiling quitters never win and winners never quit.
So sa ikapito, nakadaog gid ako. Madamo nga salamat, 500 pesos para sa adlaw-adlaw nga kinahanglanon na. Kabalo na makamo, kabudlay sa pangabuhi subong Basta Radyo Bombo #1 Star FM. It's all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang ato. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Good Morning Philippines, kag padayon ninyo, nga kaupod Bombo Ansindol Sorilia, kag Bombo Dennis Rubica, padayon manaton kaupod ang mga matahom, mga kandidata, duhala ni sa 15, ka mga matahom, no, grabe, mga matahom, kag mga talented, kag in fairness sa subong bala, sa tudtuod lang, sa subong although maski before pa man, pero ang subong nga batch, ang Miss Bacolod Mascara 2022, makita mo gid mga kandidata, makahambal ka gid wow. Nasa grabe no, inablang maghambal sila, mga gwapa, mga syempre maayo lawas, tahom, kag beauty and brains gid ya. Imagine balang ato hambal ko kanina sa inyo earlier sang we had an interview sa kay Sir Carlos Dorana, ang chairperson sang Miss Bacolod Mascara 2022, from 90 down to 15, gin-trim down sila to 15 candidates. Ano kabudlay sa part sang Miss Bacolod Mascara bala nga magsala sila sa 15. Hamakon mo ti syempre atong nag-join to nga 90 to, I'm sure mga matahom man to sila, mga maalam, pero ti may nag-stand out kidya syempre. Sa beauty pageant, amugid na iya. Pag-abot, especially sang pageant night, may ara kagid na iya makitaan nga daw siya gidyang kapangaon stage, no? Na balang siya gidyang mag-stand out sa tanan, and hibaloon naton kung sino ni sa 15 ka mga kandidata. Isa ni sa Ayhan sa ila si Erin o kung si Kisha man, nga mga kaupod naton subong. So going back, unahon ko naman si Erin, no? Your advocacy, pwede mo, kay siyempre, iniya, may aragid ka mo yung nga advocacy, no? May aragid ka mo yung nga advocacy, Erin, nga isa-isa sa inyo. Kag paano mo ni siya ginpili ang imo nga advocacy, Erin? So, I was inspired by the recent happenings worldwide because I've witnessed also the injustices of women in the country, in everywhere, and I think that I should really raise awareness for this certain topic, and that is why I chose feminism and gender equality, because it strives to have equal rights and giving access to everyone their own full rights, and also I want to eradicate the gender stereotypes, the gender norms, because it could be very toxic sometimes. Oo. De bala, in fairness, sa mga utod naton man sa LGBTQ bala, no? Nga, that is why nga dapat wala kita biases when it comes to gender, mas nami gid na tuod, no? And you think sa subong sa aton sa kalibutan nga ini, no? Ano ni ka importante ang nga iduso tagid ni nga advocacy ang feminism kag gender equality, Erin? I think that it is very important in a way that we really need it, and we really need to make that change. And in order to make that change, we need to believe in it ourselves, and also through our action and educating other people that, that we should be able to open up our minds about this certain topic.
Oo, kay pareho na ang pagsang una gani nga mga tiyempo yung mga kababainhan gani ara lang sa panimalay subong ya mayara na ta presidente, mayara na ta head of state, mayara na ta reyna no nga babayi Erin, di bala? Claiming our power as women and also Yes. strives for equality. Gani man. So, ikaw gini personal nag-pick sang sini nga advocacy. Yes, I'm really passionate about that, and I think that I was in my past pageant years, in my past pageant journey, I was a mental health awareness advocate, and of course, I still want to raise awareness about that certain topic and destigmatize mental disorders. But because I really like to. Because we're given a chance to change, our advocacy, I really also want to shed light on feminism and gender equality because it has been one of the topics that has not been talked about recently. Okay. Sige, balikan ko ikaw. Kay katuan ko man ang advocacy no ni Kesha. Kesha nga aman amo ning ginpili mo ang advocacy subong kag sinugid niya nagpili nga topic, may nagsuggest sa imo or rather nga advocacy, may somebody nga nagsuggest sa imo or personal mo gid nga choice ang ining advocacy mo nga ini? Fun fact about me, Miss, is that I once was a tourism management student in La Consolacion College, Bacolod, but during the surge of pandemic, the nurse in me reignited since it was my childhood dream as well. So I realized that time that I always wanted to be an advocate for people, especially the underprivileged community. So I chose the expanded healthcare access, narrowing my focus to the poverty-stricken communities because I want to be an aid for them to restore and maintain their health. Because I always believe that health is our greatest wealth, and as cliche as it may sound, but our health is the greatest gift that nobody can take from us except for ourselves. So we must give priority to our health. Health gid siya, no? That's number one because kita tanan naka-realize during the pandemic, especially asa man na subong may COVID, but sa kasagsagan bala sang pandemic nga dito kita nakamuklat nga sos ang health tagali is very very important nga we have to take care gid sa aton iya nga tagsa ka mga kaugalingon kay pwede magdulog ang kalibutan kun may mga pagpanghangkat na sa aton ikayong lawas kaya isang COVID. Kesha? Yes, Miss. So COVID is a very relevant and a very critical topic during the pandemic. And considering now that we're still in a pandemic, we must still follow the health protocols that are recommended by the government. Oo. Because it is for us also. Oo. So kung magdaog ka, paano mo mabitbit ng advocacy mo? I mean, din mo gid ni siya una gusto himuon? I have concrete plans already, Miss, regarding my advocacy since if ever given the chance to partner with a non-government organization, I would like to conduct free checkup, free over-the-counter medications, as well as free reproductive health services, and also individualized health education to the patients, especially I will conduct this medical mission in impoverished communities in Bacolod. Okay. How about you, Erin? Kung magdaog ka, if given the chance to win, paano mo, kag diin mo ni gid na siya una gamiton or i-apply nga advocacy diri sa aton sa Bacolod City? May mga target ka na? Or paano mo ni siya madala ning advocacy mo nga ni? All of us candidates have already tried and planned to partner with other organizations, and we've currently been tapping them for now. I think that I would really like to partner with an organization that could
that has the same vision and goals as I have, and I would really like to focus on educating people, women and about their rights, and giving that full access to their own rights, and also eliminating toxic masculinity, as well as women's liberation from the patriarchal standards of society. Okay. And sa kay Kisha, being a first-timer sa beauty pageant, tambal mo gani halin sang gamay mo, subong ka na lang gidya ka join, tapos sa Miss Bacolod Mascara pa. Anong gidyang imo nga target? I mean, tatlo ka mga corona, ni syempre yung pinakatasang universe gidya, no? Miss Bacolod Mascara Universe, Miss Bacolod Mascara World, Miss Bacolod Mascara International, the first and the second runner-up. Ano gidyang pinaka-focus mga corona? So, in all honesty, Miss, joining the pageant, all I wanted to have is to gain experience for my personal growth, and also to use this platform to promote my advocacy. But if ever given the chance to win any of the crown, then I am aiming for Miss Bacolod Mascara Universe. Siyempre, no? Amo ginang pinaka-goal, no? Ang Miss Bacolod Mascara Universe, sino man nabing hindi gusto sina, no? Kag subong first time ni siya matabo nga, amo giniya may tatlo, gidya ka corona, unlike before, gani. How about you, Erin? For me, Miss, I would really, for me, Miss, I am aiming for either any crown actually, but for me, I really want to have and be deserving of the title of Miss Bacolod Mascara Universe or International. Before ko kamubuyan nga duwa, can you tell us ang eksperyensya nyo subong kay grabe naga-partner ni Sanday Sir Carlos Duranang, ang chairperson sa Miss Bacolod Mascara with the Aces and Queens. Do ka first time niya nga do amugin niyang mga trainings nyo. And ano ka mo ka-grateful nga, I mean bala, may 80,000 pesos ka mo isa-isa. Kumbaga ang inyo na lang gidya himuon, sa patahom-tahom, kag magpaayo-ayo, gidya babaw sa stage sa pageant night. Pwede nyo maano sa amon, ma-share ang experience nyo subong towards the pageant night. Unahon ko si Sino mauna? Si Kisha. Kisha, please go ahead. Okay, so in the past few days and weeks, we have experienced a lot of things already because of Miss Bacolod Mascara. We were given the opportunity to train with the Aces and Queens. We were able to meet Miss Billy Hackinson as well as Miss Callie Huff, and we have gained a lot of knowledge and skills that we could use to improve our performance in the pageant night. So we aim to utilize all the learnings that we have gained from all the workshops that we have experienced in the Miss Bacolod Mascara. How about you, Arian? So last week, we've already started Passerella training with Miss Billy Hackinson, which is the 4th runner-up in Miss Universe Philippines. And also, we've trained Q&A training with Miss Callie, and also personality development with Mama Mikey, as well as Sir Jim Jayan Ross. And I was very grateful for that opportunity because it paved the way for me to actually learn my strengths and weaknesses and know what part of me I should improve. And I'm very sure that lots of candidates had lots of reflection that time as well. And I'm very grateful for the organization for giving us this opportunity. So, siguro Kwan, lastly, sa inyo nga mga pasalamatan, una, kwaon ko ang inyong nga mensahe, no, sa inyong nga pagpasalamat sa city government, sa inyong nga organizers, sa inyong nga mga nagbulig sa inyo, and to your family also.
So, amo na, mga... sige, unahan ko si Kisha. Kisha, please go ahead. So I would like to express my gratitude towards the city of Bacolod and also to our organization for taking care of us and giving us the opportunity to have this amazing workshops that we could that enabled us to foster our strengths and also to recognize our weaknesses. Also, I would like to thank my family who has always been supportive. And I would like to give shout out to my Tito watching the live stream right now. Hello, Tito Ruel. And also, I would like to thank my handler and my makeup artist for the efforts that they have put in during the past week. Yeah. Kisha, since matanaw ni siya unang ko si Lolo, kag Lola mo, anong gusto mo ihambal sa ila? Okay, so is it okay, Miss, Yes, to go say ahead. it in my native language? Yes. So that it would be heartfelt. Sige, go ahead, please. Ma and my late lolo, thank you so much for sa pagpadako sa akon, and thank you sa pagbulig sa akon sa woman nga ano ko subong, kag salamat gid sa pagbulig sa akon sa mga prinsipyo sa kabuhi kag mga values, kay hasa subong nakadala ko gid kag para ni tanan sinyo ang akon nga ginahimo. Kay mama mo. And also to my nanay in UK, thank you gid sa sa suporta nga ginahatag mo sa akon halin sa una, kag thank you gid sa pag-motivate sa akon perme every time nga kabudlayan ko or may ara ko worries sa akon nga self. Thank you gid. Kag I love you. Okay, sige. I'm sure kung ipasa mo ni sa iya, makita ya gid ni. Salamat gid Kisha ha. And how about you, Erin? Ang imo nga mga pasalamatan subong aga. So I would really like to thank, first of all, my family who have supported me all throughout this journey. Mom and Dad, if you're watching this, hi, I love you, thank you. And also my friends who are there to support me, as well as the Miss Bacolod Mascara organization who are there to always lend a hand for us and gave us the opportunity to have this event and be a part of the success of this event. As well as I also want to thank my handler, my makeup artist, John Lagronio. I'm very thankful for you for making me feel beautiful inside and out. And also to my supporters, to the people who believe in me, I'm very thankful as well. And I hope that you will continue to support me all throughout this journey. Okay, sige. So sa aton duha ka mga matahom nga mga kandidata sang Miss Bacolod Mascara 2022, si Erin Grenada, Miss Bacolod Mascara 2022 candidate number 11, and Miss Sandale Kisha Masangkay, the Miss Bacolod Mascara 2022 candidate number 12, for joining us this morning. Salamat nga sa inyo nga duha. Salamat gid. Thank you so much, Salamat. Good luck. Good luck sa pageant night, ha. Good luck, Ged. Good luck sa inyo nga duha. And sa mga 15 ka mga candidates, and of course, to their very supportive, Ged, sa kay Sir Carlos Durana, nga nag-supervise, Ged, sini ang Miss Bacolod Mascara chairperson, sa kay Sir Rodney Ascalon, no? Salamat, Ged, sa inyo, no, nga sa pagdalas ning duha ka mga kandidata, and sa sunod may mga masunod pa kita nga mga kandidata nga ipakilala diri sa aton nga palatuntunan before the pageant night, kay para makilala ta man ang matahom ta mga kandidata. Kaya amo ning pinaka goal actually nami gid, because ang amo na blang hambal ko earlier, ang subong nga Miss Bacolod Mascara is may kantuan gid ang mga kandidata. May ara taya kandidata for Miss Universe, may ang madaog bala nga 3 makoronahan, may Miss World, may Miss International. First time ni siya. So nami gid nga naga-level up kita because
ti gusto taman makaproduce. Pareho bala sang Iloilo, may ara sila Rabia Mateo nga nag-Miss Universe. Di diri sa Bacolod, hindi naman na malayo makuha ta. Because kung tanawon mo nga mga kandidata, kag makitaan mo pagid sila personal, ka mga takom, gidya sa ila, do wala ka pilian, Labombo Harold. It's a matter of ano na lang gidya guro, kung sino lang gidya mag-stand out sa pageant night. Kay all of them, may ara gidyang qualities bala nga ginapangita mo man. So kung sino sa ilang mag-stand out sa pageant night nga magdugbaga pangaon gid stage nga pagtungtong ya sa entablado. Oh wow, mahambal kagid para gini sa iyang crown sa Miss world or universe or international, no? Kag ang mga board of judges as it was announced, kalinitan sa Manila nga mga beauty queens man bala. So at least may ara gid ni sila capacity nga magpili kung sino gid ni sa mga deserving nga kandidata. Kaya again, ang aton nga target makapa-national na gid kita ya, and after national basi may makapa-international pa kita ya. So why not, no? So good luck kag again to the chairperson of Miss Bacolod Mascara 2022, Sir Carlos Durana. Thank you so much, no, sa pag-upod sa aton subong nga Domingo. Sige, Bombo Harold, mapos kita for a while. Pagbalik ta, no, i-recall ta bala kay ina ang speech ni BBM, ang departure speech niya. Antes siya maghalin flight, antes ang flight niya going to New York, no, sa aton lang pagpanumbalik. Dahil lang gid ha, standby. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang pag... Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Bombo Dennis kay na balikan tabalaan ay ang mensahe sang aton iya nga presidente, si President Bongbong Marcos sa iyang departure speech. Ante siya, Bombo Dennis, nagpadulong sa New York, Bombo Dennis. So, balikan naton ha sa aton yung mga kabombo, yari anay, si President BBM. Ladies and gentlemen, magandang umaga po sa inyo lahat. I depart today to participate in the high-level week of the 77th session of the United Nations General Assembly in New York, where I will also attend a number of bilateral meetings and business engagements and meet with, of course, the Filipino community. The UN is where the countries of the world congregate to discuss the most pressing challenges facing our people. Thus, it is important for us to participate in the General Assembly and to make certain that our voice is heard. I will be delivering our national statement on the 20th of September, in which I will outline our expectations of the United Nations and the work ahead, the role our country will play, and our contributions to strengthening the international system. The theme identified for the 77th UNA is a watershed moment, transformative solutions to interlocking challenges, which aims to address unprecedented global trends such as the COVID-19 pandemic, climate change, escalating conflicts that pose challenges to individual countries and the world community alike. Taking this into account, I will, one, share the Philippines' vision in people-centered development, highlighting our administration's thrust for economic recovery, food security, and agricultural productivity. Reaffirm the country's commitment to the ideals of the UN, citing its contributions to peaceful settlement of disputes and of international law,
and highlighting the importance of the UN in fostering international dialogue and cooperation. Thirdly, present the crises facing our world as opportunities for our nations to take meaningful action, rooted and united by a common purpose to promote peace, prosperity, and sustainable development. During this visit, I will meet with UN Secretary General Antonio Guterres and leaders of long-standing and important partners of the Philippines. I will discuss with them opportunities for stronger cooperation in food security, agriculture, renewable energy, and climate change, which are among the key priorities of this administration. I will also participate in business activities to forge more partnerships to advance our national economic and sustainable development agenda. I will be joined in these meetings by key private sector representatives who have been and will continue to be our partners in this endeavor. More vibrant PPPs will allow us to achieve the better normal that we all aspire for. And of course, I will be visiting with the Filipino community there. I am told that kababayans as far as from Canada will participate in this gathering. It will be my chance to thank them for their support, affirm their important role in the continuing work of nation building, and strengthen our cooperation on matters that redound to the benefit of Filipinos here at home and abroad. Thank you very much and good morning. Okay, Bongbong Dennis, there you have it. And this ang departure no ni President Bongbong Marcos pakadto dito sa may New York sa iya sining pagtambong sa General 77 General Assembly no. So mayong balita no daloon ni sa bypass ang aton iyang presidente Bongbong Dennis. Kaya sa buwaso ara at least may in-expectaron ta no, nung mangin aktibidades dito sa atong presidente sa iya sa pagpadalong sa New York pagtambong sa General Assembly no. May mga man sa kanya. May mga istoryahon sa mga world leaders man no, for the benefits ng aton nga nasyon man na bombuan ko sa mga main agenda ng ipadama ato man to sa UN para man sa Pilipinas sa bombuan. Yes, that's right. No, kay until pa man sila sa September 27 it started ang assembly sang 13. So sa katunga-tunga nga semana yang nag-abot dito ang aton iyang presidente. And hopefully no mo na gani no kay mga iban nga mga world leaders ato pa man to ya Bongbong Dennis sa may England sa United Kingdom sa funeral ni Queen Elizabeth no. So timing lang na magbalalik sila Bongbong Dennis kay September 20 guro balik naman niya sa US President Joe Biden no kag iban nga mga world leaders nga ato dito. And speaking iya Bongbong Dennis no sa funeral ni Queen Elizabeth. So salamat kay ina Bongbong Dennis sa aton nga manginingin bisita Bongbong Dennis. Yes, damo kita nang bisita ginag-contribute man sa nabilin nga sa kadlaw no before sang burial ni Queen Elizabeth no kay Ma'am Delia Lorcada sa may Oxford, England, Bomboan. Oh, and of course, si Sir Ramili Sugon nga nag-share sila bala isa-isa na dito ginato na hibaluan so sa pagkalawig-lawig gali sang antes idulong sa katapusan nga palahuwayan si Queen Elizabeth no. Kalawig-lawig sang mga seremonya sa Bongbong Dennis no. Aga pa lang 6:30 in the morning pa lang sang September 19 oras dito ya sa England sa United Kingdom. Ano gani Bongbong Dennis? Damo-damo na 6:30 pa lang. Close na. Sugod ng ceremony. And then asta pa na 7:30 makaabot dito iya sa chapel no nga sa Windsor. Yes no nga dito siya ibutang abi kag in the meantime antes gidya sang iya nga wish gidya nga kung sa diin ilubong gid siya no sa lugar sa garden kun amuning nahamutan nila sang iya bana. Grabe nga mga wishes ni Queen Elizabeth nga di syempre una na nga nagtaliwan sang 2021 that was September 8. September 9 si Queen Elizabeth na patay. A year after Bongbong Dennis, a year before that, napatay iya bana, no? So, a year after siya,
So, imagine, blabong po, Dennis, no? Maski sa kamatay, kumbaga, blado, kay isang napatay ning iya siningabana, bombo, Dennis, grabe man nga kasubo. Kay ti, for how many years? Imagine, 13 years old pa lang niya si Queen Elizabeth, yeah. Diba? In love na niya siya sa iya bana mo, bombo, Dennis? Kalawig-lawig na, ti pilag ka tuig naman sa nag-updanay, no? As mag-asawa. Dito iya sa Buckingham, no? Until nga napatay 2021, no? Si iya nga bana, ti manag-wish siya, no? Nga kung mapatay man siya, idungan sa ilubong dito iya sa sa ilang lugar, no? Dito sa may Windsor Castle, Bomboan. Oo, gani man. So, amo na, sa ato ni mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. So, at least na baloan naton. And then, kaina na-share sa aton ni Sir Denmark Swede, no, ang ato niya bombo correspondent, isa sa mga kung sa din head of state ining si Queen Elizabeth, no, subong si King Charles na, na-share niya nga sila gyapon under sa, ano gani, sa head of state sa gyapon ang king ang queen. So why man sila plano subong nga magtiwalag or basi after this bobo Dennis ay takbalo, no, kung anong plano sang ila sini nga gobyerno. Pero may mga activities man dito iya sa Australia. Actually, just like Australia, Canada, yun na New Zealand, no, sa Papua New Guinea, no, mga countries blabong mo Dennis, no, nga under sa realms or gapangalagad ang queen, no, nga bilang head of state mo Dennis. Damo pa may mga lugar pa silang nabili, no, ti amo silang kapag ginabisan to may mga country na nagseparar, nag-independent na po silang still ang ilang respect sa royal family, no, nagapabilin niya po na bumbuan, of course, damo, no, sa mga nasyon pa kagamo na nga mga world leaders, nag-pay tribute gid, no, sa kamatayon ni Queen Elizabeth Bumuan. Yes, that's right. So, bantayan nyo pa ina ang dugang nga mga developments kay Was News Center ta, yes. I-cover ta na alas 6 sa hapon dire, yes. sa aton Oras sa Pilipinas. Masugod ta. Masugod na ta sang aton iyang coverage, no, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So ano na, bantayan nato na kay masaksihan nato na mismo ang funeral, ang pagdulong sa katapusan nga palahuwayan sa Queen sang United Kingdom kag sa iban pa nga mga estado sa idalom, no, sang pagdumalas ni sang monarch, no, ni Queen Elizabeth kag subong si King Charles na. Okay? Sige, kag driman sa ato niya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis, sa mga matahom kaina nga mga kandidata. Nangin kaupod naton ang Miss Bacolod Mascara 2022. Duha lang anay ka mga kandidata, si Miss Erin Granada kag Sandel Kisha Masangkay, no? Candidates number 11 kag 12. Bilib ka, Bombo Dennis, ka mga matahom sa ila, Bombo Dennis? Ati, sa pilas na ito kadaan, 90. Si 90, down to 15. Trim down to 15. Anong gina-expect mo? Among the best na ng 15. Sa 15, paitaado pa pinaka-the best pagin sila, Bubuan. Imagine, no? Tatlo ni sa ila, koronahan, gini sila yung tatlo, no? May first kag second runner-up. May Miss Mascara World, International, Universe. Sino yan sa ila, Miss Universe. Ay, gusto taman mo mo, Dennis, may diri kitas Bacolod, pero may produce man tayang pareho kay Rabia Mateo. Blamo mo, Dennis? Correct, Bomboan. Damo ni sila. Mabalaan na kay kung ano ng mga beauty pageant event, no, outside Philippines, no, at least may Bacolod, no, may mag-representar mo. Kaya balanta, ako sa Alis Bacolod, pagkatapos karaway na, paglabot sa nasyonal, ang dalon niya nga lang, bilog na Pilipinas. Bumbuan, no? May yes. Mayaris Bacolod, para sa bugal taman niya Bumbuan. Ay, hindi na yung malayo. Kaya damo niya mamatahom ng mga kandidata. Kulang lang gid na sila yasang siguro, ano man, suporta, Bombo Dennis, no? Suporta. Hindi man basta-basta mag-interact ka sa mga international beauty pageant mo. Ang gasto gid ang pinaka-problema. Bumbuan. Gasto gid na iya. Ti pareho ni sa ilaw kanami ibig ka-subsidize na sang local government. So basta may magasto ni sa ilaya, okay gid.
okay gid Bombo Dennis, no? So that is why kay ina salamat sa kay candidate number 11 si Erin Granada, kay candidate number 12 si Sandale Kisha Masangkay, no? And of course, salamat sa ilang overall chairperson mula si Miss Bacolod Mascara, si Sir Carlos Durana, no? Nga very cooperative gid nga ti mapakilala niya ining mga kandidata nga ni isa-isa kun tanis la pangilalakon kag kung sino makoronahan ni sa ila Bombo Dennis, no? Kaya balta na gani sa pageant night may ma-stand out ginay mo among sa mga matahom sa ila may someone ginaya nga maga-stand out, no? So depende lang kung sino dira sa ila. So salamat gid, no? Of course, Bombo Dennis, kasadya man sang draw naton kahapon sa Bata Public Market, Bombo Dennis? Yes, ato inan suwerte sa palengke promo. Dason nga sa Badog Grand Draw kita Bombo, ano magilan kari sa naton mga listeners, sa mga viewers naton, yes. No? Padayon pag kita na magabaton sa inyong entry. Ha? Yes. Para Butan nyo week number 7 dira. Para sa ato sa Grand Draw. Kay, sa Grand Draw ta sa next Saturday, dalag ko pag nga mga cash prizes. Sa mga wala nakadaog, sa mga nagdaog, sa wala pa naka-entra, pwedeng sila mo ba nakapadala sa ilang mga entries, no? For the coming Grand Draw sa September 24. Makadasig lang, no? Tibuas Lunes na tao. Do kasano lang ta nag week 1. Pero saan ulang kita nagsugod sa Vermont? Doon kayo matapos sa una ka Vermont? September. Totoo. Siglang buwan. Samtang nagka-countdown kita gani, Bombo Dennis. So, sa Grand Draw, bantayan ninyo ang dalalag ko nga mga papremyo, Bombo Dennis, sa mga kauturan naton kay sa ato niya nga mga kabombo, no? So, syempre, no, all they have to do, magpasakop lang gid sa ato niya nga promo diri sa Bombo, no? Kay ga-enjoy kita mo, makon mo. Samtang ginapagita lang video clipping sa nasa market draw natin. Susunod magkalarong pagbanag video kay machine sa buto nga nila, Bombo Dennis. Ang ano ni ganit tawag man? Ano na tawag sina Bombo Dennis? Sa tag of war. So, kasadya, every time magpalengke draw kita. So, grabe, ito ka malipayo ng mga taga-Bata Public Market, Bombo Dennis. Yeah, sa bumasa mo na sa Grand Draw, bantayan nila may 8 ka mga winner. 5 din ang consolation prize winner na ito. Tag sa kabina magabaton sa 2,000 pesos. Na? Yes. May 3 ka major prize. Baka dalag ko sa major prize na ito. First prize, 20,000 pesos. Second prize, 10,000 pesos cash. Yes. Third prize na ito, of course, 5,000 pesos. Baka dalag ko. Diba, no? So, good luck ha. Good luck sa aton yung mga kabombo. Kay sino ayan sa inyo maganda Bombo Dennis? Amo nang ibaloon ta sa mamut nga Sabado. Kung sino ang mapalaron, ha? Kaya bisa nakadaong sila bumbuhan sa manaligat, mga weekly draw na to, weekly draws na to, ang chance gapon sa Grand Draw ta, ara gapon sa everybody nga magapadala, magapasakop, magahulog sila ng entry bumbuan. Yes, no, that's right. So, good luck gid ni sa mga kabombo ta, sa mga maswerte ni mga daog. Sa aton iyang promo diri sa Bombo Radio, ang enhanced swerte sa palengke promo naton. Di ko saro lang kita nagsugod sa week number 1 subong ya. Mag-grand draw na kita, isa na lang kasi manang nabilin sa Sabado na ina. So keep sending your entries sa mga kabombo naton, maghulog ka mo. Kay syempre, ang sekreto naton diri, the more entries you send, the bigger chances of winning. No? Kung madamo kaya sa entries nga ginahulog, syempre, dako ginaya ang imo sa nga tsansa sa pagdaog. Ayos, no? So, Bombo Dennis, ayos na kita dira sa aton iyang mga kabombo, hingagaw lang gid kamo, no? Para sa pagpasakop sa aton iyang promo. Okay? Sige. Bombo Dennis, why na kita may nabilin nga tiyempo? Yes, salamat kita sa tanan nga mga bisita naton na sa buong ngaga sa aton sa mga edisyon sa atong platautunan. Good morning, Philippines. Sige, sa gihapon, kami ang inyong mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kaga ko naman si Bombo Ansindol Sorilia. It's 98 days more to go before Christmas. Christmas in the air, you can feel it everywhere. 98 dias na lang. Kag Christmas na. Mga Christmas decorations tada ha, pabanguna na.
kag mga Christmas trees ta, mga Christmas lights naton. Sige. So para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Good morning, Philippines!